Paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang pursigido. Makapito mo na kung tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na ang lahat ng nanatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Kapag may luha ay papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Sabi ko naman sa'yo, wala ako mo. Sabi ko naman sa'yo, sabi ko naman sa'yo, wala ako mo. Sabi ko naman sa'yo. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, ba't sintonadong nang haharana? Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag idadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung yung mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maaruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, tiyagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan.
pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maaruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ika'y naglalakas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maaruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di ka dapat sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta. Buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit. Pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Fast Paradio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Sabado sa inyo mga utod ko kay Kristo. The Vote 2022 Campaign Trail Update. 34 nga semana sang tuig sa atong liturhiya. Ang Ginoo nagasaad sing paghidait sa aton nga iya mga tawo
sa iya mga pinili, kun kita nagaliso sa iya. Mangamuyo kita. O Ginoo, tanduga ang amon mga tagipusoon, agud nga tumanon namon ang imo kabubuton. Kagani buligan mo kami sing maalwan paghid. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 34, tubtob 36. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, magbantay kamo, hindi kamo magpatuyang, magpahubog-hubog, kag magpalibog sining kabuhi. Basi yadtong adlaw, magaabot sa inyo sing hinali. Kayadtong adlaw magaabot subong sang isa kasiod sa tanan nga mga tao sa bug-os nga duta. Magbantay kag magpangamuyo kamo perme, agod nga may kusog kamo, kag indi kamo maano kun ini nga mga butang mahanabo, kag magtindog kamo sa tubangan sang anak sang tawo. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, pamatian naton ang mga reflections nga ginpadala ni Sir Antolin Bong Imnase. Kag ipaambit ni Sir Alex Viaje. Mga professor sila sang University of St. Lasal, Bacolod City. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sir Alex. Maayong aga si Sir Ameline kag sa tanan naton nga tagpalamati sa sini nga programa kag istasyon. Mga utod ko kay Hesukristo, ang aton ebanghelyo subong adlaw nagapahanumdom sa aton nga ang pagpangamuyo kinahanglanon naton sa aton kabuhi. Ini para mangin mabakod kita sa pagatubang sang mga upang nga aton maatubang. Kabayunta hindi kita madulaan sa aton pagtuo kag pagsalig sa Ginoo nga aton manluluwas. Ang pagpangamuyo magabulig man sa aton nga mangin abre ang aton mga mata sa kamatuoran para makita naton ang realidad, para makapadayon kita sa pagpangalakaton nga may buhi kapag tuo kag pagsalig sa Dios. Ini nga pagtuo naton magaduso man sa aton sa pagpasan sa mga kabudlayan kag sa pagatubang sa mga risgo nga aton masumalang. Ang mga butigon sa sini nga kalibutan kag ang ila mga sumulunod o ang mga lipores nagapalapta sa kabutigan para mangin bulag kag mangin bungol kita sa kahimtangan sa aton sosyedad. Amo ini ang gusto nila, agud mapadayon nila ang katuntuhan nga ginahimo nila sa aton. Kinahanglanon gid naton ang pagpadayon sa pagpangamuyo. Kaya mulang ina ang magapabakod sa aton sa tunga sang tentasyon nga nagapahapos lang sa aton kabuhi. Kabayunta updan kita pirme sa Espiritu Santo, agud mangin mabakod sa aton pagtuo sa pagpadayon sa aton kabuhi, samtang nagapaabot kita sa pagkari sa aton manluluwas, ang aton Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang kag makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo
amon makita ang amon paghiusa. Agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na kaligad sa takna alas 4 sa aga. Welcome kami nas magpalagad siyang platutunan Bombo Report sa first edition. Pang Sabadong edisyon siyang platutunan petsa 27 sa bulan sang Nobyembre. Ika-4 nga Sabado sang ika-11 nga bulan tuig 2021. Kamusta na? Good morning. Sa aton masok sa aton tagpulot sa aton si mga kabombo sa kabusan nga 61 ka makabarangay sulad sa Bacolod. Mga suki nato na sa mga banwa ka sulad sa kabusan sang probinsya. Kamusta na ito sining mga titisuderas, volunteero-volunteeras sa mga merkado na ito, aga pa nagabulugtaw, aga pa nag-cater sila sining mga suki, nga aga pa makarona, nagapamalaklon, ilumuson manlutoon kag kinanglanon sila tagsa kapapanimalay sila yung Sabado nga adlaw. Way isang trabaho sa panggobyerno nga tratapan, kag sa pilaya ka mga pribado nga kumbuyahan. O yung mga autora natin nga agapak sa mga kapihan natin sa mga merkado, sa mga barangay natin, nga agapan nagabulugta, basta yung mga senior citizen natin nga agapay nagapulo pa init, sininya mga tinion. Ang mga drivers natin nga agapa man karong gabugta, preparara, balik pasada, balik biyahe sining adlaw ya sa Sabado. Alin sa ato si matres ka driver, top sa ato si mga jeepney driver. Ang mga guard on duty natin nga napakarano sila tagsa ka may area of responsibility o yung mga barangay tanod nato kapolisan. Good morning. Welcome din pagmalagad siya platutunan Bombo Report sa first edition ko. Punyo tagsa diri ka sa Badosang Kagahon, Bombo Dennis Rubica. Nang mga balita nga atong batayan balitang inyo dapat ibulon siling nga pagpalagad siya platutunan Bombo Report sa first edition mga kaibigan, ang mainit nga pamulitika sa sulad sa Bacolod sa aton si mga pangunaman nga mga balita lokal, ang malawig nga political alliance no sa tunga ni Mayor Bilibing Nuerdia kag ni Congressman Greg Gastaya natapos na. Santang masobradom ka kilos ang siya mo ginsunog kapon o kung ginatunaw kapon sa ginpatagayon nga seremonya dito iya sa may syudad sang San Carlos. Mga syabo ni nga nag-recover sa aton mga pediya sa mga operasyon diri sa kabuusan sang Western Visayas. Samtang ining pagpatay sa isa ka babaye, isa ka ginang sa pulian dito iya sa may banwa sang Kawayan sang tilikdan Huwebes, padayon pang investigasyon sang mga pulis. Kagadugang paginaton nga mga balita lokal, ang aton sinihibag o nagpungko nga Police Regional Director, si Police General Flindongbo, nagbisita kapon dito sa Negros Oriental Provincial Police Office
kag subuman sa aton sini nga Bacolod City Police Office. Mga nagapauna naton nga mga balita iya sa palibot sang pungsod, biyahe sang eroplano gikan sa mga nasyon, particularmente South Africa sa Botswana, kag pila pa ka mga nasyon nga may kaso sa panibagong variant sang COVID-19, no? Temporaryo ana yung dumili sa gobyerno sa Pilipinas nga makasulod diri sa aton pungsod. Kag Commission on Election nagpagawa na karon sang guidelines, no, pagsulundan para sa kampanya, no, sa mga kandidato naton sa maabot nga May 9, 2022 election. Sa aton sinibalita gikan sa luwasang pungsod mga kaimanan, ang World Health Organization kag subuman mga scientist gikan sa South Africa ang nagasapol karon para istoryahan, hibalon, himay-mayon ining panibago nga variant sang coronavirus ining B-1-529 mga kaibigan nga ginakabig nga mas makalalaton pa sang sa Delta variant mga kaibigan nga muna karon nagaduging sa mga kapungsaran dito iya sa Africa. Sa muna mga balita, nga ito ni may balita, atong kapagtamon sila nga pagpanagan siyempre tutunan Bombo report sa first edition mga kaibigan. 31 minutos na nakaligad sa na nga alas 5 sa o alas 4 sa nga kagahon mga kaibigan. Di kita na sa aton manami nga balita. Kinano magkinagamo dira politika man or pa-COVID ka man, ari yung balita para sa aton mga kotoran ay kay tanan diya magkabenepisyo, tanan diya may kaayuhan, no? Hindi kita maperwisyo, bago siyang grasya ang atong panagtag-adlaw-adlaw sa aton siniwanto panalo, part 20 promo mga kaibigan, no? Adlaw-adlaw, Lunes, Tob-Tob, Biyernes, may ara kita tatlo ginalawag nga winners, no? Sa aton siniyang 1 to panalo part 20 promo. Tagsa isa sa mga winner naton, o tagsa isa sa ila, nagabaton or magabaton sang padya, balor 1,150 pesos na sa quandary, in the form sang 500 pesos cash, kag 650 pesos nga worth ya sang grocery goods mga kaibigan, no? Kung aton kuan pinutos nga regalo para sa aton sini nga mga mapalaron nga interest in sa atos ni Wanto Panalo part 20 promo mga kaibigan, no? Adlaw-adlaw regalo, araw-araw baldi-balding pa premyo na may kasiyahan pa. So paano kung makangkon sining grasya adlaw-adlaw, sining regalo o pamaskwa adlaw-adlaw sang Bombo Radio kay sa FM of course magpadala maghulog sa inyo sining mga entries, magkabanan gamit ang madamo naton nga mga proof of purchase. So magluwas siya sa aton siniyang daily winners, sa aton daily prices, adlaw-adlaw nga regalo. Of course, ang kuan gate gusto malabot sa tanan, gusto maangkot sa tanan nga premyo. Of course, ang aton sini 1 million pesos cash, sa aton siniyang grand draw. At stake diri isa ka milyon ka pesos ka cash grand prize ato sini grand draw sa bawat nga adlaw sa Pasko, sa bawat siya Desyembre 25, no? December 25 is Sabado ina nga adlaw man kaibigan, no? Sino ayan ang aton nga paggalawagon mangin masunod nga milyonaryo, mangin ikas 34 nga milyonaryo nga nahimo na sa Bombo Radio Philippines sa malawig ang madamo na nga mga promos mga kaibigan, no? Kung sino mo mapalaro na, basta taga Bacolod, basta taga Negros, ang mangin masunod yung milyonaryo, hindi na mabalaan mga kabinan. Bantayan na sa Disyembre 25. So magluwas sa aton grand prize nga 1 milyon ka pesos, ari pa diri ang apat kating 50 mil pesos, nga may isang mga laog sa Tagsa Carion, no? Isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Plus, ang aton guaranteed prize per area, magsiling kita guaranteed prize per area, botsingon sa Tagsa ka mga lugar, nga may stasyon sa Bombo Radio sa FM, may sigurado nga winners, no? Dire sa Bacolod, dire sa Negros Occidental, may sigurado kita nga tatlo ka winners sa ato sinigwando. Sa dindalagko pagid nga mga cash prizes, sa ilas ni mo nga mabaton. Ang third prize winner naton, magabaton sa 5,000 pesos cash. Second prize winner naton, 10,000 pesos cash ang pradya ang batonon. Kaya first prize winner naton, nagakalas-kalas nga 15,000 pesos cash, ang iya maangkon nga
premyo mga kapinan. So sa daily prices lang naton, adlaw naton nga mapapremyo 3,000 pesos na balor iya sa pagpapadyato nga panagtag kagir kam sa ato si Grandro at milyon na gidya nga cash prices ang aton ipanagtag para sa ato sila nga mga lucky entry senders mga kabinan. Kasi nato at stake 3 ang 1,000,000 ka pesos nga grand prize naton sa aton sini Grando. So para mangkon ini mga pamadya mangkon ning regalo adlaw-adlaw diri sa Wanto Panalo Part 20 promo, of course magpadala magulog sa inyo sini mga entry gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase na madama kita sa mga proof of purchase ng lawag sa pilian nyo lang kundi indang po sa inyo mangkon nga mga proof of purchase madali inyo nga makuha mo nagamiton nyo nga proof of purchase mga kabanan kaangay sang putos sang produkto sang Silver Swan. No? Silver Swan sukang puti sarap asim or Silver Swan was sarap all-in-one seasoning siguradong wow. Pang panamit, no? Pang pasabor sang aton sininga linuto. Subong niya sa badote daw damo sa mga utod naton nga nag-outing-outing upod sa membro sang pamilya or kabarkada, or ka grupo man, siyempre nagaluto sa pagkaon gamit kamo sang Silver Swan sukang puti kag Silver Swan was sarap all-in-one seasoning pang panamit sa inyo sa linuto ang putos hindi pag-ihaboy. Amo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Isa lang ka-empty stand up pouch or level sang Silver Swan vinegar plus 1 empty cc sang Silver Swan was sarap 8 or 4 grams pwede na nga mangin proof of purchase. Napagid, ang pwede magamit nga proof of purchase, of course, hari diri ang sticker o kon coupon sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Damo sa mga produkto, ang Orocan, ang mabakal ninyo, makitaan niyo sa mga sungki niyo nga mga department store. Tag sa produkto sa Orocan, may sticker nga nagatapik. O tag sa mabakal niyo sa produkto sa Orocan, may upod ina nga coupon nga may tatak ka Bombo Radio promo. So, manang gamiton nyo, isa ka sticker sa Orocan or isa ka coupon nga may tatak ka Bombo Radio promo, pwede na isa nga mangin proof of purchase mo. Ano pa pwede nyo magamit? Of course, hari diwa sa mga teenager naton nga nagagamit sang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Anong gamiton nyo da? Of course, ang suludlan sang Rexona. Isa ka MTCC sang Rexona Geolotion sa bisan anuman nga variant or isa ka MT regular sang Rexona o kon junior roll-on sa bisan anong variant pwede na siya nga mangin proof of purchase. So muna ang pila sa madamo na natin nga mga proof of purchase yung pwede nyo magamit sa pagpadala sa iyo entry sa Wanto Panalo Part 20 promo mga kamanan. So inang mga proof of purchase para mangin asin naton legal nga entry. Isulod ina sa white long size nga sobre mga binan, silyuhan mayang sobre, no? Para hindi magkala hulog dira ang inyo nga mga required proof of purchase. No? Kaya tagsaraton kapag gabot sang entry as a winner, no? May-ari kita din sang representative, no? From FDA nga nag-check sang inyo sining entry kung valid, ta? Nasunod ang mga required details, particularly ang required number of proof of purchase, kaya kung makulang na dara kanugon, ma-disqualified ang manabot sila para silyado again, no? Ay nyo sobre, para hindi magkalahulog dira magkaladula sa ukay baluskay naton sa libo-libo naton ka mga entry. Ang aton mabaton, gikan sa inyo. No? Dapat silyado, naka-scotch tape or naka-staple ang bakba sang tagsa ka sobre ng entry nyo sila nga ipadala. Then sa gawa sa sobre, ibutang aton inyo sila ngalan, kumpleto ngalan, kumpleto nga address, butang da inyo sining contact number, butang ato nga week number, ang inyo pasakupan, of course, kag ibutang mo dira ang proof of purchase. Ang proof of purchase, muna ang produkto, ngalan sa produkto, ang ginsulod yun da, gingamit yung putos niya, dira sa sobre, munang proof of purchase. Then, hindi pagkalimtan ang perma. Tag sa ka-entry, tag sa ka-sobre, dapat may permagid ka mo ang kaya importante na sa pag-verify in case nga kamo iya ang magadaog. Sa right side sa sobre butato sin promo title Wanto Panalo Part 20 promo care of Bombo
Radyo Bacolod. No? Kag ihulog na sa mga trap access, malapit sa tagsanyo ka mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or diri man sa palibot iya sang sunod sa Bacolod, or mismo diri sa ato sining studio. Anytime today, bukas kita diri, sa oras, sa kagahon, makalabay ka diri sa atong studio, no? Pwede gini mo mahulog, mahapit, no? Imo sining entries mga kaminan, no? Amo nang pinagkakuan sa nato na importante gid, no? Dapat ang entry nyo intact, ihapit nyo diri atong sining atong sining drop access ari lang sa atong sining grahing area. So mahapos pagid, no? Para sa inyo sa paghulog sa inyo sining mga entries. So, bukas tres na ito na sa atong studio ya Lunes tubtob Domingo bisan holiday, no? Pwede inyo mahulog malabay ang inyo sining entry. Kang of course sa mga nagapadala sila sa entry mo pamatigin mo sign mo to sign off kay time today between sa atong mga public affairs program, sa atong mga drama, nagalawag kita dira sa atong sini nga winners. So sa mga malawagan, may ara lang kamo sa anong oras sa pag-claim sa inyo sini nga premyo diri sa atong studio. After 6 hours, inyo maklaim inyo sini nga padya. Goodbye, gracia. Gracia naman, disgrasya pa. Hindi nyo na maklaim kay forfeited ng premyo para sa inyo, makuha kita another winner. Magabot kita another entry, nga mo nato lawagon nga winner naton mga kaibanan. No? Kung siya na iya, no? Kung maklaim na din isa pa dyan within 6 hours, so sa iya na makadto ang iya ang nasambit yang premyo. So kanugon, para hindi ma-disgrasya ang grasya, hindi mabato ang kwarta, magpamati gid, no? Kay paglawag sa imo siningalan biskan 1 minuto, baka kadto din sa studio way gid problema, no? Maklaim mo ang imo sini nga premyo gilayon. So maghulog na, magpadala sa inyo sa mga entries sa Wanto Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag sa FM damo pagay ang pagpadala sa inyo sa mga entry samtang naglapit sa adlaw sa ato sinigwando sa adlaw sang Pasko sa Disyembre 25, no? Kisa dala sa mga isa sa mga teknik dira kon sa pamagi, no? Kung damo imo entry dako ang tsansa nga magadaog makaiban. So base taga Negros, taga Bacolod, makangkon sang 1 million pesos nga grand prize naton sa ato sinigwando kag siya mga ikas 34 milyonaryo sang Bombo Radio Philippines. So padala na, hulog na siya sa mga entrance sa Wanto Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 43 na minutos ang nakalabay sa takna sang alas 4 sa ngaga. Antes naton katuan ang mga balita sa patrol na kita na makabinan sa mainit kay politika lokal dire sa ato sininga syudad sa Bacolod ti kahapon, no? Bati sa gain patigayon nga press conference, no? Ni Mayor Bilibing Nordia upod siya sining slate, no? Sa mabot yang May 9, 2022 election sa isa ka lugar, no? Sa may barangay Mansilingan ti official na again deklarar, no, ni Mayor Bilibing Nordia nga hindi neutral nga kandidato, no, si Congressman Greg Gastaya. Yan ini pronouncement sa alkade pati maana or senaton makabig naton nga nautod na, natapos na ang malawig nga political alliance, na sa tunga ni Mayor Bilibing Nordia kag ni Congressman Greg Gasataya. Kaya kapon ito, giprodusa ni Mayor Bing ti open na siya, na, sa pag-suporta sa sinuman nga nagapapili sa pagka-kongresista sang Lone District sang syudad iya sang Bacolod. Until kagabi, daw wala gid sing statement pa, nga napagwa si Congressman Greg Gasataya. Nakita balaan nyo naman, Bacolod non, Negrosano, nabalaan nyo naman nga malawig nga matinion ang alyansa sila duwa ka malider diri sa sunod sa Bacolod. No? Lone District Congressman Greg Gasataya kag Mayor Bilibing Nordia. Amo ba sinita nga sa politika kuno wa sing permanente nga kaway, wala sing permanente nga abyan.
No, ni malawig din ang duwang of the night sa pamulitika diri sa masyudad sa Bacolod. Malawig na ang alyansa nila sa ila sila of the night nga duwa ti makita nyo naman guro. May mga nahatag man nga kayuhan sa syudad sa Bacolod. For this time nagbulagay. Ining malawig nga of the night kung ang kilala ko pa. Diyan nag-break up na. Sa statement sa alkalde ting gwa sini why na. Wala na sa iya sing alyansa pa sa kay Bacolod Congressman Greg Estaya, no, kay nakita niya nga hindi sa neutral nga kandidato na balaan man before nga nag-file sa COC liwat si Congressman Greg Estaya nagpaig isa sa mga neutral nga kandidato. Kay balaan ta naman ang duwa ka dalagkang personalidad ang muning mabunggo anay diri sa Bacolod, incumbent Mayor Billy Bing Nordia, kag anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Muning duwa ka mga kilala kag dalagko nga mga tawo, nga mga bunggo anay sa pagkakadde diri sa Bacolod, no? Si Congressman Greg Estaya na nabutang sa tunga-tunga, kay malawig man ang iya alyansa of the nine sa kay ni Mayor Bing Nordia. No, sa kay former Congressman Albi Benitez, may bulig man siya sa una. Nabutang so, tunga mo declare siya nga mangin neutral sa kandidato. Apang samta nagalakat ang inadlaw, ti kulok naman politika, maimo na. Gabay lang yang likday, suspitsa kadayon mo, muna sila tabla sa politika, wais permanente kaway. Waising permanente nga biyan, isa lang permanente ang interes. Muna buwas of the night ka mo, dasong adla kung tanay ka mo. Si Pabla, pinaktuig ang of the night nila nga duwa. Diri sa sunod sa Bacolod. Sa pila na term of office ni Mayor Billy Bing Nordia, sa pila na term of office ni Congressman Greg Estaya, sa amo lang niya, nautod na, natapos na ila sinimalawig ng alyansa, nag-break up na sila mga kebnan. Tayo pamangkot sila dre, ining pahayag ni Mayor Bing Nordia, ang pagbulag niya, pag-deklara kay Congressman Greg Estaya nga hindi neutral nga kandidato, makahatag ayan, sang mabakod pagid, nga kandidatura sang iya sinigrupo, sang pulahan, sang grupo progreso, man pamangkot ra. May negatibo ang efekto sa ila sini iya nga kampanya. So ining deklarasyon ni Mayor Bing Nordia, makahatag ayhan sing kahuyang or makatugas ng kabaskog pagid sa kandidatura man ni Congressman Greg Estaya. Ti anong magtugas sining efekto? May negatibong efekto, may positibong efekto, ayan ini. Sa kandidatura, sa putian, sa kandidatura naman niya ni former Congressman 3rd District Albi Benitez. Muna nang pahayag. Amo nang dako ka pamangkot, mga kabinan. Ti ayan, kung ginapahayag sa alkalde nga hindi na neutral ng kandidato si Congressman Greg Estaya, may ara na siya sang Botsilingol, may ara siya sang ginapaboran nga kandidato or nga grupo or partido. Pamangkot sa diin, sino? Di sa blaya nagapabor sa mga putian mga kibanan. Una pala mo ko tanon sa sunod sa Bacolod, kaya isa sa mga rason kahapon, nagipahayag ni Mayor Nordia kung nga nagdeklara siyang hindi neutral nga kandidato si Congressman Greg Estaya. Nakita niya man nga may mga ara sing pagpabor sa posible sa iya kasumpong grupo. Kag sinyate open siya sa pagsuporta sa sino man nga kandidato sa pagka-kongresista sa Long District sa siyudad sa Bacolod. Way patagani kasugod sang kuano, way pa mag-abot ang bulan sa Enero, gamon start sa atong political season diri sa Pilipinas. Dari na. Mga kaibigan, agwa na ang
ang mga kamatuoran. No, tingaton diri ginapahangop tamo sa pumuluyak sa bagay paabot sa tiyempo sa pag-abot sa adlaw sa eleksyon pumuluy magyapon mag-consider mo. Kung sino ilay butang dira sa gyapon, iga pabilin or may mga panibago nga set sang mga dumala, no? Sang rinda sa aton sinipang himanwa diri iya sa syudad sa Bacolod. Ito isa din sa mga rason ng paigapon ni Mayor Bing Nordia nga ngati para gideklar nila na ipabalon na para hindi na ko mag-confuse pa na ang ila sini nga mga supporters. Pwede ko timplano pa mainit na ang pamulitika, amat-amat na nga nagainit ang pamulitika diri sa may syudad sa Bacolod. Tiyan mo na kahapon rin pinaka-latest sa mga oton naton nga aga pa karon ko pamati way kabalo kapon mo pinaka-latest on siling kita singa nag-break up na sila. Nagbulagay na, natapos na ang malawig nga alyansa, political alliance sa tunga ni Mayor Bing Nordia kag Congressman Greg Gasataya. Di madeklaraihan si Congressman Greg Gasataya sang iya siniya alyansa sa piyak nga grupo. Manang pala mo katano, ka mo pa ng balantayan. Kag anong mga reaksyon ni Congressman Greg Gasataya sa sining statement ni Mayor Bing Nordia. Kaya di ko tanawon tiya sa sining mga pahayag. Sintab lang, natapos na ang tanan. Natapos na ang kaangtanan. Political relation. Kaya hindi taman ni manigar, maayo maning mag-abyan ining idua. Santa nga rasa sa postos bong. Ang ila political alliance, grabe mo. Pinakitaan taman to, sa ila pagkapanay, dito may mga improvement man sila sa Bacolod. Dito man iya manigar. Dito man na ang mga credit, siling duwa ka man na dires na ton. Kalagyan siling kubla mo ng pamulitika, maimon ini. Makita ka lang karoon nagpupulupon ka supporter sa piyak ang grupo, masuspitsahan ka na. Makita ka lang karoon niya istorya ka to sa pila iya ka malidira sa piyak ka partido. Mapangimunan ka na. Masuspitsahan ka na mga kabinan. Amo niya kakwan, amo ni kaimon sa politika. Manaslingta nga ti kahapon, miguhay ka mo, danay ka mo, buwas, kontrahanay na ka mo. Wala sing permanente nga biyan, wala sing permanente nga kaaway sa politika, mga kabinan. Ang sa unang sumpungan ay subong gani, nag-updanay mo. Ang sa una nag-updanay, subong nag-enkwintrohanay naman. Amo na iya, ang senaryo sa politika, diri sa pungsod Pilipinas. Samta nag-aabot o nagpalapit kita sa taon naton siya, election period na, sa bulan sa Enero. Bulan sa Enero, sugod na atong gunban. Dahil taga-sugod sa election period mo, until na matapos ang adlaw sa eleksyon, until sa bulan sa June, may eleksyon natin, May 9. The rest na may mga restriction pa na. Kaya makabig pa na siyang election period, until June, bulan sa Hunyo, before nga magpungko ang bago nga set sang elected public officials, mga kabinan. Masadya pa nga eleksyon nato sumabot ka tuwing kay malawig ini. Pinilay, halin sa ibabaw kung daan mo. Hasta sa idalo mga kabinan. Manasin naton, bantayan tan kung ano ang madangat sini, ano madangatan, ano mangin senaryo, malapuyot, mainit, ang pamulitika diri iya sa may syudad sa Bacolod. Tisling ko, kung kilala ko pa niya, ang piyak kuno to yung partido, doon nagayhom. Doon nagkakalipay kuno iya mo. Sa DNA. Sa bagay, titanaw mo di, duwam lang din partido nga nagabungguan na gid. Ang pula kag ang puti, mga kabinan. Tayan, madeklara si Congressman Greg Gasataya sa iya opisyal ng alyansa sa piyak nga partido. Or magapabilin sa gyapon niya kandidato gyapon hindi po konsentrata, independent, neutral siya mo. Manubilantayan pa. Kaya until now, kagabi, gintry man nga makaan sang Bombo Radio Bacolod, sing side si Congressman Greg Gasataya pero daw unavailable. Iya, sining niya linya, makabina, sining tiyempo.
At base sa mga adlaw, no? Sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod, makuhaan man sa statement kag payag si Congressman Greg Gasataya, mga kabanan. Sa ikoting hapon, natapos na ang tanan. Nag-break up na si Mayor Billy Bing Nordia kag Congressman Greg Gasataya. Samantayan nyo din sa Bombo Radio Bacolod, mga latest ng pamulitika, especially sa Mayor Radio Bacolod, sining natabo kapon nga official nga statement sa alcalde, hindi neutral nga kandidato si Gasataya. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikas sa alas 4 sa ngaga this time. Kuhaan tayo ng mga balita, mga report nga natipon gikan sa patrol. Kamusta aton sa Sabado sa kagahan na may wala magtupa ang ulan. Kagabi do nakabanat-banat pa ang ulan. Subong kahan mayo kay do nagpulo pahimunong ang aton sining tiyempo. Kamusta aton sining kagahan, kamusta ang palibot sa syudad sa Bacolod? Kag mga balita nawa nga madulong gikan sa patrol ni Bombo Liani Minardo. Bombo Liani sa patrol, good morning! Come in! Yes, sa Bombo Dennis, maayong aga ilabi na gid sa aton nga tagpalamati Bombo Dennis. Live kita diri subong sa downtown area, specifically Bombo Dennis diri sa dalan sang Luzuriaga. Kung nadumduman naton nagliga da Bombo Dennis Sabado na sang diri kita nag-live. Ini ang dalan nga ginatindugan ko Bombo Dennis, balas pa na di o konduta, no? Subong nahuman na Bombo Dennis. Simentado na? Luzuriaga. Yes, human na gid Bombo Dennis ang line, no? Kana lane 1, 2, 3 to 4 sini Bombo Dennis diri sa may atubang mismo kon kilid sa Old City Hall. Bali ang gina-construct naman subong Bombo Dennis ang sa tabok naman nga dalan Luzuriaga dira sa may atubang sang isa ka bangko Bombo Dennis, no? Kag sang isa dira ka mall. So subong nga Bombo Dennis na kung makita nato Andrea sa mayakon nga likuran, ligan may mga bakho pa na di Bombo Dennis kag mga equipment, no, sa mga ginakayo diri nga dalan sa subong Bombo Dennis, no, kung makita naton sementado na gid siya, although may baral pa lang gid sa Bombo Dennis kay wala pa, may mga balas pa nga wala pa na sikop gid kon sa punta ta Bombo Dennis na wala pa nila na tinloan gini ang dalan, so hindi pa gid pwede maagyan kay tinloan pa ni nila may aray pa din nga mga baral sa kilid man, no, nga ang piyak na anay nga lane ini ang pwede maagyan na Bombo Dennis. So sa subong nga aga diri ang sitwasyon is madamo na gid ang kauturan naton nga naganilabay diri Bombo Dennis ti kay subong, no, Sabado nga adlaw no may naga-bikers na diri nga naganilabay nga mga pamatan-on aga pa kagina diri sa pagpadulong naton, no, ang mga jeep, no, sakay sini kadamo naman kauturan naton ang nagasagay sa jeep Bombo Dennis kasubong man ang mga nagabiyahe nga tricycle, no, maisip na naton diri o kon madamo na gid kasubong man sa mga taxi kag ang mga nagabantay nga mga pasahero Bombo Dennis ka naga paninlo sini sa dalan, so medyo sako na diri ang dalan sa downtown area, pero ang mga establishment sa Bombo Dennis, no, mga sirado pagid, no, kahit kalabanan na diri nga nagabukas alas 9, alas 8 tabtob alas 9 sini Bombo Dennis. So sa subong amora na di Bombo Dennis, no, ang naga bukas gid mga iskinita bala ako na sa mga gagmay ni Bombo Dennis nga mga kapihan sa may mga alagyan lang, no, sa mga kilid-kilid, pero ini mga dagko nga establishment so wala pa ni din naga-abre, so madamo lang kita diri nga makita naga-walking na naga-jogging nga may tigulan di kanay Bombo Dennis ginang naga-jogging na kibot ko nga tabi ko kung anong ginalagas sa sini na sinanay gali naga-jogging na daw 80 taon ang edad, bakod pa Bombo Dennis maglagan-lagan, so aga pa, no, damo na diri sila ang mga nagapanghimos man Bombo Dennis nga baligya dira sa mga prutas sa higad-higad, so katawhay subong sang dala, no, na Bombo Dennis sang syudad sang Bacolod kag daw asahan ta subong nga ang tiyempo Bombo Dennis is hindi maulanon, no, kay to nga daining ang galom bala Bombo Dennis sa kagabi do ka bugat gid do ka nagtupa gid ang ulan, so sa subong nga aga ya kita pa kita sinisang bituon, which is daw palatandaan ni naton kada aga Bombo Dennis nga mainit o kana hindi magatupa ini ang ulan sa sining adlaw Bombo Dennis. So malabayan na ng dalan ng lane sing dalan dili ginatungtungan mo kasi sa piyak mo sa imong right side do may kawayan para da baral way para da makwa Bombo Liani. Inay sa right side ako Bombo Dennis amo na siya ang natapos na nga dalan, pwede na malabayan.
ini ang sa ginatindugan ko subong no pwede na ni siya malabayan pero bamodenes ginbutangan pa sa subong sang baralang anay kay ginapamala pag siguro to tali pamalaged kagan ining mga may mga balas pa bala nga sobra sinisang gin-construct ang gingamit diri bamodenes wala pa siya na tinluan gid so medyo delikado pa ni sa mga especially sa mga nagamotorista no may mga bato-bato pa diri nga mga gagmay no kag mga inumol kadagko guro kag dito sa may punta may nagatumpok pa nga mga balas so kinanglan pa initinluan sa nagaobra diri antes nga totally gid malabyan Bombo Dennis. Sumay na natin sila hindi na mag-utok-utok ang flows ng traffic naton kaya sinigyan tamo na sinato no kung madugay da Brown downtown area dana dalan sang Luzuriaga ara pa mismo sa sentro sa ato sini downtown maka-create ini sang kwan sang pagpugok sang flows ng traffic susmente subong nagapasulog ta sa bulan sa Disyembre palanta naman ang mga bumalakal sa downtown area naton nagadagsa no sa pag-abot niya sang holiday season so mayon ako na hingagaw para at least siguro next week or tsakto na no tapos sini nga bulan next week kay next week ili Disyembre na kita dasig lang sinadlaw no base next week ma-open na ginakag ma-fully utilize na ng lane na dira Bombo Lani no nga sinaton makatag sa kasulhay sa ato sining mga motorista Lani. Yes, correct kada Bombo Dennis no kay sa subong niya ang sa diri gid na kulang na lang gid niya tinlo Bombo Dennis so pwede na gid ni maagyan no kung bululigan na di sang nag-obra tinlo so pwede na gid ni Bombo Dennis ang ginabakbak naman subong dito sa may tabok no dalan do Suriaga sa may kilid sang bangko Bombo Dennis sa amo naman na dira ang ginasugdan nila construct sa subong so ang mga naga-parking da kay may toda na daya ka home site kag kaalihis no na dira lang sila nay nang pa tibi-tibi lang diyan sa piyak man nga lane na Bombo Dennis kay ti sa subong ginaamat-amat man dira kayo ang dalan so amo lang na Bombo Dennis no sa diri sa may downtown area medyo pasensya lang sila nay diri kay ti ang daloy balasang ginambal naton nga trapiko no daw hindi pag tanto sini ka ligwa kay ang dalan pag no wala pag totally nga nakayo dito sa may tabok which is ang sa diri pwede na ni Guro Bombo Dennis mga dasun adlaw guro kung matapos na dinilang matinluan so ready naman gid ni nga maagyan Bombo Dennis. Mayon na para importante sila nato na hindi ta makatag sa ngool sa ato sining mga turati kung may ara kay man gamay nga inconvenience na guro ulagwanta lang nato mga turan no kay para managapon sa aton tanan no kun 2-3 semana sa bulan no ang pagtrabaho na sa mga dala nato ulagwanta lang na kay importante kung matapos nati tayo yun naman ang kasulay nga matag sa aton Bumulani. Yes, correct kada Bombo Dennis na daw ka dasig lang gani na nagtulog kalang pila ka adlaw ang sa dalan di humana kada Bombo Dennis so dasigay laman niyang ilaw obra aton ni gani nga balubanta no hindi o kon matapos sang November kon first week sang December pa ni matapos pero sa subong na hingagaw nila human dito naman sa may piyak ang ila ginasugdan sang kayo sini so kaluyan man dito Bombo Dennis no mga katapusan or first week sini sang December matapos Manila kay do kadasig naman sini sang ilang pag-obra no biskan ugtong adlaw ni katagiti gani ginabera ni nila gyapon sang hingagaw diri obra kay ti amo na ginasambal tabala Bombo Dennis no nga kasako na diya sang dalan kag amo na diya nga area ang daw hindi pwede nga padugayan gid sa kadamuon o kana sentro gini sang alagyan diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. Kay ang nagalabay dan nga jeep Bombo Lani nga lindra sa Ubos Blas idalom to sa may mall to na yon no pasaka da nagalabay ang aton nga round trip nga salakyan dami na nagalabay no kadabot da sa round trip nato da nagaruta galibot sa aton sa downtown so importante gina na nga mas madasig ang pagtrabaho para tayo yun na kay sinaton ang Disyembre nagapasulod na dason nga semana dason nga Miyerkules December 1 na kita expectaron nato na pag adlaw during sa nga rush hour ang dinagoso sa atong salakyan kag mga pumulo dira sa downtown ta din na masapar mo Bumulani. Ang maganda Bombo Dennis no sa subong ni nga aga kung tanawon ta di Bombo Dennis do kalapad na sa nga dalan nami gali kong bag-o ni ang
dala no kay daw matyagan ko ganito gin road widening bala bumudenes no amo na nagaling kumaga adlaw na karon magbukas so damo na di may nagaplastar sa may kilid bala bumudenes which is ang nagliliga dogin pa higad naman ni sila kung dogin bawalan bala nga magabaligya gini sa may higad-higad no gingaan ni sila pwesto sa nga nagliligad galing kay daw ang sa mga kauturan naton bumudenes kung ang pwesto ni Binga ginhatag sa ila daw kahulong doon, gino, daw kapigaw sang ili sila kita o kana sang baklanay. Pero kung ari lang sila sa mga panghigadon, nga malabyan lang sila sa mga tao, so damo gida bombodenes ang makabakal sa ila, biskan pila-pila lang nino, kadamo lang sa makabakal sa ila, diri sa panghigadon, kaysa kung diin sila ibutang, no, nga area nga hulong doon, gin mismo, pero sa mga prutasan, bala bombodenes ang nagligad, o kasang mga baligyaan sini nga kung sa diin may ginalat nin ligad sa ila nga mga pwesto pero nagbalik sila sa gyapon diri sa may mga panghigadon lang no nga libod o kung nagapwesto lang dira sila which is kung kakisado kabudlay man mag-agi para sa mga tao kag sa mga salakyan man bumbudenis kay tiari sila sa may higad sang dalan. Kagrab lang area bumbolan inot ito dalan Suryaga kun adlaw na dira ang both sides na sandalan so wala mo ko sa too damo na naga-park no, nga mga pribado nga salakyan sin ko ginapalapad kaning dalan ta para may masulay sa ato sino mo commuters kung dagamo dagkaro pundo nga mga salakyan nagkitid pagidada no naghinay naman ang flow sang trapiko naton kay damo gidaya no kun ikaw gura ko obserba ko mag-adlaw na karon damo na da sa mga pribado nga salakyan nga nagadulog kay supposed to be dapat ani na ang area why na sing parking no parking na ang dalan kay na to sentro sa downtown dapat sige-sige na ang flow sang salakyan nato no dakwan na dai ang loading kag unloading lang no wala da sing parking mas parking yati ipundo ka na imo salakyan galawig da gatiner mo nagpa-park ka dira so dapat wala na da tibot nga subong daw ginimo naman ang mga parkingan kasi sa aton Old Capitol Old City Hall ang ila nga parking ila buta mga daan na da no so iban nila ang mga commercial establishment man wala man niya sing kaulingon nga parking area di ko sa mga tag-iya dira sa mga balaligaan may salakyan tiway naman choice da naman ay parking sige sa dalan sa tubangan sa ila siniya nga mga pwesto abe ti siling ko kung ginapalapad nato ang dalan, ginapaayo nato ang dalan, ti damor man ginaparkingan, so da useless man gyapon, amo na nga nagahinay man gyapon, kaya nagapugok man ang flow gyapon sa atong traffic sa piyak nga malapad na atong mga dalan mubulani. Ang maganda bang Dennis, no? Amo na di ang isa pagid ni ka problema diri sa may syudad sa Bacolod, especially diri sa downtown area Bambo Dennis. Kung makita naton tuod kung mag-adlaw na ini, madamo na niyang panghigado na sang dalan nga kang dapat Bambo Dennis agyan na sang salakyan no nahimo na nga parkingan di sa may mga atubang gid sa establishments kundi sila may mga transaksyon kay diri sa may Old City Hall Bambo Dennis para lang o kuna insaktuhan naman gani ang parkingan di sa mga empleyado diri sa may Old City Hall. So ang gakalatabo ni perme no ara sila tuod ini sa may atubang gid sa mga establishments kundi inda sila makadto to dira na sa parking iti ang sa diri daan nga area no although nga one way ini siya Bambo Dennis no medyo mabudlay ini kung kakisa kumanaog bala ang pasahero no nga hindi gid makapahigad ini ang jeep kay total o kana may naga-parking Bambo Dennis no sa panghigadon siniso magpanaog kisa ang mga pasahero ara na sa tunga sandalan nga dapat hindi ini pwede ang gakalatabo kay kadelikado ini Bambo Dennis na what if karon pagpanaog sa pasahero may gasunod pag dira nga salakyan sa ati amula na ang Bambo Dennis ang aton panumdum sa mga pasahero mismo man sa mga driver nga mag-ulo aligmat sila kag papanaugon giniya dapat Bambo Dennis ang pasahero sa insyaktuhan nga palanaugan no hindi kay pundo landa kung kakisa sa may tunga sandalan nga kay problema gid diri ang dapat nga palanaugan no may ginhimo ng parkingan so amo man na ang hindi kisa maobra sa driver nga dapat dito papanaugon so sa tunga dalan nga gapanaog ang pasahero Bambo Dennis. So dapat maging aktibo naman natin ang mga traffic enforcers pagbantay sa atong dalan sa downtown area hindi lang sa mga major intersection naton dapat yung like Suryaga, Araneta, pilapag ka mga dalan nato sa downtown area pang solo sawayon naman ang bilang mga salawayon ng mga driver
sa mga pribado nga salakyan, no? So ginhimo na gid nila ya permanente na nga parkingan ang higad sa dalan. Ti sa una sa nag-road clearing operation kita, do ko nami man, do ko taway man sa aton mga dalanon, do nakapangita man sa ila kulingon nga mga parking area. Subong ara naman nagbalalik, so ko do mga useless lang ni pagpalapad sa dalan ta, kunin mo lang parkingan yan, especialmente sa aton sila mga pribado nga mga nagapanag-iyas ng salakyan. Makita mo din nga parking na sa private vehicle, mga public vehicle natin kung sa gaugtas mga driver. Yan kung sa sendo, kapilang nga ginapakwan, kami lang ginakigan, kaya ginasitas mga enforcer, kay pugok ang trapiko, gahinay kami, bago gapangwa kami sa pasero. Posing nga, dapat inang parking ng mga pribado ng salakyan, sigan sandalan, especially sa downtown area, pang sawayaw mo na, kay sila man na nagakos sang pag-ninit yapon sang flow sang trapiko, bangod kay makitid yapon ang ato nga dalan, kay magtimba nga dalan, ara na kailiraman, nakapark ang mga pribado ng salakyan. Sige, paano na, sir? Iti siyempre alam namo na dala saon kunti mapahigad kami ti mapatunga kami ti magtinupong na mga salakyan tunga amo na nagdamo naman sila gahinay naman ang trafiko kay both lane si Pabla kung mag-apat ka lane mo lanis na tindugan mo ang pinaka-side sa lane may parking ang salakyan ang pinaka-side may parking ang salakyan so duwa lang gyapon ka lane magamit sa aton sini nga mga motorista sa aton mga public utility vehicle bumbulan Correct ka dabang po, Dennis. No, kung kakisagani, ining mga nagabakal di bala sa downtown area, tungod di ba mo, Dennis, sa kagutok nga wala ka na parkingan, ayawan ka pa nilibot, kundi ka manugot ni parking. Kung kakisa dito ka pa sa tubang sa katedral, sa may plaza ka pang area, makapangita sinisang parkingan. Pero kung daw wala na anay nga may baklon ka pa diri, o kung may kinanglan ka, no, hindi ka na lang makadayon kung kakisabong mo, Dennis. Kung ikaw may dalang nga salakyan, kakisa gani, daw mayo pa nga makumute ka na lang, masakay ka na lang sa jeep. At least pagkalabot sa mga kalatuan diri sa downtown area, hindi ka na magpalibog kung din ka maparking. Sabagay ti problema gina sa Bacolod ang mga parking areas, especially sa downtown area, kaya itong ti balanta naman sign man ni yung progress, no? Galing kung nag-progreso sa isa ka syudad, isa ka lugar, nagagutok man nabi ang area, dapat pakitaan ng solusyon, no? Kay para di ba tayo makahatag sing problema all, no? Sa aton sila nga publiko, no? Kung may mga madesignal kita nga parking area, at sa matang iya sila sa mga pribado nga salakyan, i-parking ito sa designated area, pwede mo na gano'n sila makalakat-lakat na pakanto sa ilang mga commercial establishment nga ginapanagian o mga manugbakal na itong makaturan ng mga pribado nga salakyan, pwede mo na parking dito sa designated area, wakaton lang sila, pakanto sa lugar nga ilang pamaklan na o iba naton nga commercial establishments nga dati may mga parking area man awa iya sing parking sige sa dala mo naguro kooperasyon nang kay ti sa kooperasyon sa tanan matagapon mabenepisyohan bumbolani. Correct ka daw mo, Dennis, no? So hindi na magpaugtas padara kung magpaganot balasang kung sawayon ni Bambo Dennis kung kakisa nga hindi pwede dapat parkingan, hindi na magpamilit pang dra pagit ma-parking yung area kay kakisa Bambo Dennis amo man ang ginatunaan sa mga aksidente tungod ni sa mga pagparking nga hindi amo Bambo Dennis. Sige, no mga balita tala? Yes, Bambo Dennis, so diri kita sa una balita lokal no nga ang San Carlos City ang local and local communist and local against communist ini Bambo Dennis nagpanguna ini sa simultaneous o kung sa sunod-sunod nga groundbreaking sang support barangay development program, road concreting projects and CTG cleared villages Bambo Dennis. So sa diin ining mga tatlo ka barangay na-clear na sa CTG villages o kung wala na sang presence ni sang mga CPP, NPA Bambo Dennis ginalagaan naman ni sang allotted budgets ang tatlo ka barangay sa San Carlos City which is tag 20 milyones ini Bambo Dan. So Bambo Dennis. So ang mula ni yes, Bambo tag 20 milyones sa tagsa ka barangay nga free na sa insurgents. Yes, correct Bambo Dennis kay sa CTG o kada
present sini sa mga CPP NPA Bombo Dennis. So may ara kabugusan nga 60 million sini ang ginalat sa 3 ka barangay Bombo Dennis, no. So ang simultaneous groundbreaking ceremony ni sa local access road concreting project sa sitio Balabag, Barangay Quezon, kag sa sitio Binoni, Barangay Nataban, kag sa sitio Kabagtasan, Barangay Kudkud, kung sa diin initanan na Bombo Dennis, no, nga mga barangay makita naton sa kung sa San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Dennis, no, ang ini ang programa ni no ginalon sa Bombo Dennis nagapakita lang ni kung ang budget sini sang NTF o kana sang local LK ka Bombo Dennis no may ginakadtuan gid o kon dako gid ang mabulig sini sa mga barangay Bombo Dennis no sa pagpanghikayat man ini sa ila nga wala na o na hindi na dili Bombo Dennis na mabutangan pa sa nga presensya sa mga NPA o kon ang mga tao o kon pumuluyo mga kauturan naton dira sa may barangay no daw madula sini ang gana nga mag-intra pa sa CPP NPA tungod sa mga programa nga ginahatag man dira sa nga local TFL ka Bombo Dennis. So ini 20 milyones pesos mambulane kasi ito gina-award sa gobyerno sa loob sa ato sining LCAC program, wala niya kadto sinato nga kasa kundi ini form of projects para sa barangay Bumbulani. Correct ka Bombo Dennis no. So ihatag ini o kon ang kwarta ya Bombo Dennis hindi ini siya cash no. So amo na ya project na depende ini kung ano dira ang ginatan-aw nga kulang o kon ang Yes, Bombo Dennis. So, ginatan-aw ini Bombo Dennis, no, kung diin dira pwede sa ang ulubrahon, no, kanang may kulang sa Bombo Dennis. So, nga daw ka problema pa sa isa ka barangay, kag amo ina ang gina-construct o kung na ginatagaan sa nga allotted budget of Bombo Dennis. Sa Bombo Dennis, pamatian naton si Major General Benedict Arevalo, ang head sa 3rd Infantry Division. Ay yung sa San Carlos, will cover yung 3 barangay, Barangay Quezon, Barangay Kudkod at Barangay Nataban. So that is amounting 60 million kasi ang DP project is actually 20 million per barangay. So yung 3 barangay, that will cost about 60 million. Namin tayo dito, pinapakita talaga na budget ng NTF-LCAC ay talagang pinapakinabangan ng ating mga kababayan sa mga barangay na naapektuhan ng NPA. Pinaglalaban yan na i-restore for 2022 budget na 24 billion kasi papakinabangan yan ng 1,400 barangay at 20 million each. Na nagiging contention ng mga sumusuporta dito sa pag-restore ng budget ng NTF-LCAC. So tayo rin bilang military AFP ay tayo rin ay sumusuporta dito sa mga pondo ng NTF-LCAC na mabigay sa susunod na taon para makatulong naman sa iba ring mga barangay na naapektuhan ng CPP-NPA. Yun naman ang pinapakita dyan sa project na in-inaugurate sa San Carlos. At marami pang iba sa area natin for this year at least 74 barangays at 20 million each. So ganyan karami ang matutulungan ng pondo ng NTF-LCAC at mas marami pang matutulungan kung mabibigay sana yung budget para sa susunod na taon. Yes, sa Bombo Dennis. So amo ato ang pahayag ni Major General Benedict Arevalo, ang head ini sa 3rd Infantry Division na Bombo Dennis. No? So, isa man ni kada kong bulig sa kada barangay, no? Nga mahikayat man ay ni ang mga pumuluyo Bombo Dennis nga hindi na mag-intra pa na sa hublag sini sa mga kauturan naton nga yara sa CPP-NPA Bombo Dennis. Yes, sa Bombo Dennis kasubong man, no, isa ka maayo pagid ang balita kung sa diin ini ang personal sang Coast Guard sang District Western Visayas, no, successfully nga nakatapos sini sang ilang 10 days program para sa ilang bag-o nga assignment, no, kung diin ini sila pag assign ini ang pulo Bombo Dennis o kon ang mga bag-o
nga mga personnel sang Coast Guard no para ini sa mga prior distribution sa kada units around the region Bombodenes, which is diri sa may Western Visayas no. Ini nga kurso Bombodenes gindesign ini para i-preparar kag i-equip ini mga personal ako na mga personnel sang Coast Guard para maka-perform ini sila sang ilang nga mga duties and responsibilities man professionally Bombodenes no sa idalom sini kung ano ang layi o kana sa mga patuman diri sa nga Coast Guard Bombodenes no. Ang basic operational functions ini sa nga pareho sa nga pre-departure inspections amo ini ang kalakip sa programa nga nahambang nga 10 days program Bombodenes sa nga Philippine Coast Guard no. VSAI and ERE Maritime Law Enforcement, Marine Environmental Protection, SAR operations kung sa diin gin-discuss ang mga actual boarding procedures no kag ginang nga participants sa nga personal experience kag ang nag-upod ini sa ila Bombodenes no ang may mga experiences gid kag mga may knowledge sini sa pag sa mga vessels o kana approval for departure Bombodenes kung sa diin ini ang dako gid nga bulig sa mga Philippine Coast Guard Bombodenes no. Ang mga Coast Guard ini dapat mag-seek gini sila sang efforts ka mga initiative man Bombodenes na para sa ila nga pag-obra professionally kag sa pag-serbisyo Manila Bombodenes kung ano ang ginamando sini o kan ang mga functions sang kada ila nga mga duties and responsibilities Bombodenes. So Bombodenes yes. Go ahead. Pamatian naton si Sir Ed Diaz ang Commander Station sang Iloilo. So ang bago bilang natapos nga 10 days program no amo na kinatawag natin nga pre-deployment course. So sabihin ang mga pag-usin nga graduate no mga Coast Guard diri ay yes. Babae kung lalaki nga Philippine Coast Guard pagka-report diri sa sayas undergo sila sila training no para in preparation sa ilang deployment. It might be ma-assign sila sa mga station diri sa Western Visayas. So ginatuduan ini sila no kung paano ining proper procedure sa pagkandak sa inspection sa vessel kag pagkandak man sila sa other inspection sila because sa naibaluan naton ang aton Philippine Coast Guard amo ang nagakandak sa inspection sa mga vessel no bayag tagaan sang mga clearances. Okay sir. Sir, mga pila sila kabilog ang nakatapos ini sa amo nga 10-day program? Sa sinino ang mga bago natin that around 26 personnel ini sila ang nag-undergo sila just concluded nga what you call that deployment course. Puro si sir mga lalaki? May mga lalaki, may babae mangita no nga okay. As long that bago lang graduate kay ang ila sini training sa training centers, basic military training no plus ang kinatutuma sila ang major functions ng Coast Guard no but sa actual sini inspections ginatudlo sa ila diri bago sila mag-report sini sa mga station tungod ang atong sini mga Coast Guard station amo ina nagahandak sini sa inspection diri sa frontline sa atong mga vessel sa area. Sa 26 sir ka mga newly assigned no ano ni statistic sa lalaking babae sir? Pila ka bilog? May kita halos sa mga lalaki no gamay gilang sini ang female naton sini nga nag-report diri sa aton. Kag 90% sini ay mga lalaki. Okay. So now ara pa sila sini sa Coast Guard District Western Visayas no sa atong headquarters ng district sa Region 6. But after that pag nag-convene na sini ang distribution board distribute nila sa subong wala pa kita sa nakita nga figure no kung sa diin ini sila specifically magatupa but ang sigurado lang pagkatungaon nila sila kag ibutan nila sa Coast Guard Station Iloilo, Bacolod, Capiz kag Aklan, Guimaras ug Antique diri sa bilog sa Western Visayas. Ang ginapaabot ko sa tanan no, sa atong pamuluyo nga ang atong Philippine ground pat mas pag-educate mas ni sa atong mga personnel although graduate na sila sang training sa training center or Coast Guard Education Training Command. But pagka diri gina-enhance sa pagino kag ginatagaan pag sila sa additional na knowledge at least pag-abot sini sa frontline masigurado naton nga ma-perform nila ni properly ang tanan-tanan nga major functions sa Coast Guard not only sa maritime safety inspection but when it comes to rescue kag iban pa sini nga maritime law enforcement kag sa marine by
sa aton sa mga vessel diri sa atong kadagatan. That's why wala impact pagkatapos sa basic training, may ara pag ginano nga mga ibang pagid nga training nga ginahatag naton para maduglangan pag gisinang nila ikaalam at pasiging ma-promote naman sila sa mga sunod nga rangko nila. Yes, sa Bombo Dennis. So, para no nga mga checkar gini ang mga barko o kana mga vessels kung nagagala na gini bala kon ang mga engine wala problema. So, dako gini nga bulig man Bombo Dennis no sa mga barko o sa mga vessels sa bulig sinisang Philippine Coast Guard para sa safety sa sea riding public Bombo Dennis. Sige. Sa Bombo Dennis live kita diri subong sa downtown area ini si Bombo ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Damo salamat Bombo, Liani Minardo, mga balita na tulong nga gikan sa patrol. Siningaga pagpalagan siyempre tuntunan Bombo Report sa first edition. May man na kung may mga duga na kita nga mga personal sa Coast Guard diri sa area sa Western Visayas no kay ti damo man likoton nila sini di lang niya pagbantay sa ato kadagatan no pila pagid ka mga ginaobran na sa ato sini mga personal sa Philippine Coast Guard no pati bisan dugang kita personnel sa gyapon kun tan-awon naton ti kulang pagid kita sa mga personal sa ato sining Philippine Coast Guard especially sa area sa Western Visayas di balanta naman ang geographical kung niya sing Pilipinas, pugtak-pugtak mo, damok ito sa kadagatan, ang dapat supposed to be, babantayan sa aton sining Philippine Coast Guard. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligas saktang alas 5 sa Aganyo panatuntunan, Bombo Report sa first edition. Magapan na balik, makaligay lamang pila kay importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agad nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon. Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Balik din pagmalakit sa Pratong Bombo Report sa first edition. 29 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa kadugat. Takbo kita sa aton sining mga station sa mga Western Visayas, mga kabinan, ibalong ito mga balita man na. Ito sa Tabok sa area, iya sa nga panay mga kabinan, no? At sa aton aton sining mga station, di kita naibla sa pila naton ka mga mainit pagid ng mga balita lokal no, sa talikdan ng besto mga bangkay sa isa kiloy nga sa puan ito sa Katubuan no, sa may barangay Gilhungan no, Banuas ang Kawayan nga ti may pilas no, may paglaslas gotrab siya siling liog mga kabanan no. So far wala pa no sang may matudlo gid specifically nga suspect ang kapulisan sa may Banuas ang Kawayan kung sino no, ni responsable nga nagpatay sinasabit nga babae kaya nasapuan siya sulod sa Katubuhan dito iya sa may nasambit nga barangay no? Kaya ini nga ginang may bata ini siya daw separado siya kuno sa banan niya may bata nga 12 anyos no? Nagbiya sila balay para magkatutal sa poblasyon no? Apang mga alas 10 ng aga nasapuan na lang nakita na nga nagapao na ini nga nasabit nga babae sa Katubuhan, no, sa kilid sa Katubuhan, da sa nasabit nga barangay, no, sa may purok Gilhungan, Kawayan, mga kabanan na sila. Sige, takbay kita na ya. Sa ato sining mga association. Bomboy Lilo, good morning. Yes, good morning Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning dara sa imo. Yes, aring madalag ko namon dire, Bomboy Lilo, Bomboy Visayas. Mga mainit namon kadalag ko ang mga balita dire sa palibot ya sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kahapon ti nagapainit na kita ang pamulitika namon diri especially sa may syudad sa Bacolod kay kahapon Bomboy Lilo, Bomboy Western Visayas ang malawig nga alyansa, malawig nga political alliance in between ni Mayor Billy Bing Revilla sa syudad sa Bacolod kag ni Long District Congressman Greg Astaya ang masiling nga natapos na matapos nga patawag sa isa ka press conference si Mayor Revilla kag nagdeklarar nga si Congressman Greg Astaya hindi neutral nga kandidato. Kaya madumduman sa atong matag mati, madumduman sa nga mga research sa ato sa Western Visayas, no? Sa naligad nga pag-file sang CUC, no? Si Congressman Astaya nagdeklarar nga maging neutral sa, no? Hindi siya pabor man grabe sa subong partido ang grupo ni Mayor Billy Bing Revilla, ang grupo Progreso ining tawag na pulahan kag hindi man siya magpabor sa piyak manyabing nga partido nga grupo ining grupo sa mga putian nga mo ni karon namin kasumpong ila dira nga leader man nga si 3rd District Congressman sang Negros Albi Benitez amo man ni encuentro as mayor sa kay incumbent Mayor Emilio Bing Revilla. So nadeklara niya si Congressman Greg Astaya nga mangin neutral nga kandidato. Pero kapon nakibot ang tanan sa gideklara ni Mayor Emilio Bing Revilla nga hindi neutral nga kandidato si Astaya. Sunod pa sa alkalde, sunod pa si kay Mayor Leonardia nga open siya nga magsuporta sa sinuman nga kandidato nga nag-file sa ila sa COC sa pagka-kongresista diri sa Lone District sa Bacolod. Kag isa pa sa rason diri ni Mayor Bing kung nga agin hambal ya ini sa mas temprano pa
para hindi na kuno magsala-sala, hindi na masilinta daw, hindi na madulaan sing paghangop or paitsende, ang ila sini nga mga supporters. Siling ko sa statement, sini ni Mayor Bing Nordia, kung ang ibang panangamal, nag-break up na. Si Mayor Bing Nordia kag Congressman Greg Gastayati until kagabi, until this time, no, wala pa gid nakapagwa, no, gitanguan man sa Bombo Radio Bacolod nga malabot no ang linya na ni Congressman Greg Gastaya pagtiula gid sa nakapagwa pa sa iya sining pahayag bilang sabat sa sining deklarasyon ni Mayor Emilio Bing Nordia. Ti pamangkot diri kung ginsikway na sa sang iya sining grupo sa Malawi nga tiyempo ti sa sining abot eleksyon din sa iyan mo pod. Sa muni karon kainit na diri sa amon pamolitika diri sa may syudad sang Bacolod. Duga paginamon nga mga balita kahapon man na Bombo Iloilo, Bombo Western Visayas, kapin o masobra 6 ka kilo sang Cebu ang gintunaw no pagi sa ginatawag nga thermal destruction no sang aton sini nga makatapos ang PDEA Western Visayas dito nagbatigayon niya sa may bioenergy plant no sa may syudad ya sa San Carlos no ini mga masobra 6 ka kilo sang Cebu mga worth ini 53 million pesos plus na mga shabu ini nga na-recover sa mga drug operations sa PDEA diri sa Western Visayas no sa mga nagligad nga matinuig until subong. Kagasunod sa kay PDEA 6 spokesperson Shay Tanalion nga ining mga gin-distract no nga Cebu ang may-ari ini sa panugot sa korte no kay ini sila gingamit ebidensya sa kaso kag may mga desisyon na ining kaso. So muna nga ining mga Cebu again panugutan na nga iga-distract kahapon dito at itong presensya sa mga opisyalis sa PDEA Western Visayas sa pagsaksi, mga membro sa media, mga local officials, kaya saksihan ng distraction sa lingko sa kapin 6 o masobra 6 ka kilo sa Cebu nga nagabalor sang masobra 53 milyones pesos. Kagadogang paginamon nga mabalita dili ti way pagidiniay ni Oyo makapunusan naman sa may banuas ng kawayan angot sining pagpatay sa isa ka ginang isa ka Iloy dito sa may banuas ng kawayan sa tungtong nalikdan nga adlaw na sa puwan na ining biktima nga si Agnes Ban 35 anyos resident sang Purok 1 Barangay Gilhungan syudad ya sa kawayan no southern part sang Negros Occidental nasa puwan isa sa kilid sa katubuhan nga may pilas no may laslas no ang iya sininga liog kag nakitaan dito nga ang pangibabaw nga panapton do nagsaka na bala pero wala man pahayag sa pulis nga may attempt nga pag rape sa sining biktima pero ang investigation sige gyapon no so 2 days ago na duwa na kadlaw nakaligad wala pa gid sa may matudlo nga suspect ang mga kapulisan kay sunod sa pamilya to ni Juan nga wala man ni kontra kuno ini nga babaye ini sabit nga ginang nga may bata nga 12 anyos wala kontra dira sa lugar ti anong motibo sina dire sunod pa sa kapulisan nga posible basta gin attempt gintuyo nga himuslan dalon sulod sa kampos sa Tubo ining biktima kag nagabatong amon ko do saka iya sini panapton na pang ibabaw ko ang iya largo intact pa niya mo Bombo Iloilo, Bombo Visayas no so mapalik karon ang ginatinguan ng masulbar sa kapulisan sa Banuas ng Kawayan kay ang pamilya ni Agnes Ban nagasinggitan karon sa hustisya para madakpan makilala madakpan ang sinuman nga suspect o suspetsado nga nagpatay nagurot sang liog sining nasabit nga 35 anyos nga ginang Bombo Iloilo. So para mo na madalag ko namon kay mga mainit nga babalita diri sa sunod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bombo Iloilo. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod kag saylo naman kita aton sa kiron ang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas.
Bombo Lindsay kag maayo nga aga Bombo Radio Western Visayas nga amon diri mga tarelopang nga mga balita sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon nangin malinong man no nga amon diri nga probinsya wala man sa nga na-record dabi nga mga dako or major nga mga kinagamo magluwas na gid lamang sining nag-report kahapon sa mga kapulisan ti isa ka lady rider looper or vlogger nga pangayaw mga taga-bahin sa Luzon kaga naga-bisita diri sa amon sa nga probinsya agud nga magtambong sang isa ka motor show. Babae nga ini Bombo Radio Western Visayas makinis may manayanaya ang itsura maputi at syempre all in all bala mahambal naton nga maanyag nga klase sang babayi. Amo ni siya ang ginatumod naton nga tagreklamo. Ginareklamo niya diri Bombo Radio Western Visayas ang isa ka politiko kag hindi lang basta-basta nga politiko kay man inablos sang gobernador apo sang mayor kag bata sang board member. Ang ginatungod naton amo si EJ Contreras. Tama no ka prominente ang iya nga pamilya diri sa aton amon nga probinsya sang Capiz. Kay man ginareklamo ining si EJ Contreras sa ginaaligara sining babae nga ining lady looper rider nga naghimulos sa iya. Kakibot ini sang kadamani sa mga Kapizenyo diri kahapon nga adlaw kay man nga amoy ni nga balita pag aabot gani batok sa pamilya sang Contreras kay man sunod diri sa babaye sa iya nga reklamo Webes sang gabi nalabutan mag-aaga sang Biyernes gin-invite ini siya no sa headquarters sa residente sang aligasyon niya sa site sang tagreklamo. Nag-invite ni siya sa headquarters ni EJ Contreras nga nagapadalaga ni siya actually sa pagka-SB member sa Banwasang Pontevedra. Pag-invite sa iya didto sunod diri sa lady rider looper vlogger nga ginhimuslan siya ni Contreras. Sunod pa sa iya tugang pa niya nga dalapay ni siya sa iya mga abyan no sa abyan ni Contreras nga nakita nagida nga nagagamit sang illegal nga droga kag tuyo kuntani nga pag bulos-bulusan no sa pag himulos sa iya didto nakakita siya sang tempo nga magpalagyo kag nakapalagyo ni siya kag ang natabo no suno man diri sa aton nga mga kapulisan aga na saya Biyernes na saya sang mga alas 8 sa aga nagapadulong sa Rojas City Police Station ginupdan siya sang iya mga sisters no mga riders niya nga mga kaupdanan man diri sa Rojas City kag gindulong siya gani sa Rojas sa Component City Police Station agud nga magreklamo pero gina-transfer or gina-refer sang Rojas Component City Police Station sa Pontevedra PNP kay man sa iya gani nga pag saysay didto natabo ang ginaaligar pagpanghimulos. So dito gin-transfer siya sa Pontevedra PNP kag mutoy nagapatigayon o gintagaan sa mga dokumentos nga iya nga dapat nga hitsungon kag ginpaidalom siya sa medical examination agud nga dira mapamatud-an kun bala may ara gid man sang pagpanghimulos may pangpamuwersa bala no nga natabo sa iya nga ginaaligaran. Kag sang hapon na tinagpadulong ini nga biktima sa Hall of Justice agud nga mag-file o galing sang pagkahapon na sa aton nga pagpakigangot sa Pontevedra PNP nga mahulog na sa regular filing ang pagpasaka sang panumbungon nga rape posible rape sa sini nga kay EJ Contreras kay man wala mahitsyo sang biktima ang iya nga mga dokumento. Karon wala pa sang sang pahayag ang pamilya Contreras kay man kun matuod way manamon ginapangunahan diri ang ini nga hitabo sa lady looper rider nga ini kay man makahuluya no ini nga natabo sa amon diri nga probinsya kun sa diin gani pamilya Contreras diri ang imbolbado kag kun man gani no kun butang tadapi pamulitika kay man ibalaan man naton nga lapit na lang eleksyon kun ipaanggid naton ini sa ginatawag nga pamulitika
ay nagasiling ganito ring kadamaan nga may haraman nga posibilidad nga posible ginagamit ni siya sa pamulitika. Pero kung gamiton ni siya sa pamulitika, ay hindi man siya taga diri, no? Kag ano man siya iya nga man kabugat gid sang iya nga ginaaligar sa sining kay EJ Contreras nga ano gid no, rape gid. So amon na diri ginahibalo kung man may karangtanan bali ni sa pamulitika o kung matuod ining natabo nga pagpanghimulos sa isa ka lady rider looper vlogger ni EJ Contreras. Kagsitugan namon diri nga balita ang amon diri nga Commission on Elections kung COMELEC ang nagpahayag man nga depende sa alert level system ang palaabuton nga rules, no, sa sining campaign period bala kay man nagpahayag man ang aton sining national sa aton sining COMELEC nga depende na sa alert level sa mga probinsya, sa mga lugar kung ano ang ilayang pagsulundan. Since nga diri sa amon sa Capiz alert level 2 kita diri or kami diri may pila ka mga restrictions sa gihapon. Ang hindi nila mahimo or ang nahimo sa mga kandidato nagligad ng mga eleksyon nga wala pa sang pandemic, hindi nila mahimo sa karon nga may pandemic kita. Like for example, ining pag shake hands, pag beso-beso, pagkadto, pagsulod sa mga balay, sa mga botante, hindi na ina mahimo sang mga kandidato. Kay may bawal, no, santik sa pagsulundan sa ITF sang pahayag sang COMELEC nga bawal ang pagdikit gid sang kandidato sa isa ka botante. So para mo naman dalagwan nga mabalita diri sa among syudad kag bugas sa probinsya sa Capiz, Baligsimo, Bongo, Valencia. Madamo gid salamat Bombo Radio Rojas, Bombo Rita kag saylo naman kita sa linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man tag good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Valencia mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. In patag man sang tagakuan namon Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or VFAR nga epektibo, no, na ginapatuman nila subong ang nga tawag closed fishing season sang lokal nga gobyerno, no, sa particular sang Washington kag Banwa man sang Batan angot sa pagdakop, no, sang pipila ka mga klase sang isda sa kadagatan nga sakop sang ina mga banwa. Sunod to sa kay Mr. Armel Cipriano sang Fisheries Protection and Law Enforcement Group sang Pifaraklan nga nag-umpisa na, no, ang ina nga closed season sa pagdakop o kon pagbaligya sang mga isda kapareho sang tamban, mackerel o kon hasa-hasa bla. Umpisa sa nagligad to nga November 15 hasta Marso 15 sa 2022. No, kay man every year nga ginapatuman nila ini ang closed fishing season para sa nasambit nga mga isda sandig sa Municipal Ordinance, particular sa Fishery Code of 2020. Ini para tinutuyo, no, para nga maprotektahan kag matawaan, mahatagan sang tiyempo ang mga amo sina, no, nga mga isda nga makapangitlog kag makapaabo sang ilang nga mga species. Kung sino man ang mga madakpan nga magalabag sa nasambit nga mga mando, posible nga mga pangatubang sa penalidad kag posible ba nga makumpiskar, no, ang ilang nga mga fishing paraphernalia kag pag-revoke sang ila nga mga lisensya. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita, sa mo na lang siguro nga may isla sang Boracay nga kung sa diin ang mga turista, no, mga foreign tourist nga fully vaccinated pagapahitnunggutan na nga makasulod sa mo nga may isla sang Boracay. Ini ang nangin standing, no, sa nangin pronouncement ni Cabinet Secretary kag acting presidential spokesperson Carlo Nograles kung sa diin umpisa December 1 tubtob 15, no, ang mga foreign tourist nga fully vaccinated pwede naging makasulod sa may isla sang Boracay. Pero kinanglan nga may return ticket ang mga dayuhan nga mga turista, no, para sa ila nga pagkuan bla balik nga kung sa diin based man sa nabulaton nga mga information
ang ila bala nga pasaporte valid nga at least mga anon ka bulan sa ila nga pag-abot diri sa aton sa Pilipinas. Kag dapat man nga imintinar no ang apat nga adlaw nga green green countries or territories ang foreign tourist nga mga pagapitnugutan nga magasulod diri sa aton sa may nasyon nga Pilipinas. Kag dapat nga magapakita sa katibayan ang amuna nga turista sila is fully vaccinated kag dapat nagasunod no sa mga panuntunan nga gimplastar sang taga Interagency Task Force o kon taga IATF. Di base man to sa taga LGU Malaya kag Malay Tourism Officer welcome na welcome kag ready naman sila no sa pagbaton. Basta importante nagasunod lang sa mga sinulundan. Amo lang niya, nahin ko naman po naman diri nga mga balita sa Kalibo, Isla sang Boracay, kag Bilog, nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Kag ti sa amon diri nga nagapanguna nga balita, natumod na gidman after sang isa ka bulan abing sa nasapuan ang bangkay ni Claire Diergos sa sulod sang SUV sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo. Mayara na gidman sang natumod nga mga suspek ang Special Investigation Team o ko ng SIT sa pagpatay o ko nagpatay kay Claire Diergos. Tihulat-hulato naton kung balahingadlan ini sa publiko sang Special Investigation Team kung sanday sino ang suspek nga nagpatay sa sining biktima. Kay sa Bombo Radyo Rojas, luyag lang naton i-clarify, Bomborita, ang ini nga lady rider, kilalahay ini sila sang iya nga ginatudlo nga politiko nga naghimulos sa iya, Bomborita? Lindsay, no? Kay man nag-rights man ining ang ining si EJ Contreras gani. Kag ti syempre no kilala niya ining ginareklamo niya nga ginaligar naghimulos sa iya kay man nag-upod siya mo sang gina-invite ni siya gani. Kag isa pa no mag-aragid kilalahay gid sila no sa ining iya nga ginareklamo kay asang aga pa lang sinabong Lindsay kay man active no sa social media ining lady looper rider nga ini mo gina-post niya sa iya nga social media ang kundi siya nagakadto no so gin-post niya dito ang munisipyo sang Pontevedra nga ara gani sa tubang ang iya nga motorsiklo kag damo sa mga pictures nga nagalaptas sa social media actually nga upod sila no sa mga posible mo ning barkada no sini ni EJ Contreras antes pa man natabo ang ginaaligar sini nga pagpanghimulos, Bombo Lindsay. Okay. Sige, tido lang alang nagid ang aton nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo Rojas, Bacolod kag Kalibo. Saliwata. Damo salamat Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas sa mga balita makabilang ko kag mga mainit mga balita man nasa Tabok no sa isla sa Panay mga kabanan. Kolapos nato sa inyo tiyempo palagan sa siyempre tutunan Bombo Reports first edition. Tambay na kamo sa mga balita nga natipon sang Bombo Radyo Bacolod. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto 6 Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Sabado, thanks God, it's Saturday, Nobyembre 27, tuig 2021. Kagkaroon sa tanang mga pangulong dinalan, una kita sa top story of the day. Sa balita nasyonal, Pilipinas, nagdumili sa international flights dahikan sa South Africa, Botswana, kaiban pa, bangod sa bago naman nga variant sang coronavirus. Samtang sa mga nagapanguna nga balita lokal, Bacolod City Mayor Evilio Bingyo Nadia nagapati nga wala ginatuman ni Congressman Greg Gasataya ang pahayag nga mangin neutral candidate sa 2022 elections. Mga kapulisan sa Bacolod, handa na nga magpatuman sa election gun ban. Syudad sang Bacolod, all systems go na para sa 3 kadlaw nga National COVID Vaccination Days sa Lunes tubtob Miyerkules. Pagbantay sa nagasulod nga pork products sa Negros Occidental, labing nga ginhugtan samtang nagahilapit ang holiday season. 53 million pesos ka balor sang shabu kag marijuana sa San Carlos gin-dispose na sa PDEA sa Dozamando sang Korte. PRO6 Director Brigadier General Flynn Dongbo, liwat nga nakabisita sa Bacolod City siya nagserbe bilang City Director. Sa nagapanguna nga balita national, COMELEC panindugan nga wala sang in-person contact sa tiyon sang campaign period sa 2022 elections. Presidente Duterte nagpabati-bati sa China kadungan sang iya pagtambong sa Asia-Europe Meeting Summit. Duha ka opisyalis sang kontrobersyal nga Pharmaceutical Corporation ginsaylo sa Senado sa Pasay City Jail. Sa nagapanguna nga balita international, Estados Unidos nagpatuman sa travel restrictions sa South Africa bangod sa bagong variant sang coronavirus nga Omicron. Balita sa negosyo, Bankers Association of the Philippines nagapahalong sa publiko sa paggamit ng online banking. Sa balita sa inampang player o kon PBA player Bu Belga, liwat nga nagpirma sang kontrata sa Rain or Shine Elasto Painters. Balita sa entertainment, singer nga si Madonna
ng aking sa Instagram bangod sa pagkakasang iya litrato nga nagapakita sang iya ni Paul. Kag sa balitang espesyal, Navy veteran nga naglantaw sang pelikula nga Red Notice, ginatagan sang Hollywood actor nga siya Dwayne The Rock Johnson sang iya kaugalingon nga pick up track. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa taknang si Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din kamong bahin sa siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga balita o nakita sa top story of the day sa balita national. Ginaprobahan na sang Interagency Task Force IATF ang temporaryong suspensyon sa mga inbound international flights nagikan sa South Africa, Botswana kag iban pa nga mga pungsod ang mayara sang local case ang bago nga COVID-19 variant nga B11529 sulo kay Cabinet Secretary Carlo Nograles. Epektibo ganayon ang nasambit nga travel ban tubtob sa Disyembre 15. Ginmandoan man ang IATF at sang IATF ang Bureau of Quarantine nga gilayon nga padulungan ng mga biyahero nagikan sa nasambit nga pungsod nga nag-abot sang nakaligad nga 7 ka adlaw antes ginpatuman ang mando. Nagapakig-angot naman ang mga opisyalis sang local government units ago ni patuman ang mando. Ang nasabit nga traveler nagikan sa mga nasabit nga pusod ang ipaidalom sa 14-day facility-based quarantine kay ipadalom man sa RT-PCR test sa ikapitong adlaw. Ginaproban man sa IATF ang temporary suspension sa mga inbound international flights nagikan sa mga pusod sang Nambia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, kaga Mozambique nga kaingod sang South Africa, kaga Botswana. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna nga lisay sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nagapati ang Grupo Progreso nga scam o kung hindi matudtod ang pahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga mga neutral candidate ini sa 2022 elections. Madumduman niya naghalin sa Grupo Progreso si Gasataya kahin panindugan sini nga luyag niya nga mga neutral candidate bangod parehas sini nga malapit nga mga abyan ang nagabunggoanay sa pagkalkalde sa Bacolod City isa na incumbent Mayor Evilio Bing Nadia kag anay 3rd District Congressman Greg Gasataya. Sa statement ni Mayor Bing Nadia, gipag sini nga padayon ang ilang pagmonitor sa sitwasyon sa palibot kung sa din mayara ini sa mga dulunggan sa idalom. Pangod sa mga impormasyon nga nabaton, gen pa kamaayon sa alkalde nga ipalayag ang ilang konklusyon nga si Congressman Gasataya ang may ginadampigan kag hindi matudtod nga neutral candidate. Patag sa alkalde nga antes ang pag-file sa Certificate of Candidacy o COC, nagpati sila sa pahayag sini nga mga neutral gani ila pa inagin lakip sa ilang tarpaulins. Apang maobserbahan man sa diri sa nagalapta sa palibot kaangay sa mga billboards nga may rasig na suportahan ang kongresista. Kaangay na lang sa ginpili siling nga kolor sa billboard nga puti nga kolor ni Benitez sa palabuton nga eleksyon. Suro kay Nadia nga maatag na ang mensahe kay nagapati ang Grupo Progreso nga nagagwa na ang matuod nga kolor ni Gasataya. Ginalantaw sa alkalde nga ang claims ng kongresista nga mga neutral candidate ang isa ka political deception. Ginpagwa ni Nadia ang statement agod nga mapaalinton sa mga pumuluyo kag mahangpan ang matuod-tuod nga sitwasyon. So sa alkalde, madamang natingala kag nagalibog ang ulo sa pahayag sang kongresista nga ini ang magapadalagan sa neutral position nga nagatugas ang pagtalang-talang sa iban ganiluyag sa Grupo Progreso nga maubayan ang ilang mga supporters kag makahatag man sa impormasyon sa publiko sa matuod-tuod nga nagakatabo. Sa karon wala pa sang ginpahayag nga pagasuportahan nga nagapapili sa pagkakongresista si Mayor Nadia apang bukas ang ilang partido sa luyag nga magupod sa iban pa nga congressional aspirants ang syudad sang Bacolod. Position naging deklarar ni Congressman Gasataya, it has proven to be very confusing and misleading. Kag in the meantime, may iban nga nagatalang. To set the record straight, to guide all our supporters, we are making this public declaration as the official stand of Grupo Progreso that we no longer believe the declaration of neutrality and we feel that it is a sham, it is a political deception.
Si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia bukas naman ang Bombo Radio Bacolod sa pagbaton sa payag ni Congressman Greg Zataya batok sa malegasyon ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Nakahanda ng mga pulis sa Bacolod nga magpatuman sa election gun ban sa tion nga magsugod ng election period. Santos Mandos ng Commission on Elections. Sa idalom sa Comelec Resolution number 10728, dumilian ang pagdala kag pagtransport sang armas lutang kag iban pa nga mga deadly weapons sa halin na Enero 9 tubtob Hunyo 8 tuig 2022 nga naga-cover sang election period para sa May 9 elections. Nakasaad rin nga wala sang bisan sino nga makadala o kung makatransport sang firearms o kung deadly weapons sa gwa sang iya nga balay. Negosyo kag tanan nga public places lakip ng building, kalye, parke o kung sa pribado nga salakyan o kung public conveyances. Bisan lisensyado pa ini nga magpanag-iya o kung magdala sang armas. Magluwas na lang kung otorisado sang Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Sunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, Director sa Bacolod City Police Office, nagsugod na sa National and Local Elections 2022 Task Group sa National Headquarters kag ginsunod naman ini sang lower units. Sugod Enero 9, sunod kay Martira, istrikto nga ipatuman ang election gun ban. Ang nagahatag naman sang security sa mga kandidato ang sarang lamang nga makadala sang armas kung nag-apply sang exemption kag ginatagan sang COMELEC sang otoridad paagi sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Kadungan siniya, yun panumdom liwat ni Martir nga ang mga pulis ang mangin non-partisan. Matindog na mga matahom nga duga nga mga. Yes, we are prepared for that also, no? Kaya Regional Task Group NLE o National Local Elections 2022 nag-start naman from the region, nakaskid naman diri pa dalom sa amon. May city local elections naman kami diri na-create, and upon the start of election period, January 9, I think, we will strictly enforce the prohibition of carrying of firearms, deadly weapons, and of course the security of those mga candidates to apply for exemptions sa COMELEC. Nabatian si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginalauman nga mahuman na sa bulan sang Pebrero sa masunod nga tuig ang Site Development kag Facilities Project sang Bacolod City College kinamtang sa Barangay Takuling. Agosto tuig 2019 sang groundbreak ang BCC Site Development and Facility Project nga nagabalor sang 350 million pesos nga kabahin sa mga priority projects sa Leonardia Administration sa idalam sa 1.7 billion pesos nga loan gikan sa Development Bank of the Philippines. Ang proyekto ginpatukod sa 19,000 square meter lot sa sulod man mismo sa main campus sang BCC. Suno kay Bacolod City Council Renesito Novero, ang amo chairman sa Committee on Education sa Sauniang Panlunsod. Tato ka structures ang tukuron sa BCC kag mayaraman sang renovation sang main building. Ini ang ginalakipan sang Information System Building, Activity Building kag Administration Building nga butangan sang air conditioning units. Mahimo nga ini ang labing una nga kolehiyo sa Western Visayas nga mayara sang elevator. Sa tion nga ini ang mahuman sa suno sa konsehal, makahatag ini sang ligwa nga magdamo ang enrollees kag may dugang na nga pasilidad para sa edukasyon kag makalagas sa global competitiveness. Hindi man malayo suno kay Novero nga mangin State College ang BCC kung mayara sang kongresista nga mag-sponsor sang hagna nga mag-convert sang City College sa State College. Matindog na mga matahom nga duga nga mga edifisyo pag-o nga set up sa aton library, ang aton mini theater, ang aton main building, and perhaps I could say nga amo lang ni nga eskwelahan sa bilog ng Western Visayas nga mangin may elevator. And this project worth 350 million pesos will be finished by the contractor sometime in February of next year. Tapos na February of 2022. Si Bacolod City Councilor Renesito Novero ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod sang Bacolod. All systems go na ang city government sa Bacolod para sa naghilapit nga National COVID Vaccination Day sa halin Nobyembre 29 tutok Disyembre 1. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Handa nang malapit 50 ka vaccination center sa syudad. Ini ginalakapan sa mga vaccination center sa 27 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Lakip na sa malls o kon vaccination bus kag iban pa nga mga vaccination areas. Subong adlaw Sabado, igapaidalom sa orientation ang masobra 130 ka volunteers nga nag-apply online pagi sa National Registry kasunod sa panawagan sang national government sa mga volunteers. Magasawak man ang mga volunteers sa on-the-job training haling Sabado tubtob Domingo agod nga makita ang kag makaibalo ang mga inisang ila nga himuon. Suno kay Sorongon,
Plansado na ang tanan nga kinanglanon magluwas lamang sa last minute preparation. Mayara man sang bastante nga supply sang COVID vaccines. Suro kay surungon ka ginalauman nga may duga nga mag-aabot sa masunod nga semana. Sa corona, 70% na sang target nga eligible population sa Bacolod ang nakabaton sa first dose. Sa COVID vaccine samtang 51% naman ang fully vaccinated na. Kadungan siniya, nagpanawagan ang EOC official sa mga pumuluyo nga magparehistro kag magpabakuna. Kadungan sa vaccination drive alin sa Lunes tubtob Miyerkules agon nga malabot ang herd immunity. Volunteers for the 3-day National Vaccination Day. We will be meeting them on Saturday sa Metro Ayala lobby for an orientation, and then ipa-OJT naman sila sa Sabado-Domingo para at least they know what to do. Aton mga kabarangayan, nakaset naman ang ilang mga vaccination schedules, tapos ang aton mga expanded na venues for our National Vaccination Day in place naman. So ina-finalize na ilang subong mga last minute details na lang. Pero all system go na kita. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Mas ginpahugot o kung ginpahugot pa sang probinsya sa Negros Occidental ang pagbantay sa mga nagasunod nga mga pork products. Sila binanga nagahilapit ang holiday season nga bulan sang Disyembre. Agad nga malikawan ang pagsunod sang African Swine Fever kon ASF sa probinsya. Madumduman nga masobra na sa 2 ka tuig sang nagdugog o kon sang dugok ang kaso sang ASF sa Pilipinas, partikular na sa Luzon, kagin pakamayo na lang nga wala nalakip ang Negros Occidental nga sa mga naapektuhan sang balatian. Suno kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Dizena nga duha na katuig nga nag-operar ang gintukod nga task force sa probinsya nga mong ginasign sa pag-inspect sa mga ports kaangay sang sa syudad sang Escalante labi na sa gikan sa Cebu. Bredco Port sa Bacolod City kung saan nagaagi ang mga gikan sa Luzon kasugbuman sa border sa Negros Occidental kag Negros Oriental sa Cabancalan City. Kalakip man sa ginatsekyara mga pork products ang ginabiyahe paagi sa eroplano. Patag sa Provincial Veterinarian nga 24 oras ang ilang pagbantay. Magluwas diri ang team kaupod ang meat inspection service sa mga storage facilities bisan pa mga cold storage sa mga malls. Sa Surukay Dicena, ginamonitor sa Provincial Veterinary Office ang meat inspection certificate kasubong man ang certificate of meat inspection kung komi sa mga point of entry kalakip na sa mga seaports kag airports. Na ang atong pagbantay. Upod sa meat inspection service, nag-inspection man ang team sa mga cold storage kag sa aton nga mga malls. Kaya mga cold storage man sila nga ang ilang meat inspection certificate kag ang COMI, Certificate of Meat Inspection from Airport or Port of Entry, imported, ginamonitor sa office na siya. Si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena. Nakita sa Provincial Veterinary Office ang posibilidad sa pagsakas ng demand sa pork products sa 30 to 40% sa palabot ang holiday season sa bulan sa Disyembre. Sino kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena. Sa sulod sang duwa nakatuig nagdaog na sa mga local processed meat products. Ang mga imported nga karne gani jutay na lang ang mga makita sini sa probinsya. Patag sini nga 20% na lang ang sangkabugusan nga local meat production. Ang imported meat nga nagasulod sa Negros Occidental. So kay Dicena, gina-promote sa probinsya ang mga local products sila bilang nga may mga meat processing centers sa syudad sang Victorias kag Talisay. Sa karona, gina-finalize na sa probinsya ang pagtukod sang meat plant nga ang target amo nga makasupply sa bilog nga Visayas. Ining luwas pa sa gina-ship out nga live hogs. Magaproseso naman sang iban pa nga mga processed foods ang probinsya kaangay sang hot dog, chorizo kag iban pa sa syudad sang Cabancalan. Patag ni Dicena nga ang kampanya sa probinsya amo ang Keep Negros Pork kakalakip diri amo ang pagpatronize sa local pork products nga makabig pagsuporta sa mga backyard hog raisers. Samtang ginalantaw man sini nga magluwas sa holiday season sa Disyembre, makapataas man ang demand sa baboy ang election period. Suro kay Dicena, tinutuyo sa probinsya sa Negros Occidental Provincial Government nga sa sulod sa 3-5 ka tuig masiguro ng meat production sa probinsya. For the past 2 years, nagamat-amat naman nga ginakaon na sang local nga mga process meat ang aton nga imported. So, dito lang gila imported. As much as gina-promote sang probinsya, ang lokal. May meat processing center man kita diri sa Victorias, ang diri sa Talisay. Eventually, ang Cabancalan ginabiho namon sa buong sang local government ang papatindog sa ang meat plant.
Nabatihan si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena. Natigayan ang pagsunog sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa mga shabu kag marijuana nga na-confiscate kag nadesisyonan na sang korte sa siyudad sang San Carlos kahapon paagi sa pasilidad sa Bioenergy Incorporated. Suno kay Maria Graciela Tanalyon tagpamabad sang PDEA Region 6 ang ginsunog nga mga shabu kag mga marijuana ang may resolusyon na gikan sa korte kag nasarado na ang kaso gikan pa sa mga nakumpiskar humalin sang 2012 tubtob 2020. Ang shabong ginsunog ang nagabugat sang 6,280.009 grams kag nagabalor sang 53,380,084 pesos samtang ang marijuana naman nga ginsunog ang nagabugat sang 427,7,840 grams ukon balor 64,167 pesos. Ang mga illegal nga droga na kumpiskar gikan sa syudad sang Cadiz sila ay Himamaylan, Bago, San Carlos kag Kabangkalan kag may gamay nga bahin gikan sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Tanalyon kalakip sa mga nagtambong sa destruction of illegal drugs sa mga alkalde sa San Carlos City si Mayor Renato Gustilo kag ang AVP Factory Operations Head sang Bioenergy Incorporated nga si Alexander Pino nga nagserbi bilang mga saksi sa pagsulod sa mga droga sa boiler. Siguro man sa PDEA nga wala sa mga pumuli nga malapit sa planta. Ginalauman na nga sa masunod nga tuig, quarterly na nga magapadigay ng sang destruction of drugs. Nibaluhan ngayon ang una kay Yunan nga ginpadigay ng pagsunog sa mga droga sa PDEA sa Negros Occidental subong nga tuig kusa din ang una ang ginapatigayon sa Western Visayas ang natabo sa tuig Marso subong nga tuig sa syudad sang Iloilo. We have a total of 6,280.009 grams worth 53,380,080 pesos. And then ang marijuana naman, we have a total of 427.7840 grams. Ang value yan naman sini is 64,167.6 pesos. Si Maria Graciela Tanalyon ang spokesperson sang PDEA Region 6. Makaligad sang anong katuig, ang Anay Bacolod City Police Office Director nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo ang nakabalik na sa syudad sa Bacolod agud magbisita bilang Regional Director sa Police Regional Office 6 o kung PRO6. Madumduman nga si Police Brigadier General Dongbo ang nangin BCPO Director sang 2016. Kahapon, bilang Regional Director sa PRO6, unang siningaging bisitahan ng Negros Occidental Police Provincial Office alas 6 ang aga, samtang nagbisita naman ini sa BCPO alas 3 ang hapon. Sa pagbisita sila sa mga headquarters, nagpatigayon man sa mga programa para sa pag-welcome diri kalakip ng iya nga mga mensahe sa kapulisan. Panumdum ni Dongbo nga nagapabiling gihapon ang COVID-19 pandemic kag bisan nagnubo ng kaso, wala gihapon sa may nakahibalo kung ano ang manginsunod nga epekto. Gani dapat nga ipabilin ang sa mga kapulisan ang pagsunod sa minimum public health standards. Pandaman sang Regional Director nga hindi dapat i-underestimate ang COVID-19. Ilabi na sa mga wala pa sini matapikan na. Magluwas sa pagdayon sa pagpatuman sang mga COVID-19 protocols. Ginpanumdum man ni Dongbo nga ipgapadayon sa mga kapulisan ang pagpatuman sang intensified cleanliness policy na Philippine National Police o PNP Chief Retired Police General Guillermo Eliazara. Naibaluan nga ini ang ginapasalig man nga padayonon sang PNP Chief sa karon nga si Police General Leonardo Carlos. Panumdum ni Dongbo nga dapat mapadayon ang pagtinlo sa mga opisina sa kada police stations. Pagatutukan man sa mga ini ang internal cleansing sa mga personal sa PNP, kasubong man matinluan ang kriminalidad sa komunidad. Sa piyak nga bahin, nagpanawagan man ng Regional Director nga dapat ipatuman sa mga kapulisan ang high tolerance apang dapat man nga si taon gilayon ng mga nagatugas ang magagmay nga problema. Bangod kung hindi masaway, ang mga ini ang masaming nga nagatugas ang mas dako nga insidente. Continuation of the intensified cleanliness policy of the former Chief General Eliazar. Tuloy-tuloy pa rin yung paglinis ng ating opisina, yung sa internal cleansing of our personnel and also for the community. So bibigyan natin ng diin yung sa office and personnel. Nabitayan si PRO6 Director Police Brigadier General Flynn Dongbo. Kag sa katapusan ng balita lokal sa good news naman, gidayon nga naging ngagaw himos ang tagpasakop sa 1-2 Panalo Part 20 promos ang Bombo Radio kag Star FM tapos nga ginpahibalo ini sang iya nga bata nga siya ang nalawagan bilang daily winner. Sa kay Lolita Dacalo, 74 anyos ang Poroclerio 2 Barangay Taculing, Bacolod City. Tuman ang kalipay sini matapos nga makaibalo kag nagsala-sala pa
pa ini sa paghingagaw sunod sa balay. Agod nga mag-ilis, bangod sa pagdali. 20 pesos lang ang kwarta ni Dakalos sang nagpadulong sa estasyon. Gani dako man ang pagbasalamat sini sang ginbato niya ang premyo nga 500 pesos nga cash. Kasubong man ang 650 pesos nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Si Dakalos sa may 5 ka kabataan kag may 6 na nga apo kag ang bana sini ang stranded naman sa karon sa Manila. Ang bana sang Tagdaog ang nagatrabaho na bilang family driver humalin pa sang 1999 kag gining nagpauli man kada tuig apang wala na ini makapauli sumugod nga nagumpisa ang COVID-19 pandemic. Pangud sini kontento na lang ana ini nga makontak ang bana paagi sa tawag. Si Dakalos sa nagahimo naman sang rag nga ginabaligyan niya sa 3 kabilog sa 100 pesos nga nagaservice ini nga palangitan-an. Ini ang ginabaligyan naman sa guwa sa mga nagabakal sa iya sang balor 40 pesos tubtob 45 pesos. Suno kay Dakalos ang kita siniya makabulig naman sa pagbakal niya sang bugas sa kada adlaw. Dako ang pagpasalamat sini sa nabato niya premyo nga Santo Padre makabuligid sa iya labi na sa tuman nga kapag kapigadohon. Ang grocery ay panagtag naman sang Tagdaog sa iya nga kabataan. Una naman sini nga ginpasalamatan ng Ginoo ilabi na kay ginapabatian ang iya nga pangamuyo kag wala ini ginapabayan. Ginpasalamatan man ni Dakalos ang tanan nga sponsor sa promo. Nagapang-agda man ini sa iya nga mga bata kag mga kaingod balay nga maghulog man sang entries agod nga makadaog man sang groceries kag cash. 100, 200, 300, 400, 500. Ay salamat gid sa nabaton ko kay kabuligin sa akon pangabuhi sa Manimalay. Kay kabalo ka karon perti man kapigado. Ang ining 500 ni bakal ko ni bugas si panagtag sa akon mga bata akang ang akon nga grocery. Nagpasalamat gid kumayo sa Ginoo. Salamat gid ako sa Ginoo. Lord, ngay mo gid kong gibuligan gid pamatian mo Lord ang akon nga pangamuyo adlaw gabi wala gid ko nimo ginpabayaan. Basta radyo Bombo number 1 ang Bombo Radio. Ang daily winner nga si Lolita Dakalos ang aton man nga pag-remind sa aton Tagdaog kagabi. Ang aton Tagdaog last winner naton sa subong nga si Mana taga Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Sa liwat, Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Ang aton Tagdaog si Maria Nori M. Ruby. Maria Nori M. Ruby, ikaw ang Tagdaog kagabi sa Zona Libre Program. Magkadto na diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod antes ang Lasotso subong aga. Sa liwat, Maria Nori Ruby. Maria Nori M. Ruby sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Ang imo premyo nagahulat na sa imo 1,150 pesos total prizes. 500 pesos nga cash, 650 pesos worth of grocery goods. Ari na sa istasyon sa Bombo Radio nagahulat sa imo. Magbitbit na sang duha ka mga valid IDs na pa-photocopy, duha man ka kopya. Agod nga imo maklaim ang nagahulat nga premyo. Samtang las 12 subong nga udto kita ang magatakop na sa pagbaton sang inyong mga entries ang ginhulog sa wika number 5. Kani sa inyo dira mga kabombo nga nagapamati kag nagatanaw subong magingagaw na hulog sang inyong mga entries para sa wika number 5. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nagaligad sa Taknang Lasing sa Bantayan. Sa pagpanumpalik sang Bombo News and Views of Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international kag tugang pa. Dirigi damang sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Enhanced Swerte sa Palengke 2021 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may kasiyahan pa. Natanggap ng ating Grand Draw winners ang kanilang mga premyo. Ako si Maria Rona Sambitan, sang Barangay 7, Purok Tangkong, Bacolod City. Isa sa maswerte nga nagdaog sa Grand Draw sang Enhanced Swerte sa Palengke 2021 sa amount nga 20,000 pesos. Pagagamiton ko ini ang akon nga nadagan sa akon kabataan, sa ila pagkaon, sa ila kapag eskwela, kag sa sulod sang panimalay. Sa ini nga pandemya, dako gid ini nga bulig para sa akon. Kagapasalamat gid ako sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa mga sponsors sang Enhanced Swerte sa Palengke 2021. Kag sa staff sang Star FM, sang Bombo Radio, madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Gani kamo magpasakop man kamo sa Bombo Radio, kag sa Star FM, sa 1-2 Panalo, Part 20
City kay base sa dason kamo man ang maswerte nga magdaog sang 1 ka milyon. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Sa Bombo Radio pamati gid kamo kay malingaw gid kamo sa drama, ma-inform sa balita, kag may cash pa kamo. Kon mag-entra sa Bombo Radio promo, madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM. It's all for you. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 27 minutos na nakanigad sa takna ng Aga. Padang ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. The Vote 2022 Campaign Trail Update. The Vote 2022 Campaign Trail. Sa mga balita national, nagpanindugan ng Commission on Elections o COMELEC na nakabase sa Interagency Task Force o IATF kag alert levels ang lugar ang in-person campaign rules nila para sa 2022 elections. So kay Eliza Zabide David, ang Director 3 sa Communication and Information Department, ang nga nakadepende sa alert level status ang padulungan nga lugar o kung patigayunan sang caucus, convention o kung ang meeting kag kanamuon sang tawo nga panugutan nga makatambong. Sunod diri, may gindiyon sila nga COMELEC Campaign Committee nagikan sa National, Regional, Provincial, City o kung municipal level nga mong mag-monitor sa compliance o kung pagsunod sa nga mga kandidato sa in-person campaign guidelines. Nagpandam naman ini sa tanan nga hindi mahimo nga patigayunon sa karon sa in-person campaign ang mga naandan sadto sang mga kandidato. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Biyernes nga ang United Nations Convention on the Law of the Sea lamang ang basihan sa mando sa West Philippine Sea kag nagpahayag man nga wala sa matuod nga kalinong kung tapakan ang mga mahuyang o kung ang mga mahuyang. Ginpahayag ini sa Presidente sa tiyon sa 13th Asia-Europe Meeting Summit o kung ASEM. Isa ka semana matapos ginlambatan sa Chinese Coast Guard kag ginpaulanan sang water cannon ang bangka sa mga Pilipino en route sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Suno kay Duterte, wala sa matuod nga kalinong kung tapakan ang mga mahuyang bangod kaya siniya. Wala na sang iban nga babaton nga basihan sa ang Maritime Order. Apang ang layilang ilabi na ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. Sa July 12, 2016, ginpapag-on sa Permanent Court of Arbitration nga nakabase sa Hague ang Exclusive Economic Zone sa Pilipinas sa West Philippine Sea nga nakasaad sa UN Clause o UN Clause. Ini man ang nag-invalidate sa massive historical claims sa Beijing sa lugar. Ang desisyon ang ginpapanaog sa The Hague, Netherlands. Masobra 3 na katuig matapos ang kaso ang ginpasa sa Pilipinas ang Enero 2013. There can be no real peace if the strong trample on the weak just because it can. There can never be no other acceptable basis for a just maritime order but the law, particularly the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. Nabatian si Presidente Rodrigo Duterte. Ginmando sang Senate Blue Ribbon Committee kahapon ang pasaylo sang Pharmaceutical Corporations Director Lincoln Ong kag Corporate Secretary and Treasurer Mohit Dargani nagikan sa Senate premises sa Pasay City Jail. Inibatapos nga mga opisyalis na napaslawan nga magatag sa impormasyon kaangod sa mga boxes nga mayroon sa mga dokumento may kangtanan sa financial statements sang kompanya. Atis masuspend ang investigasyon sa Senado
sa COVID-19 supplies procurement. Gininyo sa mga senador ang opisyalis sang Pharmaly nga maghatag kung sa diin nabutang ang mga boxes sang dokumento. Apang si Dargani kag Ong ang nagpahayag nga wala sila nakahibalo kung sa diin natago ang mga dokumento. Naghinyo man si Dargani kay Senate Blue Ribbon Chair Richard Gordon kung mahimo makiginon-anon ini kay Ong kaupan ng inang mga abogado kag accountants bangod nga kabala kay ni sa compliance ang kompanya sa Bureau of Internal Revenue sa nagapadaan nga pag-audit sa financial statements sang Pharmaly. Apang so kay Senator Francis Pangilinan nga ang pagpasugot kay Dargani kag Ong nga magdiskusyon angot sa mga boxes ang dokumento ang wala sang pulos matapos nga nag-ako ang mga ini nga wala sila nakahibalo. Bangod sini nagmando si Gordon nga isaylo ang mga ini sa Pasay City Jail. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang Civil Service Commission o kon CSC nga ginadihon na sa karon ang pagsulundan para sa mga wala pa nabakunahan nga empleyado sang gobyerno nga mag-report para sa on-site work. Ang nasambit nga guidelines ang natala nga ipagwa sa bisan mas madaling at iniuna. Ginpahayag ni CSC Commissioner Eileen Lizada nga nakig-angot na sila sa Department of Health o kon DOH kaangot sa regular RT-PCR testing sa mga wala nabakunahan nga mga empleyado. Sunod diriya, ang komisyon ang nagapatigayon sa nagkalain-lain nga meeting kaupod ang ilang legal team kag policy office. Kaangot sa nasambit nga tikang madumduman nga Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kon IATF Resolution 148-B ang nag-require sa mga empleyado nga magpabakuna batok sa COVID-19, ilabi na ang mga nagahimo sang on-site work. Oras sa Bob Radyo Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa atak ng alas 6 sa aga. Sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international, una kita sa Estados Unidos. Nagpatuman na sang travel restriction ng Estados Unidos sa 8 ka mga pungsod sa South Africa matapos madiskurbihan ang bagong variant sang COVID-19 nga Omicron nga una natukiban sa South Africa. Mag-umpisa ang travel ban sa Nobyembre 29 sa mga pungsod sa South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique kag Malawi. Madumduman nga sa Nobyembre 8 lamang ginkakasang US ang travel restrictions sa South Africa. Bago sinima hatagan sang dugang ation ang US federal government nga mag-imbestigar sa bagong Omicron variant nga una na nga nag-emerge sa South Africa. So sa kay Biden o konsuno sa Biden administration, ikapatuman ang mga tikang Santos Advice si Dr. Anthony Fauci kag sang Centers for Disease Control and Prevention matapos gipahayag sa World Health Organization nga variant of concern na ang strain nga bago lang na diskubrihan. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Ukraine, gintuwa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga may mga grupo nagikan sa Ukraine kag Russia ang nagaplano nga siya ang kakasod sa masunod nga semana. Ginpahayag sini nga mayara siya sang nakuhaan nga voice evidence sa tinutuyo nga kudita batok sa iya sa maabot nga December 1 o kon si December 2. Sunod diriya, ang nabaton niya nga na intelligence information ang nga ginalikipan sang audio nagikan sa Ukrainian kag Russian plotters ang nagadiskusyon sang ilang nga plano. Nainambit man sa mga plotters ang pangalan sang isa sa pinakamanggaranon nga tawo sa Ukraine. Hugot naman nga ginpanginwala naman sang Kremlin ang aligasyon ni Zelensky. Kag sunod rin wala sila sang plano nga magpasilabot sa nasambit nga pungsod. Nagugat ang nasambit nga isyu sa padayon nga presensya sa mga soldado sang Russia sa border sang Ukraine. Para sa ito nga business news, ginpandaman sa karon sang Bankers Association of the Philippines o BAP ang mga Pilipino sa paggamit ng online banking para sa ilang transaksyon subong nga panahon sa pandemya tugas ng COVID-19. Sunod kay Bankers Association of the Philippines o BAP President Jose Veloso, hindi magpaulihi ang mga kawatan sa pagpanumdum sang mga pamaagi kung paano makapangawat sa kwarta sa bank account ng tao. Masami nga ginakuha sa mga kawatan ng personal nga impormasyon sa biktima, kangay sang pangalan, birthday kag password. Nagahimo man sila sang paagi agud makontak ang mga biktima kaangay sang personal nga tawag, pag-email kag pagpadala sang mensahe sa text. Bangod siniya, nagpaandam si Veloso nga mas maayo nga tawagan anay ang bangko kag magpamangkota kung mayara ang mga inisang ginapatigay nga pagkuha sa personal information. Nagpanugyan man ini sa tanan nga nagagamit sang online banking nga himuon nga mas secure ang password kag hindi maghatag sa mga impormasyon angon sa ilang nga bank account. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 46 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 90 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 47 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 58 centavos. Kag ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 45 centavos.
Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 58 pesos and 60 centavos, tubdob 61 pesos and 13 centavos. Kag ang premium nagabalor sa 59 pesos and 60 centavos, tubdob 62 pesos and 10 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 47 pesos, tubdob 48 pesos and 99 centavos. Para sa ating sports news, nagperma na sang panibagong nga duwa ka tuig nga kontrata si Bu Belga sa Rain or Shine. Ginanunsya rin isang nasambit nga team sa ilang social media. Nagtambong sa pagperma sang 34 years old nga si Belga ang team governor nga si Attorney Mamerto Mondragon, alternate governor Edison Oribiana, basketball operations head Caloy Garcia, team manager Jairi Ibanez kag representative Danny Espiritu. Ini ang pang 11th season sa Rain or Shine kung saan ginakabig siya nga veterano nga manughampang sa team kaupod si Gabe Norwood. Nauna nga nag-renew sang 3 ka tuig nga kontrata si Rain or Shine guard Rain ng Batak. Samtang mayara sang tag 2 ka tuig nga kontrata sa Norbert Torres kag Anton Asisistio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time at 38 minutos na nakaligad sa tak na kalasisaga. Kagsato naman nga showbiz news. Ginwaswasan sa ang veterana nga singer si Madonna ang Instagram bawod sa pagkakasang pila ka mga litratos ni. Ginpag sa 63 anyos si singer nga liwat ini nga nagpost ang among mga ginpangkakas nga mga litrato. Gipayag nga ginkakas ang litrato bagod nakita ang bahin sang iyang dughan ilibida ang iyang nipple. Sa bago ang gin-repost niya litrato, gintabunan na ang nipples ni sang mga emoji. Sabay naman sang Meta, ginkakas nila ang retrato sang singer pagod niya nagalapas ang ilang adult nudity rules. Naibaluan nga kilalang singer sa mga corset body suit padulong sa conical black caps kag bondage-inspired outfits sa Met Gala kag MTV Video Music Awards. Sapang sa karon lain na ang konta sini ang social media empire ni Mark Zuckerberg. Para sa aton nga Bombo Health News, ginapalong sa World Health Organization ang mga pungsod batok sa dali-dali nga pagpatuman sang travel restrictions nga naangon sa B.1.1.529 variant sang COVID-19. Sunod sa WHO, dapat nga ibase ang isang pungsod sa risk kag scientific approach kag igapatuman nga restrictions. Kahapon, gintawag na sa World Health Organization ang bago nga COVID-19 variant nga B.1.1.529 bilang Omicron. Sunod sa WHO, nga ginakabing nila ini bilang variant of concern. Ang nasambit nga bago nga variant sa COVID-19 ang unang nga nadiskubre sa South Africa, kung sa rin nagdakat na sa 100 ka mga tao ang natapikan sa balatian. Naibaluan nga madamo sa mga pungsod ang nagpatuman sa travel restrictions bangod sa nasambit nga pagpamahog sang Omicron nga mas makalalaton kag destructive kumpara sa Beta kag Delta variant. Sunod kay WHO spokesman Christian Lindmeier sa UN briefing sa Geneva, ginakosyon nila ang mga pungsod sa mga travel restrictions nga wala na planuhan sang maayo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak na kalisaysaga. Kagsata naman nga balitang espesyal. Hindi lahog-lahog ang makabaton sang regalo nga salakyan. Apang ano pagidayhan ang mabatsagan kung ang regalo ang ginapalangyahan mismo sang imo idolo. Hindi lang ordinaryo nga salakyan, kundi ang truck nga mismo ginapanagyan sa Hollywood actor nga si Dwayne The Rock Johnson ang ginhatag sini sa iya nga fan. Ginpakigbahin ni The Rock sa iya nga social media page nga may ginapatigayon nga special theater screening sang red notice para sa iya mga fans. Nag-research man ang aktor na nungod sa iya mga fans nga ginimbitar kag dito sini nakita si Oscar. Si Oscar ang isa ka Navy veteran, personal trainer, leader sa simbahan kag nagabulig sa mga babae nga biktima sang domestic violence kag ini ang nagatipan sang iya 75 anyos nga iloy. So kay Johnson masami siya ginahambal nga maayo nga mangin importante apang mas importante nga mangin maayo. Kag si Oscar nagpakita sang pagka maayo kag pagka mabuot sa screening. Gipahag ni The Rock nga may gapakita ini kay Oscar Sagwa. Gani nagpadulong mga ini sa personal nga costume truck sang o kung costume truck sang aktor. Dito na ginhatag sang Hollywood actor ang card nga may nakasulat, "Thank you for your service, brother, and enjoy your new truck." Halos hindi naman makapati si Oscar sa natabo. Payag sang aktor nga ang Porsche Taycan kuntani nga gin-drive sini sa pelikula nga Red Notice ang original sini nga igahatag apang wala nagpasugot ang
kompanya. Suno kay Johnson mas nagakalipay ini sa simple nga mga butang nga kaangay sa natabo kag may ara ini sang global platform nga pasidunggan ang mga maayo, solido kag magapasalamaton ang tawo kaangay kay Oscar. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 41 minutos na nakaligid sa takna nga sa aga. Kag sa ito naman nga lakat sang panahon. Ang shear line ang nag-apekto sa eastern section sa northern kag central Luzon. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nag-apekto sa Palawan kag Mindanao. Ang Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes ang maka-eksperyensya sa magulugalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagpadagoob dala sang shear line. Ang Davao Region, Palawan, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagpadagoob dala sang ITCZ. Ang Ilocos Region ang napakadabiling nga bahin sang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley sang Caga Central Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob bagal-umon ng kalangitan ng Metro Malagsaon nga pag-ulan dala sa northeast monsoon. Ang Metro Manila kag dabiling nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magal-umon tubtob o kon magulugal-umon tubtob bagal-umon ng kalangitan nga Metro Malagsaon nga pag-ulan o kon pagpalagoob dala sa gihapon sang localized thunderstorm. Sa ato naman ang tansang temperatura, Metro Manila 36 to 31 degrees Celsius, 13% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kapasugon nga 3 km kada oras, mostly cloudy. Sa Legazpi, 26 to 31 degrees Celsius ang adan sa temperatura. May 13% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 10 km per hour, cloudy. Samtang sa Capiz, 26 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 49% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 11 km kada oras with scattered thunderstorms. Sa Cotabato, 24 to 33 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 4% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 9% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 km kada oras, cloudy. Ang adlaw ng Butlaka na 5:49 kay na sa kagahon kag bagatunod na 5:23 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa takna kasi sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subukan daw sang Sabado, Nobyembre 27, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown. 28 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis sa impedrasa sa kamakod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo, diindiri ang pagpag-o. Sa nagligad, may isa ka purok ang ginutdan kuryente. Bangod madugay na nga wala sa mga kontador ang mga ini. Nagangot lang sa pila ka mga may kontador nga puluyan. Dugay na nga nagakatabo, ginpabayan man sang kapitan. Sa kagila kuryente ang ginutod, may nagbulig nga daw masyado man kapatod. Nagpadala sang brand new nga generator, kay man wala kuno nagbulig ang aton mayor. Ang pagbulig mapusgid lamang, ugaling sa tama nga lugar ibutang. Kung ang buligan hindi man makatarungan, pareho lang na karon nga imo sila ginkumpormihan. Sa isa ka minuro sang singkang amo ini ang natabo. Ang pagutod sang kuryente insakto. Kaya naglapas sila sa isa ka reglamento. Dapat mag-apply sila nga matakdan kuryente sang insakto. Ang pagpadala sang generator sa isa ka politiko, nagapapati sa katawhan ngang ila ginahimo insakto. Ti diin diri ang ginasinggitan nga pagbago, kay subong pa lang ginakurap muna ang paminsaron sang tawo. Ang ini ang pangunang-una pananawa ng ginpadala ni Ramil Calopez sang Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Now Standard Time, 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa papangalagad isang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Sabado, petsa 27 sa bulan sang Nobyembre sa bangtig 2021. Ikaapat kagatapusan nga adlaw sang Sabado sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga maging kaupo di si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa mudulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga diri sa ato na sa maya mga police station sa maya syudad sa Bacolod, kalagi pa na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Anda sa report ni Bombo Lianizil Menardo, gina-remind nato ng ato sining last winner ang ginalawag kagabi sa maya zona libre si Maria Nori Ruby. Maria Nori Ruby sa City of Paradise, Barangay Rizal, dra sa maya syudad sa Silay, meraka sa tubtubala sa 8 sa buong aga sa baga-claim sa imong premyo diri sa istasyon sa Bombo Radio. Sa liwat, Maria Nori Ruby sa City of Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Ikaw ang ato na sining last winner para sa adlaw sang Biyernes. 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang mayroon sa ginahatag nga taga 20 million pesos nga pondo para sa mga barangay nga ginadeklarar na Banwa bilang cleared sa may mga insurgency tugas ang New People's Army. So ini ginapain para sa mga farmer to market road. So kaniban pa nga mga proyekto nga mabatyagan sa mga pumuluyo nga yara ang social services sa nga gobyerno para sa ila. Isa na diri sa mga nakabato naman sa mga kabarangay dira sa maya syudad sa Escalante. So padayon ni subong ang ining construction sang proyekto sa idalom sang Barangay Development Program. Sa Piyakalinya with Bomboliani Zil Menardo, Bomboliani sa report. Come in. Yes, sa Bomborden. So padayon, ini ang Barangay Development Project ang area of responsibility sa Escalante City, na specifically Bomborden sa Barangay Alimango, Escalante City, kung sa daina Bomborden, isa ini sa mga barangay no, cleared sa communist terrorist groups sa na beneficiary ini sang CTG sa cleared barangay Bombo Erling, kung sa diin may ari ini nga 20 million nga pundo halin sa National Task Force and Local
conflict against communists as to support the barangay development program Bombo Erlin nga nabahin ini ang 20 million pesos sa tatlo ka nalain-lain nga proyekto Bombo Erlin kung sa diin ang una amo ang road concreting no nga may ara balor Bombo Erlin nga 17.5 million kasubong man ang installation of a solar street light nga nagabalor sang 1.5 million kag water system project Bombo Erlin nga nagabalor sang 1 million Bombo Erlin. So ini ang ginhatag nga pondo sa ila Bombo Erlin dako gini nga bulig para dira sa mga pumuluyo Bombo Erlin nga gin alat na para sa tatlo kanalain-lain nga mga proyekto Bombo Erlin sa barangay Alimango, Escalante City. So Bombo Erlin kasubong kay ginapadamo na ginong mga solar powered balang nga mga street lights Bombolian. Correct kada Bombo Erlin kay ginatan-aw man ini sang natungdan dira kung ano ang kinanglanon sang kada barangay no nga beneficiary sini sang cleared na sa mga communist at terrorist group Bombo Erlin. So ina nga proyekto ang barangay na ya diba ang ma-decide importante lang dira nga approved man or buligan sang LGU nila mismo. Yes. But ang pondo is from Task Force LCAC gidya. That is 20 million pesos. Correct, Bombo Erlin, no? Pahalingin sa National Task Force nga LCAC ini ang pundo. Okay. Yes, sa Bombo Erlin, kasubong man no, sa isa pa ginaton kabalita, isa ka bypass operation ang ginpatigayon sini sa La Carlota City Police Station kung sa diin Bombo Erlin dito sa may Halanduon Subdivision, Barangay 1 Poblacion, La Carlota City, Negros Occidental. Ang suspiksado sini Bombo Erlin ginkilala kay Alvin Albino. Alvin Albino alias Princess China. Princess China isa ka high value individual, 34 anyos Bombo Erlin kay hairdresser and residente ini siya sa relocation site Barangay Batuan, La Carlota City, Negros Occidental. So nakuhaan ini ang suspitsado sa isa Basi ka Batuan na Bombolian. Yes, sa Bombo Erlin. So yes, relocation Batuan. site Barangay Batuan, La Carlota City, Negros Occidental. Nakuhaan ini siya Bombo Erlin no, sang isa ka sachet nga suspected shabu kasubong man sa nga bypass money miara pagida Bombo Erlin no nga anom ka small sachet nga ginapatihan ini nga isa ka shabu, isa ka improvised tutor kaga disposable lighter kag may ara man nga mga cellular phone no coin na pouch nga color itom kag isa ka handbag nga color brown na Bombo Erlin. Ini ang nakuha sa iya o kana kumpiskar nga ginasuspetsohan siya Bombo Erlin may ara ka bugaton nga 3 gramos kag nagabalor sang 20,000 pesos kag 400 pesos. Sa subong Bombo Erlin ini ang suspetsado yara na nakahunong sa La Carlota City Police Station for proper disposition. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombolian. Sa Bombo Erlin, amoyad to ang mga balita gikan sa patrol ini si Bombolian Izil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Padamong salamat kay Bombolian Izil Minardo. Speaking sining barangay development program sa idalom sang Task Force LCAC Banwa, hindi lamang dira sa may syudad sang Escalante ang nakabaton sang taga 20 million pesos nga pondo para diri sa ilang mga dalan but pila man ka mga lugar dira sa may syudad sang San Carlos nga na-clear na from insurgency ang magabaton sang or ginapatindugan sang farm to market roads at least bisan na paano bala mahapon sa diri ang pagtransport sa ilang mga produkto halin sa mga barangay padulong na sa may city proper. So barangay Kodkod, Nataban and then Quezon maning isa sa mga ginapatindugan sa farm to market roads. Kay basta na-clear na from insurgency ang isa ka barangay mayroon na sila sa taga 20 million pesos each. So out of pila ni ka bilyon ka pesos nga pondo nga ginapain sang aton nga national government para diri sa barangay development program ang ining pila ka mga kabarangayan diri sa aton sa may province of Negros Occidental ang kalaki pa diri sa mga beneficiaryo.
pag-alboroto bala nagligad sang bulkan Kanlaon ang nagkapadulong nga gitadara sa maya barangay Kudkod. So nagkinahanglan man gidadara sang Farm to Market Roads ang mga pumuloyo. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition Nobyembre 27, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook channel at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, ang World Health Organization tinawag na Omicron ang panibagong variant of concern na discovery sa South Africa. Mga bansa namang nagpatupad ng travel ban kasama ang Pilipinas dumarami dahil sa pagkalarma sa bagong variant na mas matindi pa raw sa Delta variant. Samantala, maraming mga global stock markets bumulusok, apektado rin sa pagkalarma sa bagong variant ng COVID-19. Ang Senado naman ipinag-utos ang pagkulong sa Pasig City Jail ng mga opisyal ng Pharmally. Samantala, Pangulong Duterte ay ginit pa rin sa dinilawang Asia-Europe meeting na walang kapayapaan sa bagay ng West Philippine Sea kung yuyurakan ng mga makapangyarihang bansa ang mas mahihinang mga bansa. Mga experts at industry leaders umaasang magiging bounce back year ang susunod na taon para sa turismo. Sa sports balita naman, maraming mga bansa daw nag-aalok ng international passport para naman sa Pinoy Olympia na si AG Obiena. Sa entertainment news naman, si Rufa Gutierrez ipinaubaya kay Chris Aquino ang pagbunyag kung siya nga ba ang bagong beautiful girlfriend ni Herbert Bautista. At Billboard-nominated group na SB19, kauna-unahang music act na magtatanghal sa The Big Dome mula magsimula ng pandemya. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghahatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Tinawag na ngayon ng World Health Organization ang bagong COVID-19 variant na B.1.1.529 bilang Omicron. Ayon sa World Health Organization na itinuturing nila ito bilang variant of concern. Ang nasabing bagong variant ng COVID-19 ay unang nadiskubre sa South Africa kung saan aabot na sa 100 katao ang dinapuan nito. Magugunitang maraming mga bansa na rin ang nagpatupad ng travel restrictions dahil sa nasabing banta ng Omicron na mas nakakahawa at makapaminsala kumpara sa Beta at Delta variant. Sinabi naman ni Dr. Maria Van Kerkhove, ang COVID-19 Technical Lead ng World Health Organization Health Emergencies Program, na ang nasabing variants ay may malaking bilang ng mutations at maraming pag-aaral na rin na kanilang ginagawa sa South Africa at iba pang mga bansa sa nasabing Omicron variant. Kaugnay pa niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Dr. Maria Van Kerkhove ng World Health Organization. So today, WHO's Technical Advisory Group on Virus Evolution met to discuss the variant B.1.1.529. Based upon the information that we have, particularly from South Africa, they have advised WHO that this variant should be classified as a variant of concern. So today, we are announcing B.1.1.529 as a variant of concern named Omicron. So Omicron B.1.1.529 is named as a variant of concern because it has some concerning properties. This variant has a large number of mutations, and some of these mutations have some worrying characteristics. Right now, there are many studies that are underway. There's a lot of work that is ongoing in South Africa and in other countries to better characterize the variant itself in terms of transmissibility, in terms of severity, and any impact on our countermeasures like the use of diagnostics, therapeutics, or vaccines. So far, there's little information, but those studies are underway. So we need researchers to have the time to carry those out, and WHO will inform the public and our partners and our member states as soon as we have more information. Once a variant is classified as a variant of concern, it's really important that we have good SARS-CoV-2 surveillance around the world, including better genomic sequencing, because we want to be able to detect this variant where it is circulating. It's also really important that studies are undertaken in the field to look at any clusters, and also
also the studies that are needed in the lab to look to see if there's any changes in severity, any changes in our impact on diagnostics, therapeutics, or vaccines. The Technical Advisory Group for Virus Evolution will be meeting regularly about Omicron. It will take days to weeks for some of these studies to be undertaken. It's really important that these studies are done and they're done comprehensively. As soon as we have more information, we will make that information public. But it's important to know that there's a lot that you can do to keep yourself and your loved ones safe. We understand that people are concerned. The good thing is that we have monitoring systems around the world to detect these variants very quickly. This variant was detected a few weeks ago, and already scientists are sharing research with us, information with us, so that we can take action. What's really important as an individual is to lower your exposure. The measures, these proven public health measures, have never been more important. Distancing, wearing of a mask, making sure that it's over your nose and mouth with clean hands, making sure you avoid crowded spaces, be in rooms where there's good ventilation, and when it's your turn, get vaccinated. Samantala, nagpatupad na rin ng travel restriction ng Amerika sa 8 pang bansa sa South Africa. Kasunod na rin ito ng pagkakadiskubre ng bagong variant ng COVID-19 na Omicron na unang natuklasan sa South Africa. Magsisimula ang travel ban mula November 29 sa mga bansang South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique at Malawi. Ang nasabing bagong polisiya ay hindi pagbabawal ng flights o epektibo sa mga American citizens at mga permanent residents. Magugunitang noong November 8 lamang ay itinanggal na ng US ang travel restrictions sa South Africa. Samantala, sa kaugnay pa ring balita sa Pilipinas naman, inaprubahan din kaagad ng Interagency Task Force o ITF ang temporary suspension ng mga inbound international flights mula sa South Africa, Botswana at iba pang mga bansa na mayroong lokal na kaso ng bagong COVID variant, itong Omicron. Ayon dito kay Cabinet Secretary Carlo Nograles kagabi sa kanyang deklarasyon, epektibo kaagad ang nasabing travel ban at magtatapos ito hanggang Disyembre 15. Inatasan din ng IATF ang Bureau of Quarantine na agad na puntahan yung mga biyahero na nanggaling sa nasabing mga bansa na dumating noong nakarang 7 araw bago ipatupad ang kautusan. Isasagawa ito sa pagkipag-ugnayan na rin sa mga local government units. Ang nasabing mga biyahero na galing sa mga nabanggit na bansa sasailalim ng 14 days facility-based quarantine. Mayroong RT-PCR test sa ika-7 araw matapos na sila ay nakita na o nakitaan at inaprobahan din o nakalabas na rin sa mga pasilidad. Inaprobahan din ng IATF ang temporary suspension ng mga inbound international flights mula sa mga naturang bansa kasama na yung Namibia, yung Zimbabwe, Lesotho at iba pa. At kasama na nga itong South Africa at Botswana. Yung mga pasahero naman doon sa mga biyahe na patungo sa Pilipinas, kailangan pagdating nila sa bansa alas 12:01 ng Nobyembre 28 ay hindi sila pagbabawalang makapasok sa bansa at salip sa salalim ng mga ito sa mas mahigpit na quarantine at testing protocols gaya ng obserbasyon at paglalagay sa kanila sa mga facility-based sa loob ng 14 days na quarantine period. Magunitang hinintay pa ng Department of Health ang karagdagang report din sa World Health Organization tungkol pa rin sa nasabing bagong variant na nakita nga sa South Africa na pinaniwalang mas nakakahawa daw kumpara naman sa Delta at Beta variant ng COVID-19. Samantala, dumako naman tayo sa may Senado dahil ipinag-utos na rin ang pagkulong sa Pasay City Jail ng mga opisyal ng formally. May pag-uulat si Bombo Dennis Hamito. Ililipat ngayong weekend ang 2 opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation mula sa panig ng Senado patungo sa Pasay City Jail. Ito ang inanunsyo ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon matapos magmosyon si Senator Francis Kiko Pangilinan kasunod nga ng pagmamatigas ng mga opisyal ng Parmalee na mailabas ang dokumento ukol sa kanilang mga pinasok na deal sa gobyerno at iba pang kaugnay na transaksyon. Dadalhin sa Pasay Jail sina Parmalee Executives Mohit Dargani at ang kanilang director na si Lincoln Ong. Pero hindi pa nagkakausap ang mga ito dahil nga sa hindi rin naman nagtutugma yung kanilang mga testimonya sa mga nakalipas na pagdinig at itong si Twinkle na presidente ng naturang kumpanya ay mananatili muna sa pasilidad ng Senado o mismong sa loob ng Senate premises dahil sa ilang konsiderasyon lalo't may idinadaing ito na issue sa kanyang kalusugan. Una nga rito, Bombo Elmar, Bombo Ever, nairita ang mga senador sa pagdadahilan ni Mohit na kaya hindi nakukuha yung kahon na naglalaman ng mga dokumento ay dahil ang kanilang upa sa inuupahang opisina ay nag-expire na.
Samantala, nangako naman ang mga senador na hahabulin pa rin ang iba pang personalidad na naging kasabwat ng magkapatid na Dargani sa kanilang tangkang pagtakas na gumastos ng milyon-milyong halaga ng pera. Hahabulin na rin ang iba pang mga personalidad maging doon sa bahagi ng Davao kung saan ay nagpasilitate para sa tangkang pagtakas. Alamin din ang iba pang papel ng dating tauhan ng Malacanang na umano'y tumulong dito sa mga Dargani, pati na ang isang Gary Wong na siya namang nagbayad ng halos 2 milyong piso para sa chartered flight ng mga ito sa kanilang pagtakas. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Ping Lacson at pagsagot naman itong si Mohit Dargani ng Parmali Pharmaceutical Corporation. Okay. So Mr. Chairman, I am particularly interested in the lawyering business of Attorney Valles because when the new spokesperson of the President was interviewed, he averred that Attorney Valles used to work in the office of the Special Assistant to the President up until March 1, 2021. And then, since then, he is now connected with the office of a member of the House of Representatives. Would you know, Mr. Dargani, if that's an accurate information? I believe he was connected with the House of Representatives, but he also left that job. When did he leave the job? I remember when we spoke in August, he already said that he had resigned. He was no longer connected. Yes, that's correct. And you Ginang pagtatanong Bombo Elmar, kaugnay doon sa kaugnayan ng isa pang personalidad na gusto ring malaman ng mga senador kung ano talagang naging papel ng abogadong ito, lalo't siya ay niuugnay din sa dati niyang opisina sa Palasyo Malacanang. Ngunit ayon nga dito kay Dargani ay family friend nila ito, kaya ito yung kanilang kinuha bilang isa sa mga legal consultant. Pero ang nagtataka nga itong mga senador dahil sa umpisa ay tinatago itong si Attorney Daryl Richie Valles yung kanyang dating tanggapan na kinabibilangan, but later on ay natuklasan nga na ito ay connected pa rin doon sa naturang opisina bago siya tuluyang nagbitiw para mag full-time na abogado muli yung kanyang profesyon. So may iba pang personalidad na maaaring ipatawag sa mga darating na pagdinig, Bombo Elmar, kaya mahaba-haba pa rin ang inaasahan na takbo nitong pagdinig na ito ng mataas na kapulungan ng Kongreso, partikular na ang komite ni Senator Richard Gordon, itong Blue Ribbon Panel. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, paglilinaw lamang, anong oras na pala tinapos kagabi itong hearing dyan? At pangalawa kong tanong, Bombo Dennis, isabay mo na rin, nabanggit ni Mohit Dargani at yung kanyang Swiss sister na si Twinkle Dargani, yung Gary Ong na siya umanong gagastos ng kanilang chartered flight mula doon sa Davao. Saan to naka-base na Gary Wong, Bombo Dennis? Well, una, yung tanong mo doon sa tungkol sa paghaba ng pagdinig, Bombo Elmar. Tumagal kasi ito ng 5 hours and halos 6 hours na, Bombo Elmar. At nag-umpisa yan alas 3. So natapos yan mga alas 9, Bombo Elmar. At yung tungkol naman doon kay Gary Wong, isa itong Singaporean na sabi nga ni Dargani, ni Mohit, ay naka-transaksyon niya at nakausap ng konting panahon lang. Pero ito daw yung magbabayad ng nasa 2 million para doon sa chartered flight at nag-asikaso ng iba pang mga dokumento. Nagtataka yung mga senador, bakit napapayag nitong si Mohit, yung naturang individual, gayong hindi naman daw sila lubos na magkakilala. Pero yun na nga, kailangan pang laliman yung investigasyon tungkol doon sa naturang personalidad. Ito yung tao na ayaw banggitin ang pangalan ni Mohit. Along the way ay hindi talaga siya nagbabanggit ng pangalan nitong si Gary Wong. But later on, dahil nga doon sa sinasabi na obstruction of justice ang pagtatakip sa isang personalidad na very vital doon sa nagpapatuloy na investigasyon, isinulat niya na lang ito sa isang piraso ng papel at isinumiti doon sa Director General ng naturang panel, saka binasa
doon sa nagpapatuloy na pagdinig kagabi, Bombo Elmar. Hindi niya mismo sinabi nanggaling sa kanyang bibig yung pangalan ni Gary Wong. Isinulat pa ito sa papel, Bombo Elmar. Pero nung una, ayaw ibulgar ha, Bombo Dennis. Paano napahinuhod ng mga senador na ibulgar nila yung magpupondo na naturang eroplano na sakyan nitong magkapatid na Dargani, Bombo Dennis? Nagpurso ng naturang tanong ay si Senator Risa Ontiveros doon sa punto na nais niyang malaman ang identity ng taong ito, lalo't sabi niya male friend. Actually may nabanggit lang na him. So sabi si Senator Ontiveros na so lalaki ito. Ano ito? Taga Pilipino ba ito o taga ibang bansa? Hanggang talagang naipit na ng husto itong si Mohit. Wala na siyang nagawa kundi isulat yung pangalan at ito na nga, nabulgar na isang Gary Wong ang kanyang kadil para doon sa chartered flight na gagamitin sana bilang getaway vehicle patungo sa ibang bansa. Kuala Lumpur yung target nila and then later on, pabalik doon sa pinanggalingan ng eroplano doon sa Singapore, Bombo Elmar. Oo. Doon sa pagdinig kagabi, Bombo Dennis, ano nangyari naman sa pang dating opisyal ng Department of Budget and Management, si Christopher Lau, dilan sa meron tong pending arrest warrant dyan sa Senado, Bombo Dennis? Hindi pa rin ito nag-cooperate, Bombo Elmar. Tuloy pa rin yung paghahanap sa kanya para maisama dito. Kung sakasakali, baka raw pagsama-samahin na itong ipagkukulong dyan sa Pasay City Jail dahil nga sa kabiguan na makapag-cooperate itong mga ito sa proseso ng investigasyon ng Senado, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nakatanggap naman ang bansa ng panibagong 288,000 na doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ang nasabing bakuna ay donasyon mula sa United Kingdom. Sinalubong ni Vaccine Czar Carlito Galvez kasama si British Ambassador to the Philippines ang nasabing mga bakuna. Sinabi ni Galvez na ang nasabing mga bakuna ay gagamitin sa 3 araw na National Vaccination Day mula November 29 hanggang December 1. Ang nasabing bakuna ay bukod pa sa pagdating ng nasa 201,240 na doses ng COVID-19 vaccine mula sa kumpanyang Pfizer. Bahagi rin ito sa bakuna na binili ng gobyerno mula sa nasabing kumpanya. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Samantala, inatupag muna ng mga presidentiables ng mga senador ang trabaho at pagdinig sa Senado na si Senador Ping Lacson at Senador Bongo. Nanguna rin naman sa sesyon at hearing itong si Senate President Tito Soto. Ang partido ng PDP laban ay ginit pa rin na tuloy daw ang pagtakbo ni Senador Go sa pagpangulo at hindi ito umaatras. Samantala, tulad ng inaasahan, pinagkaguluhan naman ng mga residente si Senator Manny Pacquiao sa kanyang pagbisita sa Surigao del Sur kahapon, lalo na at namudmud pa ito ng cash na ayuda sa ilang sektor, lalo na sa mga biktima ng sunog at grupo ng tricycle drivers sa isang gym. Isinabay na rin niya ang pag-courtesy call sa ilang lokal na opisyal doon. Doon naman sa bahagi ng Central at Eastern Visayas, tinungo naman ng presidentiable na si dating Senador Bongbong Marcos. Kabilang sa kanyang hinarap ay ang sektor ng transportasyon at malilit na negosyo lalo na sa Cebu sa muli niyang pagbabalik doon. Magkasama na sila ngayon itong sina Marcos at presidential daughter si Mayor Sara Duterte Carpio na humarap din sa pulong ng League of Municipalities. Samantala sa pagharap naman ni Manila Mayor Esco Moreno sa grupo ng mga entertainment press, tinalakay niya ang nalalapit na pagpapalabas ng kanyang pelikula na Yorme, The Esco Dumagoso Story, kung saan layon daw lamang nito na may mapulot na aral naman ang taong bayan. Sa kabilang dako naman, itong sina Vice President Leni Robredo at katandim na si Senator Kiko Pangilinan ay patuloy ang pag-ikot sa Cavite kung saan huli nilang tinungo kagabi ang De La Salle Brothers dyan naman sa may Dasmariñas, Cavite. Habang umiksena rin naman sa Go Negosyo event ang isa pang presidential ball ang labor leader na si Calyode de Guzman. Samantala, si Pangulong Rodrigo Duterte naman iginiit sa dinaluhang Asia-Europe meeting na walang kapayapaan sa West Philippine Sea kung yuyurakan ng mga makapangyarihang bansa ang mas mahihinang bansa. May pag-uulat si Bomber Raymond Tinazo. Bombo ever, Bombo Elmar, iginiit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa harapan ng mga world leaders na tanging ang United Nations Convention on the Law of the Sea ang katanggap-tanggap na basihan para magkaroon ng kapayapaan sa West Philippine Sea. At sinabi pa
o ginawa ng Pangulong Duterte ang naturang pahayag sa kanyang pagdalo sa 13th Asia-Europe Meeting Summit o ASEM. Isang linggo nga matapos ang ginawang pagharang at pag-water cannon ng Chinese Coast Guard sa ating mga tropa na magsagawa ng resupply mission sa ating mga tropa sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Pangulong Duterte na walang totoong kapayapaan at katatagan sa naturang rehiyon kung patuloy na niyuyurakan ng mga malakas na bansa ang mga mas mahina dahil lamang kayang-kaya nila. At iginit ng Chief Executive na walang ibang katanggap-tanggap na basis para sa patas na maritime order kundi ang batas, partikular ang 1982 UNCLOS at yun din naman yung ruling ng The Hague o yung Permanent Court of Arbitration pabor sa Pilipinas sa claim sa West Philippine Sea. Narito pa ang dagdag na intervention ni Pangulong Duterte. Ours is a region full of promise, but fraught with potential flashpoints. These include disputes in one of the world's most important sea lanes of communication. The Philippine position is clear and unchanging. Disputes must be settled peacefully in accordance with international law. The South China Sea must remain a sea of peace, stability, and prosperity, where vital interests of stakeholders inside and outside the region are recognized and respected. We acknowledge China's reaffirmation of commitment to an early conclusion of negotiations on a substantive and effective code of conduct on the South China Sea. Excellencies, we all want progress and prosperity for our peoples, and we know that peace and stability are preconditions for this to happen. There can be no real peace if the strong trample on the weak just because it can. There can never be no other acceptable basis for a just maritime order but the law, particularly the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. All countries, big and small, must adhere to the rule of law faithfully, consistently. Otherwise, there will be chaos. Ang bahagi ng intervention ni Pangulong Duterte sa pagtatapos ng inatawag na retreat session kahapon ng ASEM o yung Asia-Europe Meeting Summit at ito ay taunang ginagawa ng mga bansang nasa Asia at Europe regions. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, I'm just curious, itong sa meeting na via teleconferencing Asia-Europe meeting, nandyan din ba yung leader ng China, Bombo Raymond? Di lang sa nakalipas na araw, medyo pinitik ng Pangulong Duterte yung China. Dito sa Asia, yung ASEM na yan, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar, at kasama yan yung Asia, yung Japan, China, South Korea at ilan pa. Pero ang hindi lamang kasama dito na powerhouse ay yung bansang o yung Estados Unidos. Yung lahat ng mga European countries ay dumalo rin sila, Bombo Elmar. At yun nga yung naging kumbaga sentro ng naging pag-intervene ni Pangulong Duterte sa isinagawa na retreat session kahapon, Bombo Elmar. Okay, sa ibang banda naman, Bombo Raymond, doon balikan ko yung IATF, yung order na may travel ban na tayo doon sa mga bansa na doon sa may bahagi ng South Africa. In fairness, Bombo Raymond, mabilis yung action ng IATF, Bombo Raymond.
I'm just curious kasi kabilang sa natukoy na mayroon ng bagong variant na Omicron na nakapasok, yung Belgium at yung Hong Kong, Bombo Raymond. It seems na hindi pa yata ito nakasama doon, Bombo Raymond. Well, malinaw yung nasa resolution ng IATF kagabi, Bombo Elmar. Mga South African nations lamang. Hindi kasama yung Hong Kong actually ay sa bagong upgraded, updated na green list countries ay napasama na rito yung Hong Kong at yun din yung Saudi Arabia at ilan pa na popular destination ng mga overseas Filipino workers, Bombo Elmar. So tingnan natin kung magkakaroon ng review over the next few days. So yan, yung abangan natin kung isama, maging yung sa Israel na nakapagtala na rin ng South African variant, Bombo Elmar, hindi kasama doon sa ban o kaya pinagbabawal na makapasok muna dito sa bansa. Effective immediately, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, so back to you, Bombo Elmar, Bombo Ever. Samantala sa ibang usapin po mga kabombo kay Star Nation, nitong mga nakalipas na linggo o araw na paulat na naging laganap ang text scam o panloloko mula sa mga hindi kilalang pinanggagalingan. Halimbawa na lamang sa kumalat ng mga text messages ay nag-aalok ng trabaho at may sweldo pa na ayon sa iba ay isang uri ng digital pyramiding. Itong mga unwarranted text messages na ang iba ay nanghingi daw ng personal information o mag-open ng accounts sa isang platform, ang nasa likod daw ay mga sindikato, Bombo Ever. At sa panahon nga ngayon na labis na high-tech na, moderno, matagal ng problema ang mga hacking, data breach at ang tawag ng iba ay phishing o kaya naman ay smishing. At ang pinaka-latest na biktima ng tinatawag na ransomware attack ay isang malaking kumpanya, Bombo Ever mga kabombo kay Star Nation. Ito yung R&R at may mga datos sila dito na 22,000 customers. Kaugnay niyan, makakasama natin sa pong eksperto, isang seasoned ICT Convergence and Communications and Public Administration professional. Ay naguna na rin to sa mga award-winning government information technology at media platforms. Siya po ang National Privacy Commission Chairman and Commissioner Raymond Liboro. Good morning po sa iyo, Chairman Liboro, sir. Kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Everly. Kumusta na po kayo, Mr. Chairman? Ay, kumusta sa inyo, Bombo Elmar at Bombo Everly? At salamat sa pag-imbita sa akin dito sa inyo pong maagang programa at milyong-milyong sumusunod sa Bombo Radio. Kami rin nagpapasalamat din at this Saturday diyan kayo sa gobyerno. By the way, Chairman Liboro, Chairman Mon, unang-una, nitong panahon ng pandemya, gaano ba kalawak itong mga nagsasamantala, digital attack, data breach, yung mga hacking, text scam, mga spam sa panahong ito, sir? Wala tayong eksaktong bilang pero ang sigurado natin ay mas dumami ito. Siguro ang isang pinakahuling study na lumabas ay nilabas mismo ng banking sector na sila nagsasabi na halos 1 billion na halaga ang nawawala or nakukulimbat mula sa mga customers through a cybercrime na tinatawag na phishing. At ito nga nangyari nitong nakaraang araw. Yung phishing kasi karaniwan sa email yan nakukuha, nagpapanggap ng mga lehitimong bangko ang kriminal at nakukuhanan nga sila, nakukuha yung kanilang banking credentials. At ito ngayon, variation to, parang kanina pinag-uusapan nyo lamang yung mga pang-COVID, pero ito ay parang pandemic na rin at may mga variant, Kumbaga kung sa virus may variant din ito, yung smishing. Dahil SMS phishing ito, pinapadaan naman itong mga malisyosong mensahe sa SMS. So sa tanong mo, gaano kalaganap ito? Alam na mga kriminal na ang mga tao po natin ngayon ay texting, SMS capital nga po tayo, pero alam din nila na marami po sa atin ay gumagamit na rin ng data dahil yan po ay ginagamit sa pag-aaral o pag-shopping ngayon. At yan ho, ang kombinasyon ho yan, yan ho yung nakita natin dito at ang tinatawag ng smishing or SMS phishing. Talagang matindi pala ito, bilyones ang pinag-uusapan natin dito ng mga naloloko. Ang aking partner, Bombo Ever, your question to Chairman Liboro. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga po sa inyo, Sir Liboro po.
Good morning. Yes po. Sa ngayon po ba may investigasyon na rin pong ginagawa ang National Privacy Commission upang matuntun po itong mga nasa likod nito, o kaya ay mayroon na rin po kayong or nakikipag-ugnayan na rin po kayo sa iba pong mga industry leader hinggil po dito sa pagtukoy sa mga nasa likod po ng spam text messages po na ito, Sir Liboro? Napakagandang tanong, Ever, at napakainit ng balitang isasabihin ko rin nga sa inyo. At kahapon po ay nagtipon ng mga agencies sa pamumuno po ng DICT. Kami po ay kabilang din sa DICT, pero tampok po talaga ngayon ang papel na ang pamumuno po ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa bagay na ito. So ito po ay nagbalangkas po kami ng mga courses of action din dito. At nabanggit mo, Ever, syempre yung industry, yun yung una talaga nating ika nga po ay nahagupit na mag-come up talaga ng mga kaparaanan para mapigilan po ito. Pero sabi ko nga, all of society ito, lalo na all of industry and all of government. So makakaasa tayo na talagang lumapad po yung frontline ng ating pamahalaan din laban po dito sa mga scams at fraud. Ngayon po ay sinusulong pamumunuan din ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center under Undersecretary Cesar Mancao of the DICT, yung CICC po yan. Si retired PNP officer na pala ang official dyan na nag-iimbestiga. Susugan ko yung tanong aking partner, maging yung Bankers Association of the Philippines, OBAP, ay naglabas sila sa ng statement, yung pag-iingat din sa mga online banking, yung mga transaksyon sa panahon ng pandemya to. So, paano rin po ang ugnayan ng National Privacy Commission dito sa banking industry, Chairman Mon? Alam mo, ito mabilis natin talaga itong na-detect natin, mabilis pong umaksyon ang industriya, hindi lamang po ang telco, kasama ho dyan ang banking industry na for the longest time po, yung kanila po mga data protection officers ay aktibong-aktibo dito together with the telcos. At ang isa kasi na pinag-ikting ngayon, yung palitan ng mga threat intelligence na tinatawag. Yan nga po, dahil nga po dito, so kung magkakaroon man ito na detect ng mga bangko, ay yan po kagad ay nasusumbong sa mga telco at kung yan po ay mga mobile numbers kaagad po yan na nabablock off. So mahalaga po ang papel ng industriya dito. Alam nyo, sabi nga natin komplikado na po ang mga dinadaluyan ng datos. Halimbawa nga itong smishing na ito, makakakuha ka ng text pero dadaling ka sa isang site na ng messaging sa WhatsApp, dadaling ka pa sa isang website. So biruin mo ilang kumpanya na yung dinadaanan nito para ikaw po ay mabiktima. So lahat po yan ay tinitingnan po natin ang relasyon ng bawat isa. Pero importante dyan yung industry nga mismo, sa pagkakabanggit mo, ay alerto dito sa mga ganitong kaganapan at nakikipagtulungan sa isa't isa. Okay, Chairman Mon, ano nang update dito sa malaking kumpanya na SNR? Dahil sa meron tong 22,000 mga customers at may ransomware daw, may nahack yung kanilang data. Pwede pakibigay kami ng update, Chairman? Yes, sila naman po, again, ay meron pong, kami po sa NTC, meron po tayong prescription o protocol na sinusundan at dapat sundin itong mga kumpanya na ito. At sila nga po ay nag-report sa atin na sila ho ay nagkaroon ng breach, sanhi ng isang cyber attack, particular nga po itong ransomware. At itong huli po nilang deklarasyon sa atin, almost 22,000 members, active and inactive, ang nakuhanan po, nakuha ng mga detalye. Although, yun nga ho, mabuti naman sa kanila pong pagre-report, ay hindi po kasama daw ang financial information. Ganun pa man, kasama daw po ang pangalan na contact details at kung di ako nagkakamali, may gender or birthday. So, yan po, makakaasa po yung dapat itong mga naapektuhan na ito, makakuha po ng mga notification from them.
At ayon din sa kanila, no, kasama kasi sa nire-require namin, yung report, no, remedial report, kung paano ho ngayon nila ito, ika nga po, no, nilalapatan ng solusyon at mga measures, no, para hindi na ho ito maulit sa SNR. So yan ho yung mga kabilang po dyan. At meron pa po again tayong hinihintay din sa kanila. So binabayaan ho natin sila, no, na ipagpatuloy po ang kanilang pag-imbestiga dito. Nireport din nila sa amin na kumuha na rin po sila, no, ng outside na mga consultants para humatignan nito. Again, itong mga cyber crimes ng ganito napaka-complex na rin at minsan talagang kinakailangan ng mas mahabang panahon para investigahan. Pero gayon pa man, no, nakatutok po ang National Privacy Commission dito. Kasi lagi rin alam mo, hindi naman kasalanan ma-breach per se, no? Kasalanan kung naging pabaya ka, no? So, yan po ay laging aspeto na tinitignan na. But so far nga itong SNR po, no, ay regular po nagre-report sa amin sa kanilang at sa pangyayaring ito. Okay. Chairman Mon, itong mga blast spam messages via mga text, kahit sino sa atin nakakatanggap ng unwanted na mga text, Kung ito ay mga sindikato, saan po ito nakabase o sino-sino sila? Anong mga informasyon niyo, mga idea niyo, Chairman Mon? Sa ngayon, ito nga po ang titignan ng ng ahensya sa pamumuno na nga po ng CICC at kung ano man din po yung aming po mga findings ay nire-report po namin sa kanila. Pero ay mismo kasi sa mga telco, natuntun nila kung saan hino-host, no? Itong mga website, kung saan ka dadalhin itong platform. Sabi nga, doon ka yung parang digital pyramiding na scamming, At yan po ay nakita nila sa India. At ayon naman sa Globe, may na-trace din sila naman na hosted naman po sa China. Hindi natin sinasabi na nandun na kaagad, nandun na po ang sisi o nandun na po yung mga kriminal. Sinasabi lang po natin, meron tayong trail, na sinusundan tungkol dito. At ayon na rin sa amin po mga investigador, kapag tumawag kasi kayo diyan at pag ikaw ay nag-register, may kakausap sa'yo, speak in English, dapat ang sasabihin sa'yo at hindi sila marunong managalog o mag-Pilipino. So, yun nga ang data at crime ngayon, borderless. So, mas masusi po talagang tinitignan ng ating otoridad dito para hindi na nga po maulit. At kung kinakailangan po, kasama din namin ng DOJ kahapon, na tumitingin nga ho dito, ay kung kailangan po at kung matutuntun nga po, ito ay siguradong makikipag-ugnayan tayo ang ating bansa dun ho sa mga bansang kinauukulan. Chairman Mon, paalala po, nakikinig sa atin ang buong Pilipinas, buong mundo, baka may paalala kayo kasi naalala ko sa mga dating pahayag niyo, may sasabi kayong digital hygiene ba yun? Go ahead po, paalala niyo po sa publiko po, Chairman and Commissioner, go ahead po. Well, salamat sa pagkakataon na Bombo Radio, pero sa mga kababayan po natin, meron din ho tayo magagawa para hindi tayo mabiktima nito. Unang-una, pag hindi niyo po kakilala ang tumatawag sa inyo, nagte-text sa inyo, ay i-block nyo na lamang po at i-delete. At maganda rin po, mai-report po ninyo yan sa mga otoridad doon ho sa telcos, naglalabas na ho sila ng abiso kung paano po ito gagawin. At maging po ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa hinaharap, sa mabilis na hinaharap, ay maglalabas na rin ng mga dedicated numbers at website para po dito, At yun ho, wag ho na tayo mainganyo na magbigay ng ating impormasyon sa kung sino-sino. Maging matalino ho tayo, mapanuri at mapagmatsyag dito sa bago nating kinukulusan na lipunan na digital para malayo din ho tayo sa pahamak. Alright, maraming salamat sa napakahalagang paalala niyan, Privacy Commissioner and Chairman Raymond Liboro. Good morning po at ingat po kayo. Happy weekend po. Good morning. Isa inyo dyan sa Bombo Radio. Maraming salamat. Maraming salamat po. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update.
Sunod-sunod na nasa ikatlong araw na mababa pa sa 1,000 ang naitatala ng Department of Health ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito ay makaraang maitala ang nasa 863 na karagdagang kaso ng coronavirus. Mula noong nakalipas na taon, nasa kabuang 2.8 milyon mahigit na ang mga dinapuan ng virus. Ang mga aktibong kaso sa ngayon sa bansa ay bumaba pa sa 17,853. Samantala, mayroon namang naitala na nasa 791 na mga bagong gumaling. Nasa ika-10 araw naman na mahigit sa 100 ang naitatalang dagdag na bilang ng mga nasawi sa Pilipinas bunsod ng virus. Ito ay matapos na kumpirmahin nga ng Department of Health na 142 ang karagdagang pumanaw. Mayroon lamang 2 laboratorio ang hindi pa operational at 2 pang laboratorio ang hindi nakapagsumite ng kanilang datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala, puspusan pa rin ang pagpapaalala ngayon ng Department of Health sa lahat na huwag magpakampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat na ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask na mayroong face shield, may physical distancing at maghugas ng kamay. Agad din na magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban sa COVID-19. Samantala, sa ibang balita naman, iginit pa rin ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang pagpigil sa surge ng COVID-19 cases ang susi para pa rin mapanatiling bukas ang ekonomiya. Aniya, upang mapanatiling bukas ito, binigyan din niya na kailangan gumawa ng aksyon at mabakunahan ang lahat ng mga empleyado at miyembro ng bawat pamilya at sumunod sa mga health protocols at guidelines. Ginawa ng kalihim na naturang payag kasunod ng pagkakadetect ng bagong variant ng COVID-19 na natuklasan nga sa South Africa na tinawag ng WHO na Omicron na napaulat na mas nakakahawa pa at highly mutated kumpara sa globally dominant ngayon na Delta variant. Kaugnay ito nakatakdang magtipon-tipon sa isang pagpupulong sa Disyembre 15 ang mga medical experts, opisyal ng gobyerno at pribadong sektor para talakayin pa rin kung paano mapipigilan ang surge ng COVID-19 kasunod ng pagluluwag na rin sa tinatawag na mobility ng ating mga kababayan. Nakikitang napapanahon na raw naturang town hall meeting na tinawag na Vax to the Max, Preventing the Surge, kasunod ng pagsibol ng bagong COVID-19 variant. Ang inisyatibo niyang gaya nito ay layo na mamonitor ang vaccination rates sa mga bansa para may kahiyat pa rin ang mga local government units na palakasin pa ang kanilang vaccination efforts. Sa ngayon, ang mga bakunadong populasyon ang nakikitang contributory sa pagtaas ng virus mutation kaya't nanatili pa rin pagunahing proteksyon ang pagbabakuna naman laban sa virus. Samantala, isang hotel naman doon sa Pasay City ang nasunog, habang sa Quezon City, government pinailaw na rin ang mga Christmas decorations. Alamin ang detalye mula kay Bombo Jovino Galang. Inalam pa ng Bureau of Fire Protection o BFP ang sanhi ng pakakasunog ng ikalimang palapag ng isang hotel sa lungsod ng Pasay kagabi. Mabilis na naapula ng mga nagresponding bombero ang pagkasunog ng ikalimang palapag ng Hotel Okura sa Newport, Pasay City pasado alas 9 kagabi. Wala namang naitalang nasugatan sa nasabing insidente. Ayon sa staff ng hotel, na agad nilang pinalabas ang mga kliyente nila nung makita nila ang sunog. Samantala, sabay-sabay naman na pinailawan ng Quezon City Government ang higanting Christmas tree at mga Christmas decorations. Sa lungsod, dinaluhan ng mga government officials ang nasabing pagpapailaw ng giant Christmas tree sa harap ng Quezon City Hall. Nagkaroon ng programa bago ang formal na pagpapailaw ng nasabing giant Christmas tree. Nasiha naman ang mga dumalo dahil may libreng pagkain na inihain ng city government gaya ng ice cream, popcorn at mga street foods. Tiniyak naman ng city government na may mga nakatalagang nakabantay sa lugar para pagsabihan ang mga magtutungo at kukuha ng selfie na sumunod sa ipinapatupad na health protocols. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, yung mga eksperto at industry leaders umaasa maging bounce back year ang susunod na taon para naman sa turismo hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. May special report si Bombo Marlene Padiernos.
Habang may pangamba pa rin ang mga eksperto sa posibleng muli na namang pananalasa ng COVID-19 sa ilang panig ng mundo, ay todo naman ang paghahanda na ngayon ng tourism sector para makabangon ng industriya. Umaasa ang mga eksperto at ang mga lider sa turismo na ang susunod na taong 2022 ay magiging tourism bounce back. Kaugnay nito, nanguna si Tourism Secretary Berna Romulo Puyat sa isinasagawang Safe Travels Forum sa isla ng Boracay na nilahukan naman ng ilang mga lider mula sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan ng hybrid o teleconferencing. Ipinagmalaki ng kalihim na ang pagbabalangkas ng Global Health and Safety Guidelines for tourism-related sectors ang siyang magiging gabay para bumangon ng turismo makalipas ang 20 buwan sa pagtama ng pandemya. We are grateful to all our industry experts who have assisted us in crafting health and safety guidelines, encompassing the numerous subsectors of the tourism industry, such as accommodation, travel and tour operations, restaurants, and MICE, among others, assisting our stakeholders in pivoting to the demand of the new normal travel. Due to the alignment of these health and safety guidelines to the safe travel protocols developed by the WTTC with global health experts and the reopening of tourism destinations such as Boracay to domestic tourists, the Philippines has been recognized as the 100th destination to receive the WTTC Safe Travel Stamp. As of today, we have recognized and issued the stamp to 3 local tourism destinations, like what I've said is Boracay, Baguio, and Ilocos Norte, and to 217 accredited accommodation establishments nationwide. As we continue building the distraught tourism industry, we must move towards the direction of a smarter, safer, and greener Philippine tourism sector. With the rollout of the government's vaccination program, traveling is now simpler and more accessible while still prioritizing the safety of everyone. Samantala, binati naman ni Ms. Julie Simpson, Presidente at Chief Executive Officer ng World Travel and Tourism Council, ang Pilipinas dahil sa pagkakabilang sa 100 top destinations sa buong mundo na binigyan na ng travel stamps dahil sa ipinapatupad na safety protocols. 3 namang mga tourist areas din ang nabigyan ng Department of Tourism ng tourism stamps na kinabibilangan ng Boracay, Baguio City at Ilocos Norte. Kinumpirma ng DOT na mayroong 200 accredited tourist destinations ngayon sa bansa na ma-enjoy ng ating mga kababayan na nagpapatupad ng ligtas o mayroong maayos na safety guidelines. Ayon pa sa pinuno ng World Tourism Council, ngayon pa lamang ay naghahanda na rin sila dahil sa Marso ng susunod na taon ay napili ang Metro Manila na siyang mag-host sa gaganaping Global World Travel and Tourism Council Summit. While progress has been made, it's not enough. More needs to be done and faster. And WTTC will continue to support governments and our members in achieving these necessary sustainability goals. As we emerge from this pandemic, health and safety will remain a priority, and consumers will want to go to destinations that prioritize the health and safety of staff, travelers, and local communities. Samantala, nasa Pilipinas din ngayon si Nigel David, ang Vice President for Asia and the Pacific ng World Travel and Tourism Council. Kanyang iniulat na sa susunod na taon ay inaasahan nila ang malaking pagbawi ng turismo. Pero yon ay kung magpapatuloy sa pagluluwag ang mga bansa sa issue ng COVID restrictions. Iniulat pa ni Mr. Nigel David na nitong nakalipas na taon ay nalugmok ng husto ang turismo o worst hit at ngayong taon naman ay bahagya lamang itong nakakabawi. Sa kanilang forecast ay tinatayang sa taong 2023 pa magkakaroon ng full recovery sa turismo. What the slide doesn't show, but what I can tell you is that pre-pandemic, Asia-Pacific region was growing faster than any other region in the world in terms of our sector. However, in 2020, it was the worst hit. And you can see that GDP dropped by more than half. International spending, which is within those numbers, dropped actually by 75%. So it was the domestic sector which kept the numbers from being even worse. Now, we're forecasting a strong recovery in 2022,
anticipating that we're going to see the easing of restrictions. And I think we're starting to see that across countries in Asia now, even places like New Zealand and Australia, where they have sort of committed to a complete lockdown, are starting to announce dates for when they are going to start to open up. And we're certainly seeing that in the Philippines. Things are moving in a positive direction. More than half of all jobs in the sector back in 2019 were in this part of the world. And in 2020, around 34 million jobs were lost. More than half of all the lost jobs in our sector were lost in this region of the world. Now, we're not anticipating any change in 2021. If you remember, for the overall global picture was much more positive for our sector. But here in Asia, because of the continued restrictions, we're not seeing any real recovery in employment levels this year. Yan ang tinig ni Mr. Nigel David, ang Vice President for Asia and the Pacific ng World Travel and Tourism Council. Para sa special report, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Philippine Ambassador to the Holy See naman ay isang Ilongga nakipagkita kay Pope Francis. Alamin natin ang detalye dyan mula sa Bombo Radio, Iloilo. Nakipagkita sa Philippine Ambassador to the Holy See, Myla Grace Makahilig, na isang Ilongga kay Pope Francis sa Vatican City. Ipinakita ni Makahilig sa Santo Papa ang kanyang credential letters at may dala pa itong sculpture ni Saint Lorenzo Ruiz, ang first martyr ng Pilipinas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Makahilig, sinabi nito na naging makabuluhan ang isinagawang private meeting kasama si Pope Francis. Ayon sa Ilongga Ambassador, natutuwa ang Santo Papa kapag tinatawag itong Lolo Kiko. Pinalitan ni Makahilig si Ambassador Grace Relucio Princesa na nagsilbi sa pwesto mula September 2018 hanggang sa kanyang pagretiro noong January 2021. It was a bit intimidating. You are talking to Pope Francis. As Filipinos, we value that him as a person and him as a leader of the church. And at the same time, it was exhilarating to be representing the Philippines to him. What I can confirm is that he really has a very strong affection for the Philippines and the Filipino people. And he loves being called Lolo Kiko. Si Philippine Ambassador to the Holy See, Myla Grace Makahilig. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Samantala, issue naman sa social o physical distancing yung pagbisita ni Senator Manny Pacquiao doon sa kanyang mga fans o mga residente dyan sa Bislig City. May nakong impormasyon ng Bombo Radio Butuan. Dinumog ng maraming tao ang pagbisita ni Senador Manny Pacquiao sa Bislig City, Surigao del Sur kahapon. Halos hindi mahulugan ng karayom ang dami ng taong lumabas sa kanilang mga pamamahay para makita at welcome ang presidential aspirant. Dahilan para hindi na nasunod ang mga health protocols sa paglaban sa COVID-19, lalo na ang physical distancing. Hindi na nakontrol ng mga otoridad ang mga tao dahil sa kanilang kasabik na makita ng personal ang People's Champ. Si Pacquiao ang pinakaunang presidential candidate na bumisita sa probinsya na kung saan kasama nito ang kanyang may bahay na si Jinky. Labatid na ngayong araw, Nobyembre 27, ay nakatakdang bibisita ang senador sa Tandag City at Siargao. Pagsapit naman ng Nobyembre 28 ay magtutungo ito sa Dinagat Island at sa Surigao City. Samantala sa Nobyembre 29 ng umaga ay pupunta si Pacquiao sa bayan ng San Francisco, Agusan del Sur at Bayugan City at didiretso ito sa Cabanatuan City pagsapit ng hapon. Huling destinasyon ni Manny Pacquiao ang lungsod ng Butuan na itinakda sa Nobyembre 30. Balita mula sa impila ng Bombo Radio Butuan ng Bombo Jason Simurlan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inihanda na ng Germany ang kanilang mga Air Force para sa paglilipat ng mga pasyente na dinapuan ng COVID-19. Dadalhin nila ang mga pasyente na may malubhang kalagayan sa Münster malapit sa Osnabrück sa north mula sa South Memmingen. Gagamit sila ng eroplano na kasya na hanggang 6 na ICU beds na tinagurian nilang Flying Intensive Care Units. Kasunod ito sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 at ang banta pa ng bagong variant
variant na natuklasan mula sa South Africa. Nitong nakalipas na Biyernes lamang ay nagtala ang Germany ng 76,000 na kaso sa loob lamang ng isang araw. Sinabi ni Acting Health Minister Jens Spahn na nararapat na magkaroon ng massive restriction of contracts para tuluyang maputol ang pagkakaroon ng fourth wave infections ng virus. Kapag hindi maagapan ito ay posibleng magpatupad pa sila ng panibagong lockdown. Bombo Entertainment News. Ang celebrity actress naman na si Rufa Gutierrez pinauubaya kay Chris Aquino ang pagbunyag sa kanyang bagong beautiful girlfriend ni Herbert Bautista. May chika dyan si Bombo Nes, kaya Biab Mercado. Bagamat feeling flattered, deny nor confirm si Rufa Gutierrez sa mga haka-haka ng mga netizen na siya umano ang pinapatungkulan ni Chris Aquino na bagong girlfriend ng kanyang dating nobyo na si Herbert Bautista. Ayon sa 47-year-old beauty queen turned actress, bakit hindi raw mismo ang dating magkasintahan ang direktang tanungin kung siya ba ang beautiful girlfriend na inilarawan ni Chris noong kasagsagan ng pagsiklab ng girian nila ni Bistek. Ito'y matapos ungkatin ng dating Quezon City Mayor ang nakaraan nila ng dating presidential sister, bagay na inalmahan ng fiancé ni Chris na si dating DILG Secretary Mel Sarmiento. Ugat ng pagkakalink ni Rufa kay Herbert ay matapos itong mag-post hinggil sa privacy at happiness kung saan hindi anya lahat ng magagandang bagay sa buhay ay dapat na ibalandra sa publiko. Nabatid na sa nakaraang Valentine's Day, inihayag ng Miss World 1993 second runner-up na focus na lamang siya sa career at dalawang anak nila ng nakahiwalayang Turkish husband habang hinihintay ang kanyang Mr. Right. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Billboard-nominated group naman na SB19, kauna-unahang music act na magtatanghal sa The Big Dome mula na magsimula ang pandemic. May detalye naman dyan ng Star FM Baguio. Handa na para sa kanilang 3rd anniversary concert mamayang gabi ang Billboard-nominated group na SB19, kung saan ang grupo nga ang kauna-unahang music act na magtatanghal sa The Big Dome mula nang magsimula ang pandemya. Sa pagharap ng SB19 sa media at sa pahayag nito sa Star FM, ibinahagi ng 5-member P-pop group na wala mang magiging live audience sa naturang venue ay masaya pa rin sila na mabigyang pagkakataon na makapagtanghal via live stream bilang pasasalamat sa mga fans. Nakakatuwa po kasi grabe talaga yung hype pag may audience. Kahit pagod ka, hindi mo mararamdaman yung pagod kasi iniisip mo ang daming nanonood. Sana nga po sa concert sa 27, 28 may audience. Pero syempre dahil hindi pa po pwede, at least may virtual audiences po. Bahagi ng pahayag ng SB19 sa Star FM Baguio. Samantala, hangad rin umano nila na makapagtanghal sa kanilang mga probinsya. Tulad na lang sa Zamboanga kung saan tubo ang miyembrong si Ken Suson. Sana nga po mangyari din yun eh. I'm sure na madami ring fans doon na nagsusuporta sa amin. Sinasabi ng kuya ko, sana mag-perform kayo dito, no? Bukid kasi yung sa amin, kaya di ko in-expect na aabot din yung music namin doon. Hopefully, in the future, makapag-perform kami doon. Ma-meet namin yung mga fans na nandun sa probinsya. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat sa buong mundo, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Sa international news, ang World Health Organization WHO ay tinawag na Omicron ang panibagong variant of concern na nadiskubre doon po naman sa may bahagi ng South Africa. Mga bansang nagpatupad ng travel ban kasama ang Pilipinas dumarami dahil sa pagkaalarma sa bagong variant na mas matindi pa raw sa Delta variant. Samantala, global stock markets bumulusok din, apektado rin sa pagkaalarma sa bagong variant ng COVID-19. Ang Senado ay pinagutos na rin ang pagkulong sa Pasay City Jail ng mga opisyal ng Formally. Samantala, ang Pangulong Duterte ginit pa rin sa diniluhang Asia-Europe meeting na walang kapayapaan sa West Philippine Sea kung yuyurakan ng mga makapangyarihang bansa ang mga mas mahihinang mga bansa. Mga eksperto naman at industry leaders umaasang magiging bounce back year ang susunod na taon para sa turismo. At sa atin namang sports balita, maraming mga bansa nag-aalok daw ng international passport para naman sa Pinoy Olympia na si AG Obiena. At sa entertainment news, si Rufa Gutierrez ipinaubaya kay Chris Aquino ang pagbubunyag kung siya na nga ba ang bagong beautiful girlfriend ni Herbert Bautista. At sa Billboard nominated group naman na SB19, kauna-unahang music act na magtatanghal sa The Big Dome mula nang magsimula ang pandemya. Mga kabombo, Castor Nation, meron na lamang pong 28 days bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time at 3 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome madri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado pet sa 27 sa bulan sang Nobyembre sa bangtig 2021. Ikaapat kaga katapusan ng adlaw sang Sabado sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021. 28 dias na gid lamang ang nabilin antes sang adlaw sang Pasko. Gina-welcome at ang atong mga taga-Balamati diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa Bilongan Negros Island, sa Bilogman nga Western Visayas, sa ring nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo da si Bombo Erdin Bayonita. Hope na kita asala sa 9 media ang atak na sabong aga. Sa pagdurong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa ginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal.
Masunod sa ning panibago na naman nga variant sa coronavirus nga na-detect dito sa Maya, South Africa. Ini nga ginapangalanan sa World Health Organization bilang Omicron. Ginapatuman naman sa Pilipinas ang temporaryo nga suspension sa tanan nga mga flights nagikan sa Maya, South Africa, Botswana kag iban pa. Kay nasa nga kagahon na banwa gina-classify kagagin na pangalanan sa World Health Organization ining Omicron bilang variant of concern kaya mas makalalato na pa ini kuno panikumparar diri sa may Delta variant. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kadungan sa pagtambong ni President Rodrigo Duterte sa summit sa mga leader sa Asia kag subong man Europe banwa ya sining ginapanindugan nga dapat tigapatuman ang United Nations Convention on the Law of the Sea dira sa may West Philippine Sea. Kadungan sining pagpangharas dira sa China sa may nasambit nga baybayon. Sining sang presidente ni dapat sinitapak-tapakan lang sang madagkor dalagko sa mga kapungsuran ang magagmay nga mga pungsod. Sa iba na pang mga balita nasyonal, update naton sining petisyon nga nagatingwa or nagatuyo nga mapadisqualify si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siling diri sang Comelec Banwa, tinatigayon na gida kahapon ang ining preliminary conference sa unang petisyon na batok sa kandidatura sang anay senador. Sa iba na pang mga balita national, update sining controversial nga Pharmalia Pharmaceutical Corporation nga ginbaklan sa ngaton nga gobyerno sang COVID-19 medical supplies. Kahapon na dali sa may hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, ginapanindugan sa presidente sang Pharmaling si Mohit Dargani. Silingan niya, ginabuligan ng kami sa amon sining abyan para nga makagwa dali sa Pilipinas. Padulong sa may Malaysia kuntani para sa amon ng mental health. Pero tigan naman do kahapon sang Senate Blue Ribbon Committee ang pag-transfer sang director sang Pharmalia Pharmaceutical Corporation ang si Lincoln Ong kag subong man Mohit Dargani halin sa may Senate premises padulong sa may Pasay City Jail. Karon sa ilokata sa mga balita international. Nagatuyo sa karon ang Moderna banwa nga mag-develop sang booster shot para diri sa may Omicron variant sang coronavirus. Siling diri sang kompanya, isa ini sa 3 ka mga strategy nga ginatinguan subong sang kompanya para nga ma-address ang ining panibag-o na naman nga threat nga dala sang Omicron variant. Ang Estados Unidos nagpatuman na sang travel restrictions sa 8 ka mga Southern African countries sa banwa bangod sining pagkadiskubre sang Omicron variant. In fact, may napulo pa gid kay ban nga mga pungsod nga nagpatuman naman sang travel restriction. Balik-balikan lang nato na karon ng mensahe diri kag pahayag sang pinuno o sang COVID technical lead sang World Health Emergency sa program sang World Health Organization agot sining Omicron variant. Duway nakatapusan nga mga variant ano pagadayhan nga mga variant magatuluhaw sa masunod nga mga inadlaw. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga research person sa mga nakaupod naton sa buong aga diri sa aton sa ning pagpangalaga di sa bombohanay big time. Siyempre, ang grupo sa mga mamumugon na banwa ang nagapanawagan sa mga empleyado nga makigbahin man sa may National COVID-19 Vaccination Days sa Lunes, tubtob sa Miyerkules. Base man na diri sa may deklarasyon ni President Rodrigo Duterte, pinaagi sa proclamation sa nagligad nga Webes nga ang ining mga inadlaw banwa is isa ka
or mga empleyado dere hindi lang gid pagmarkahan siniyang absent banwa kung sila ang magapakigbahin sa aton na patigayonon nga National COVID Vaccination Days. Manginakapod nato nagkaroon ng Secretary General sa General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho, sa bahin sa mga empleyado de suportado Manila as stated kahapon sa aton Progressive Alliance of Capital Employees. Sa iban na pang mga balita lokal, siyempre ginakalipay sa Philippine Army ang ining pahayag ni Vice President Leni Robredo kay din naman kinahanglan na pang i-abolish ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, but kinahanglan lang sini banwa nga mangin may nalungon sila dira sa ilang mga miyembro because of the careless members nga muni ang nagapatigayon sa red tagging na butang subong sa bad light ang task force LCAC. Muna nagpatuma na bala sa mga barangay development program kag kalakip na diri sa mga benepisyaryo ang pila ka mga barangay diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Ibalota na karon sa report coming from 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army sa report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Siyempre, nagpanawagan ang Bureau of Fire Protection sa mga nagatuyo nga magbaligya sa firecrackers diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kadungan sa nagailapitan na nga pagsugatan naton sa tuig 2022. Dapat ang magproseso gid sa mga nagakaigo nga mga permiso para nga ini sila pagadakpon, ini pagi-confiscate ang inyong mga firecrackers sa tiyon nga magtingwa na nga magabaligya. It's either dira sa may reclamation area o kung sa din man nga parte sa aton sining nga syudad. Patay baluad naman nato ng designated area sa Bacolod isa dira sa tupad bala sa St. John Paul II Tower sa may reclamation area. Ibalon na karon coming from Bureau of Fire Protection sa report ni Bombolyani Zil Minardo. Siyempre ang aton sa promo dahil sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Igaward ato na dugay-dugay ang premyo sa aton sa last winner para sa subong semana nga ginalawag kagabi sa Zona Libre. Ato na sa grand draw ang patigayon na Desyembre 25. Meron na kita sa 74 na ning milyonaryo sa mga promo sang Bomba Radio Philippines nga magabaton sang 1 million pesos. Kani padayon lang kamo sa pagpadala sa mga entries sa diri sa aton sa promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Philippine Standard Time 11 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Kainas ang kagahon oras sa Pilipinas. Ginpahayag sang UN World Health Organization nga mayara sa mga preliminary evidence nga nagasuggest nga mayara sang mas mataas nga risgo sang infection sa sining bag-o na naman nga variant of concern kung ikumparar sa iban nga mga strains sang coronavirus pareho sang Delta. Currently, the number of cases appears to be increasing in almost all provinces in South Africa. Amo ning ginatawag sang World Health Organization bilang Omicron variant. They can explain the reason World Health Organization that it has been detected at faster rates than in previous surges in infection kag mayara sang growth advantage. Dasig magdamo ining virus kung magsulod sa lawas sang tawo. That is why nga nagahingyo diri mga eksperto sa mga kapungsuran mas mapasugon pa ang surveillance and genome sequencing efforts to better understand the variant. Kaina, sa pagpanguna sang technical lead, Dr. Maria Van Kerkhove, ginpahayag nila
nga ang mga impormasyon angot diri sa Omicron variant limitad daw sa gyapon sa sini nga mga tinuon. There are fewer than 100 whole genome sequences nga amo ni ang available. So hindi pagada nila tuman sining kag matungkad gid bala kung ano ang kinaiya, ano ang mga qualities abi sining nasambit ang strain kay kinahanglan na pa nga dugangan ang ining mga genome sequencing nga ginapatigayon sa mga laboratorio. Ang naibaluan lang diri sang World Health Organization regarding sa nasambit nga variant. Mayra siya sang large number of mutations, and the concern is that when you have so many mutations, it can have an impact on how the virus behaves. That is why nga nagatingwa subong nga mga researchers. So kay Dr. Van Kerkhove nga madeterminar ni nila kung ano gid ang ining mga mutation sa diin ini siya nagaluntad and what they potentially mean for diagnostics, therapeutics, and vaccines. That is why subong sa lingsang Moderna ma-develop na naman isang booster against diri sa Omicron variant. Nga nagresulta man sa ton suni nga pungsod nga magpatuman sang temporary nga suspension effective immediately so good subong adlaw. Kaya kagabilang nigin na diskusyonan sang Interagency Task Force ginaprobahan ang ining pag-ban sa mga travelers coming from South Africa kagiban pa nga mga pungsod like Botswana and other countries with local cases sa sining B11529 variant o kon gindeklarar ginpangalanan sang World Health Organization bilang Omicron variant. Balikan nato ng pahayag sang technical lead sang isa sa mga division na dra or nagapatuman sang mga programa ilabi na ang World Health Emergencies Program sang World Health Organization, Dr. Maria Van Kerkhove. So today, WHO's Technical Advisory Group on Virus Evolution met to discuss the variant B11529, to discuss what we understand about this variant and if it should be classified as a variant of interest or a variant of concern. Based upon the information that we have, particularly from South Africa, they have advised WHO that this variant should be classified as a variant of concern. So today, we are announcing B11529 as a variant of concern named Omicron. So Omicron B11529 is named as a variant of concern because it has some concerning properties. This variant has a large number of mutations, and some of these mutations have some worrying characteristics. Right now, there are many studies that are underway. There's a lot of work that is ongoing in South Africa and in other countries to better characterize the variant itself in terms of transmissibility, in terms of severity, and any impact on our countermeasures like the use of diagnostics, therapeutics, or vaccines. So far, there's little information, but those studies are underway. So we need researchers to have the time to carry those out, and WHO will inform the public and our partners and our member states as soon as we have more information. Once a variant is classified as a variant of concern, it's really important that we have good SARS-CoV-2 surveillance around the world, including better genomic sequencing, because we want to be able to detect this variant where it is circulating. It's also really important that studies are undertaken in the field to look at any clusters, and also the studies that are needed in the lab to look to see if there's any changes in severity, any changes in our impact on diagnostics, therapeutics, or vaccines. The Technical Advisory Group for Virus Evolution will be meeting regularly about Omicron. It will take days to weeks for some of these studies to be undertaken. It's really important that these studies are done, and they're done comprehensively. As soon as we have more information, we will make that information public. But it's important to know that there's a lot that you can do to keep yourself and your loved ones safe. We understand that people are concerned. The good thing is that we have monitoring systems around the world to detect these variants very quickly. This variant was detected a few weeks ago, and already scientists are sharing research with us, information with us, so that we can take action. What's really important as an individual is to lower your exposure. The measures, these proven public health measures, have never been more important. Distancing, wearing of a mask, making sure that it's over your nose and mouth with clean hands, making sure you avoid crowded spaces, be in rooms where there's good ventilation, and when it's your turn, get vaccinated.
Okay, nabatian ninyo si Dr. Maria Van Kerkhove sa World Health Organization nga nagpahayag sa niya banwa kinanglan na pasagyapon nila diri ang dugang nga mga information regarding diri sa Omicron variant nga una naman nga na-detect dito sa may South Africa. That is why subong mas ginapasanyog pa sa nga na gobyerno ang kampanya para mabakunahan ang kalabanan kundi man gidatanan na kalabanan nga mga Pilipino bato kadiri sa may coronavirus. In fact, nagmando na ang Commission on Elections nga dapat wala sang in-person contact para diri sa mga meetings sa iban pang mga related activities during the campaign period. Pero tira imposible ni sa mga gani mapongga na sang mga LGU sa mga pagtililipon sa manamo ng mga tawo. Ilabi na kung mayaran sa mga bisita ng mga national aspirants, no? O kan mga aspirants sa national post. Sa Nobyembre 29, tubtob Disyembre 1, gindeklarar ni President Rodrigo Duterte bilang National COVID-19 Vaccination Days in line sa aton nga inoculation na drive diri sa may pungsod Pilipinas. Base diri sa may Presidential Proclamation number 1253, ginadeklarar ni President Rodrigo Duterte kag nagatuyo nga maka-inoculate sa 15 milyones ka mga Pilipino bato kadri sa makamamatay nga respiratory disease, labi na kung may rakadra sa mga comorbidities and you are unvaccinated. So ini mabutang gid sa peligro ang aton nga mga kauturan because base diri sa mga reports ang aton nga mga doktor, ilabi na sa mga ospital banwa kalabanan nga mga nagabatyag sang malala nga sintomas atong mga unvaccinated. Although ni naton manipod manigar banwa nga mayaraman sa mga vaccinated individuals nga malala ang ilasan nga symptoms and unfortunately sila ang ginabawian sa kabuhi kay magluwas nga may nagsulod nga virus mayra na nga dan sila sa mga existing mga medical conditions nga mas nga naglala sang sila ang natublok or na sudlan sang virus. Ang pribado nga sektor ng mga empleyado kalakip na ang yara sa may gobyerno who will participate in the vaccination drive shall not be considered absent from their work as long as they present the proof of vaccination sa ilang mga employer. That is why nagbando man diri si President Rodrigo Duterte sa tanan nga mga local government units to mobilize all resources, stakeholders, human resources, and constituents para nga mas madamo pagidadiri ang mabakunahan. Yara sa piyakalinya ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Live kita sir sa Bombo Radyo Bacolod, dapod mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bomberlane, good morning, no? Labi na gid sa aton mga tagpalamati kan sa mga workers no nga naga-monitor sa imo programa. Mayara diri sir sang National COVID Vaccination Days. And meron man sa mando si President Rodrigo Duterte for workers sa empleyado sa may gobyerno and pribado nga sektor. They will not be considered absent from their work. Basta may mapakita lang sir nga proof of vaccination. It's either dira kaya November 29 or December 1. Kay given naman na yan November 30 is a regular holiday. Anong views ni mo diri Sir Winnie? Well, in the first place, dapat magkooperar, no, ang mga mamugon. Kahit ini sa national drive, no, it's not only preventive, but of course, it will safeguard, no, the health of our people against COVID-19, particularly sa mga ginatawag natin ining mga pagkobalang variant, no, correct. So, ang munta ni dira nga hindi na kay sila nga proof after nga nabakunahan ka. Okay. No, as long as nag-signify ka sang intensyon nimo ya nga ma-participate ikaw sa national vaccination, i-automatic i-excuse ka na sang employer and then after that ipakita mo lang ang proof, no, that you have already been vaccinated, no. Mayo ini nga programa, no, sa amon pagtan-aw ugaling kay ti nagayo lang kita bala sa gobyerno Bomberlin, no. Labi na gid sining
vaccination related no nga mga programa. Dapat i-improve sang local government ang ilang digital system no kay man usually mayara bala mapabaksinate nga ang iyang ngalan, middle name niya lain, ang iyang sex lain, ang iyang edad no lain, correct nila na in order to expedite no the implementation of their vaccination program and to be successful no. Okay. And then may mga amo kasi na sir nga na-encounter, may mga nagreklamo. May ara gid man no mga subong daw hindi pagid man na damo no. Ang Okay. isa pagid ka issue dira dapat klarohon bala sa ang gobyerno no ang ilang mga pronouncement regarding policy direction on vaccination of COVID-19. Like for example, ang ambagan duli ang option ko no whether to hire the employees or not regarding vaccination ara na kuno sa employer. Okay. Now on the other hand, nagahambal naman ang Department of Justice nga hindi mo ya magamit ang vaccination to terminate no non-vaccinated abi ang employee. Hindi mo na yan magamit to terminate him or her from the job because the workers is protected by a constitutional provision that the workers are entitled to security of tenure no. Okay. Ang point ko lang wala kuya naga-encourage si kuya ang tanan-tanan nga mamumugon mapa-vaccinate para mangin safe ang workplace. But then dapat ang government consistent man bala sila sa ilang pronouncement. Kaya like for example, kung wala ka ma-vaccinate, i-use up mo ang imong leave credits. Kung maubos ng leave credits mo, kundi ang buwa mo no work, no pay, no? Kasi, dire lang sa Bacolod, Bumbo Erlin, hindi ba lang issue sang ispas, hindi gani mag-reconcile ang city government ang provincial government regarding this issue, no? So, ang siguro ang bottom line dira, the government should be more circumspect, no, in addressing this COVID-19 pandemic vaccination issue, no. Mayroon Pero at dali the same abi sir time, nakabutang kun ang isa ka empleyado hindi siya vaccinated, iga-require siya sa ining regular kapag paidalo man sa maya swab test, pero siya na ya magasto sa swab test niya. Kaya mo gani na ang medyo mabugat na sa empleyado, no, considering not only the pandemic, but considering the massive unemployment, kag madamo pa ang mga establishmento no sa Western Visayas na wala nakabukas no sang ilang employment opportunities para sa mga workers na mabalik no. So ang aton dira kooperasyon para nga mag-successful ang vaccination drive. At the same time, iway man, binagbinagon man sa gobyerno ang pag-impose nila kay in the absence of an enabling law. Kaya nga itong COVID Vaccination Act of 2021, why nagasiling nga mandatory mo. Correct. So dapat i-amend na lang na para isa na lang bala, nga kung hindi kaya pa-injection, hindi ka magpa-vaccinate, kundi you have violated the law. With few exceptions siguro, no, nga i-spill out sang natawag naton nga IRR ng sinangalay. However, sir, maybe nagapangdaduha man na dre ang mga kongresista bala, ang mga lawmakers naton nga mag-amend sina kay base mahimo siyang unconstitutional. Although mayroon dira sang provision sa aton nga constitution nga syempre obligasyon sang estado nga proteksyonan ang general welfare. So maybe sa subong sa tunga sang health crisis, pwede nila na magamit ang Correct, protection of general welfare. Ang kuha niya nagbungguan na siya kay ang ambal naman sa konstitusyon na the workers are entitled to security and tenure, humane conditions of work, and a living wage. So siguro kuha na lang, they could find means and ways na ang pero abi Bumbuerlen kung may diabetes ang isa ka tao, hindi niya pwede nga upon the advice of his doctor, hindi siya pwede makakuan mo. Makapa-inject ang vaccination abi sa COVID-19. So there are a few exceptions, no, that should be taken into consideration. But in general, sana siling ko na,
kinanglan gid ya mag-cooperar kita sa gobyerno para mag-successful in 3 days vaccination drive para bala ang ginatawag vaccine hesitancy would be eliminated if not minimized at this point in time. Okay, sige. Bantayan din nato na sir kaya preparado naman ang ating mga LGUs including naman din mga volunteers. With this, thank you so much sa time ni mo diri sa Bumaraji Bacolod, Mr. Winnie Sancho. Good morning, sir. Salamat. Good morning. Madamang salamat kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o kon ang gawa. Kaya dari sa may presidential or proclamation number 1253 ang mga empleyado ang yaradra sa may nagatrabaho sa opisina sa gobyerno o kung sa pribado nga sektor, they will not be marked absent or i-consider silang absent. Hindi lang galing nga klaro dari kung mayara ka sa sweldo kung wala. Pero siyempre kung naka-absent, mayara ka sa sweldo, ang aton ng regular holiday because of the Bonifacio Day is Nobyembre 30. So given naman nga kung ikaw yung mag-reporta sa trabaho, syempre ma-enjoy ka dira 200% sa mga general, sa mga daily rate. And then kung di ka mag-report, makabaton ka sa gapon sa 100% of your daily rate sa amuna niyang adlaw. And then kung may overtime, makadrat may duga nga pagin 30%. Preparado naman ang ato na sa mga LGUs. May mga nagainabot sa mga bakuna. Halos taga milyon-milyon man nga inabot ng mga bakuna adre sa aton via Ninoy Aquino International Airport coming from other countries. It's either again bakal ni sang gobyerno nato no kung again donar nagligad ato medyo support agatong ginapadala sa Australian government. Ato ya donasyon. Pero magluwas sina abota naman ang mga gina-procure gid bala sang aton ng national government halin sa mga nagkalain-lain nga mga pharmaceutical firms. May nakata sang bastante nga supply sang bakuna. In fact, adre sa aton sa mga syudad sang Bacolod, mayara na kita sang 51%, 51 to 52. As of kahapon, may mga nabakunahan na pagid. Lapit na kita mga 60% ang fully vaccinated. But more than 70% naman sa aton nga target population at target ng eligible population ang nakabaton na sa first dose. Ang panugyan na sa mga doktor, labi na diri sa aton nga COVID vaccine literacy segment bala nga dapat hindi na naton paghulaton ang paggaliga na pagida sa mga panahon because nagamutate ang ining virus. So may mga nagakalain-lain naman nga mga variant gani nga mga nagatuluhaw. Ang Omicron na naman nagkatas subong pinakaulihit to may nagsunod pagid sa Delta So subong amo naman ni ang Omicron variant nga nagduso sa Interagency Task Force sa kagabi nga aprobahan ang ining temporary suspension of inbound international flights from South Africa, Botswana and other countries nga mayra sang local cases or may likelihood of occurrences of the B11532 variant amo na ni ang Omicron. Ang desisyon ng sa Interagency Task Force is effective immediately and magdugay hasta nasa Disyembre 15. Ang Bureau of Quarantine ang ginatagan isang mando to locate travelers from the above-mentioned countries who may have arrived in the recent 7 days prior to the temporary suspension of inbound travel kay dapat mayroon sang close coordination with the local government units. Those travelers shall be required to undergo full 14-day facility-based quarantine with RT-PCR test on the 7th day or upon location of the passenger, whichever is later with the date of arrival as day 1. Kaya mga Pilipino nga nagikan sa lawas nga pungsod, automatic na sila ginadala sa may hotel and matiner kadra for sa 10 days.
and then meron ka sang RT-PCR test on the 7th day, and then di panugutan na ka na nga makapuli sa imo yang banwa. Sa inyo balayang lugar kay ikaw nagkapakita nga ti negative ang imong RT-PCR test. So ang suspension diri sang inbound international flights ang ginpatuman from Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique. Nga adjacent lang ni sa maya South Africa and Botswana. 34 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga, kabay pa sa aton mga kotoran dahil suportahan din nato ng National COVID-19 Vaccination Days. Kaya gusto na naton na sang normal nga pagpangabuhi base sa masunod nga mga binulan. Malabot na naton ang herd immunity. So back to a normalcy na kita. Pero iba na nga mga kapangsuran na tiyan mo man isol atras sa banteman balagyapon kaya mayara sa nga mga variant. So if we are vaccinated, we have another layer of protection na batok diri sa coronavirus. Kadungan man sa pag-observe naton sa nga minimum health protocol, abisar pang gina-recommendar gid sa atong mga health experts sa panel bala sa nga gobyerno sa nagailapit sa ning Desyembre ipulopaiway lang nato rin ng tuman na gida kanamo sa ning mga pagtililipon kaya magkakaon na kita nga daan hindi kita protected mo because sa ginakakas naton ang face mask. Sige, pagbalik naton diri sa babang alagad sa Momohanay Big Time, report ng Daya Bombo France Sandro Borgos kaga Bombo Liani Zil Minardo. O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ato pa nga ang hangkat. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tionsang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga
kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling
kung tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala. Kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini. Kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang hadom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios. Paradyo Bombo! 9 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalik ka dali sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Ang ato na sini Vice Presidente nagkambyo na kay nagligad isa din sa mga nagaduso nga dapat iga-abolish ang National Task Force to end the local communist armed conflict o kung ang NTF-ELCAC. Kaya sa nga tinalikdan na to, ilabin na si retired Lieutenant General Antonio Parlade, wala? Ang nagpatotsada bato kay presidential aspirant Senador Bongo, ang spokesperson ni siya before sa NTF-ELCAC. Maning isa sa mga ginreklamo sang red tagging. Red tag bala ang mga nagapabutyag sang criticisms, mga activists nga kuno timayara sang plano daring si paon kag palinon sa pwesto si President Rodrigo Duterte. Kahapon na gina-clarify din ni Vice President Leni Robredo ang isa nga position batok sa Counter-Insurgency Task Force ng gobyerno. Sila nga niya tingin na suportahan na naton ang mandato ni nila. But may pila lang ugaling ka mga miyembro sa Task Force ELCAC nga may mga ginaboy anadra nga mga tinaga
or mayara sang mga mapagwa ba lang nga mga statement nga nagabutang nga diri sa maya NTF-ELCAC in bad light. Kaya kung ng tawon na ton, kung magamit man na ni sa husto ang ining pondo nga billions of pesos. Subong ang budget sang Task Force ELCAC is 28 billion pesos. Madamo na sa mga kabaranggayan diri sa aton sa may Negros Occidental. Kung makita ninyo sa litrato, amaning pila ka mga farm to market roads nga mga ground break na bala diri sa aton sa may probinsya. Ay labi na dira sa may syudad sang Escalante, may pila ka mga tractors na nagligad nga mga panagdag sa mga grupo sang mga mangunguma adra sa may Northern Negros, particularmente sa may syudad sang Escalante. Pilaman na ka mga barangay adra sa may syudad sang Cadiz. Nakabato naman isang taga 20 million pesos coming from the Task Force ELCAC kaya nadeklarar na sila nga cleared na from insurgency. Sa ginpatigayon nga security meeting sa mga miyembro sang Armed Forces of the Philippines, si Robredo ang inatagan diri sang briefing about the inter-insurgency campaign sang military nga geared towards sa pag-provide sang whole of nation approach towards economic development and social progress sa countryside. Kaya mo man ang ning reklamo sang mga kautoran naton nga mga nagarebelde nga hindi nila mabatyagan ang social services nga ginahatag sang aton nga gobyerno. So kinanglanon diri ang inilamang ibombardiyo bala alamang sang mga miyembro sang militar ang ginakmungan sa mga rebelde, but may pila sila ka mga demands, may pila sila ka mga gusto nga mabatyagan ilabin na ang paglabot sang social services sa aton nga gobyerno sa mga ginamtanganan nila para ma-feel man nila nga mayroon sang support, mayroon sang mga programa kag proyekto ang aton nga gobyerno. Tisiling diri ni Robredo, while she initially supported the abolishment of the Task Force ELCAC, she remained supportive of the mandate of the body. Kalakip na diri ang Barangay Development Fund Project nga ang ini mga barangay nga gindeklarar na nga cleared from insurgency nagabaton sang tag 20 million pesos kada isa. Anong reaksyon diri sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army? Bobo Franz Sandro Borgos sa report. Kamin. Na to sa NTF-ELCAC Bomberlin, may mga pagabi-abi man especially sa bayan sa Philippine Army because nga si Vice President Leni Robredo do ginapatihan ni Bomberlin kung siya ni ang kumakuha ang posisyon sa pagka-presidente, re-abolish ni ang NTF-ELCAC, which is kung ano ni ang NTF-ELCAC. Amo ni Bomberlin ang nagabuhi man especially sa mga local communities sa Bomberlin nga nag-infested ginisang na siling ning nung hublag o kung sa mga infested sang New People's Army Bomberlin. So diri gina sa pahayag mismo nga bag-o ni Vice President Leni Robredo, which is nga ang pag-abolish bala o kung ang pag-support sa NTF-ELCAC do ginbuhi bala Bomberlin do nagbalik bala kung sa Robredo ginbawi ibing pahayag nga pag-abolish sa NTF-ELCAC subong diyan na ning suportahan sa bahis ng Philippine Army. Kaya we're not sure Bomberlin is kung may pamulitika itong involved o kung wala. Kaya ang NTF-ELCAC sa sining administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte doon mo gini Bomberlin nga doon nagmuat bala doon dako bi ang nasilingaton nga budget para sa NTF-ELCAC kag bulig sa mga local communities nga infested sang makawala nga grupong NPA Bomberlin. So diri naton ginatanaw mismo sang 3rd Infantry Division sa pagpamuno mismo sang ni Major General Benedict Arevalo Bomberlin. Well, sa pagpahayag ni Leni Robredo, ni Vice President Leni Robredo, ila ini Bomberlin conforme diri sila kag kung sila pa pala gina-welcome ni nila ang nga pahayag ni Vice President Robredo nga pag-suportahan ang NTF-ELCAC. Kung ganaw na ito Bomberlin ng NTF-ELCAC, kabalo kita kung ano ning resulta sa community mo, Ang pila ka mga barangays ang nakapulos sa nasiling NTF-ELCAC kag nagdulong din mismo kag naghatag sa palinong Bomberlin kag progress bala sa mga lugar
because ang NTFL budget is for kalabanan gini sa mga sa mga structures, sa mga pagidra Bomberlin sa mga educational kag kung pagidra for livelihood, no, everything bala Bomberlin nga posible nga magamit kag mabulik sa mga community bala, especially nga naghalin na mismo sa hublag o kung nagbalik na mismo sa sabak ng gobyerno. At mo ni Bomberlin ang gamit sa nasiling nga NTFL CAC. But sa pahayag ni Vice President Leni Robredo kung suportahan niya, yung daw kung saan pati ang 3rd Infantry Division na ako sa Philippine Army, doon nagbalik man ta Bomberlin ng ilaning pagsalig bala. Kay because nga sa mga kahaka, ito nga i-abolish yung NTFL CAC, doon medyo doon naghahinayang kung sila doon nadulaan man sila bala Bomberlin ang doon na kaluya sila kay because nga muna rin, no, tingin TFL ka, kamo na lang gining chance ng Bomberlin nga makabulig sa local communities nga ibalik ang nakalinong kag mismo mapasanyog man radi ang mga structures dira, no, makapatukod rabi sang paypay da mga kung ano pagitra Bomberlin nga ang mga dalan rabi nga lubak-lubak at mapanami o kung makayo dira, no, para ang transportation sa mga lugar, especially sa mga nabukting area, mangin mabuhi bala Bomberlin kaga simpleng negosyo kag ekonomiya sa nga lugar dai nga lebi sang una kumbalikan naton ti magambo kay because ara pagyapon ng presensya sang sining nga grupo, but because of NTFL CAC ti mo ni Bomberlin nangin malinong kag naghatag mismo sa nga kasanag man sa mga pumuluyo Bomberlin. You know what, suporta naman nagawa mo ang mga barangay diri sa may Negros Occidental panakabaton sa nga taga 20 million na pesos. Correct. In fact, kung makita sa nga ni mga taga Palamati sa litrato ni bala sa ato na Facebook live, nagligad lang gid ni siya Bombo Andrew, November lang ni ang groundbreaking dira sa may Escalante. This Farm to Market Road man. Magluwas sa sina may mga counterpart manabi kung kaysa ang LGU depende kung may sulusobra sila dira. So gamiton sa mga farmers para sa pagpanguma nila, mga traktora dira, iban na ang dira sa may I think kaduhaan na sa Cadiz. Sunod sa punong barangay nila, ining potable water system bala. Ti kung kaysa bisan sa kaumahan kang daan na problema mo gyapon ang supply sa tubig Bombo Andrew. Correct. At Bomberlin, ting potable bala nga tubig mabudlay kinato, no, epido nga ra mismo sa ubos ng bukid o sa mga rural nga areas, no, to ang mainom nga tubig, it's very nagit Bomberlin sa bala stars bala pangitaon, mabudlay pangitaon. Tiyan mo na ang mga pumuluyo dira hindi mas magkumpiyansa grabe sang tubig, grabe nga ara na to, no, may subada pero hindi bala nila makumpiyansahan. Kung pwede ini bala magamit na mainom, no, kung magamit bala adlaw na para sa adlaw nga kinanglanon, no. Ikabalo kita Bomberlin ang tubig kaya mo gina isa sa mga pinaka-importante. Kaya especially Bomberlin kung tanaw naton subong, no, kay ang ang pagpatigayon sa bulig or especially sa sining programa ng TFL CAC. Kung balik doon sa nato sa una Bomberlin sa subong, do wala gid Bomberlin may may puritan na positive balang outcome. Kay suno mismo sa Major General Benedict Caribalo Bomberlin, kung saan pa balati ang puzzle bala, no, ginamatamat na bala kompleto. So di kay kung dulaon kung i-abolish pa ring NTFL CAC, diba si Bomberlin magbalik naman sila sa zero, kung magbalik naman sa sugod kay halos panandaan do may na Bomberlin do may mga progress na blawin kam sa mga anay rebelde nga nag-click mismo sa sabak sa gobyerno kag ang peace and order sa mga lugar nga infested sa nasilining nga rebelde makita na gid Bomberlin, no, kag may resulta na gid amo ni galing impact sa nga NTFL CAC sa mga local communities kag mismo sa mga anay rebelde kag sila mismo nakabaton man sa bulig sa gobyerno nga makabalik mismo, no, sa ilang normal nga pagpangabuhi kag makaupo liwat ang ilang mga pamilya kay because Bomberlin kung ara ka mismo sobra ti mabudlay kinang sitwasyon, no, kag malayo og si mo nga pamilya. So mo na mismo payag sa commander sa 3rd Infantry Division Bomberlin. Okay, kay si Parlade to nagligad medyo mga inigit siguro mo na bala ka careful bala no ka tactless bala sa iya sa pagwa sa mga statements. So yung mga aktivista nga nagakaradtag bala dapat ka dan maghahalong man kita because sa budlay na yakon na maradtag ka bala Bombo Andrew, especially that we have anti-terror law. Pwede ka lang dra iya masuspetsuhan iya mo ti dasat min man nga nagabutag kita sa ngaton nga mga sentimiento and criticisms
batok sa gobyerno, kitaya miyembro na sa nga komunista nga grupo. Correct. Mo ginablabod lang po Berlin, no, kay because bilang but depende maguro sa mga nag-handle bala, no, kung paano ni binila i-address bi ang sila ni bing anti-terror law mo Berlin, no. Siyempre kabalo kita nga si Parlade ito damo gito issue sa iya, no. Pwede nagligad lang to pag-file niya si OC niya, may mga patot sa daman siya batok sa administrasyon. Ilabi na kay Senador Bongo. Kita mo, Bongoon yaman sa pagka-presidente. Correct yet, Bongo Berlin. Dito, kung saan pa sa Bonte, kung lakutan sa pinulitika ng ilan ng mga programa, at sa una, kung tanawin to natin, ang programa sa una, limpyo man balad, hindi man siya malagarot, no? Kaya kung intrahan sa pinulitika, Bongo Berlin, at inuwag isang maayo ng resulta ang programa sa gobyerno, no? Kaya ginagamit man din Bongo Berlin to sa maayo man nga pamaagi, ngaraman ni Ban nga ginagamit man sa hindi maayo nga pamaagi, no? So at least bala ang pumuluyo subong kung aton gid man nga isa-isa mo mo nito pumuluyo kini makabenepisyo sa nga sila ni nga programa, no? Kaya subong nagasigi gyapon ng mga local communities Berlin nga pagkontra sa insurgensiya mo, no? May mga pagsunog na gani sang mga hayaay sang mga nasilining NPA, no, nga ginapakita diri nga wala na diri ang presensya sa nga makawala nga grupo. But kung i-abolish ang NTF-ELCAC, do medyo giniguro pong Berlin, do may hindi giniguro maayong resulta. Kaya base man sa pagtanaw nato, di syempre mga punong barangay, amugin man ni pong Berlin na number 1 nga balikan sa mga rebuilding nga grupo, no? And because nga during the time sa pag-undergo sa NTF-ELCAC sa isa ka barangay, ginapabutsag na nila nga hindi na sila gusto sa presensya sa makawala nga grupo. So kung i-abolish ang NTF-ELCAC, wala na protection, o kung wala na di bulik ang mga barangay kapitan dira, so dako na yung problema kung i-abolish ni Bongo Berlin, kaya siyempre sila gini ang una nga balikan sa sila nga mga makawalang grupong NPA Bongo Berlin. Okay. Yes, Berlin, no? So may pahayag diri sa ato ng commander sa 3rd Infantry Division nga si Major General Benedict Arevalo. Kami nagagalak sa ganong usapin kasi talaga naman nakikita natin kung gaano ka-effective ang NTF-ELCAC. Malaki na nga na itulong yan, hindi lang sa AFP at saka PNP. Kasama na rin yung mga barangay na makikinabang sa proyekto. 20 million each. So itong nasa budget natin is 1,400 for 2022. At malaki ang magagawa niya mga proyekto ng schools, roads, sanitation, agriculture, electrification at kung ano pa. Kung ano na-identify nila ng mga projects yung ibigay. Kaya tayo na gagalak at mukhang nagbagong isip ng ating Vice Presidente na kung sakali siya ang manalo ay ipapag-dissolve or papatanggal na niya itong NTF-ELCAC. So mukhang naniniwala na din siya sa kabutihan na natutulot na NTF-ELCAC. Kasi nga for the past 2 to 3 years simula na na-conceptualize itong NTF-ELCAC ay nagtulong-tulong talaga ang lahat ng ahensya ng gobyerno para i-deliver yung basic services at saka mga support services at different barangays. Kasi nga, NTF-ELCAC, whole of government and whole of nation approach. Meaning to say, hindi inaasa sa PNP lang pagsugpo sa insurgency. Ito nga ay holistic, so tulong-tulong kasi hindi nga masusolusyonan ng balat pa rin lang ang insurgency. Ang kailangan nila ay tulong galing sa gobyerno na pagandahin yung kanilang kabuhayan doon sa ating mga kabaranggayan para hindi na sila ma-influensyahan ng CPP-NPA. So yan naman ang nangyari for the past 2 years at kung ititigil natin yan sa susunod na taon, para tayo, sabi ko nga, malapit na tayo sa finish line, atras pa tayo uli. Kasi kung ito talaga ang makakasolve sa atin nakita natin yung experience sa Escalante, ito sa San Carlos, ito sa Gihulngan, ito dahan-dahan talaga ang serbisyo ng gobyerno ay nararamdaman doon sa mga liblib na mga barangay. Tayo po ay kailangan lang po tayo makipagtulungan sa ating gobyerno at dahil pero naman po tayo na tugunan ang kanilang mga problema para hindi na nga sila ma-influensyahan o malinlang ng mga CPP-NPA. Ito nga ay pinapakita dito sa ating proyekto ng mga NTF-ELCAC na ang ginagawa nating solusyon sa problema ay development projects. So hindi ang
bala at baril lang na military police. Kaya hinikayat namin ang ating mga kababayan na sa mga barangay na naapektuhan ng CPNP na makipagtulungan lang sa ating gobyerno at siguradong matutugunan ang kanilang problema at maayos natin ang kanilang peace and order. Aha, ang iban na dara mo Andro, especially sa mga malagyo gid ba nga mga barangay, iban nga mga balay way paganiya sang linya sang kuryente. Correct, Bomberlin, no? Kay especially bila sa mga areas gito nga mga beneficiaryo gid bila Bomberlin sa LCA kay nakita naton no nga kita mention especially din sa province sa Negros Occidental dito medyo madamo-damo gid ang mga barangays. Kag kalabanan gid Bomberlin dumadako gid nga porsyento guro ang nakikitanan sa rural areas bala ko sa mga far-flung barangays. Kaya mo gid na Bomberlin ang dapat gid man nato tutukan no o kon i-under bala sa mga bilang mga beneficiaryo sa nga nasiling nga NTF-L CAP ka Bomberlin ito no ang inabing lugar hindi na naton masiling labing malinong na pero maabot tagyapon ng tiyon Bomberlin kung abolish ng LCAP basi magbalik naman dira liwat bala pagpang-recruit o pagpang pamahog sa mga pumuluyo dira ang nasiling nga mga rebuilding nga grupong NPA Bomberlin. Na-mention na to kagina ni Major General Arevalo ang Escalante City. Ang Escalante City, sila ang may most insurgency cleared barangay in Negros Occidental, 14 out of 26. So 12 na lang ang nabilin na dra, Bombo Andrew. Nakabaton na ni ang kada isa sang tag 20 million pesos. Sa idalom sang barangay development program. Ikon isalig lang binaton sa LGU, just like any mga pharma to market roads, hindi amo na kadasig bilang pagpatindog because ang capital outlay nila limitado man lang kada tuig Bombo France mo. So kada mo pa man sa mga services bala nga ginapainan sang pondo sang LGU. Especially nga nagasalig ka man lang sa internal revenue allotment. Subong ang ira is tawag na national tax allotment. And then, ang local income nila. So, may mga barangay nga kung na kaysa tama kalutak, balagyapon sang dalan. Timbis nga may mga proyekto tani dara or mga produkto, ang mga pumuluyo nga madala nila sa banwa, ibaligya nila dito, mabudlay silang pag-transport. So with this, mas mayo gid ko mga farm to market roads bala, no? Ang ipatindog dira sang barangay sa bulig man dapat sang LGU. Ang 20 million kung magamit man lang sa gusto, pila naman ka metros ang mapatindog o matukod dira ang dalan sementado. Yes. Raked Bomberlin, no? Kag ano pa gid nga magamit pa gid bala no dara sa mga barangay grabe bilabot sa dalan kag kung ano pagidabing mga mga projects man grabe nga gusto man ipaobra sa nga barangay. So dako gini Bomberlin ng 20 million pesos no nga budget para sa lokal nga komunidad nga makabalik man sila mismo sa sugod bala because nga ang mga residente dra Bomberlin masiling naton nga pigado gid subong no especially sa mo kuning panahon nga muling naton nga pag sinalayo subong nga dako gid ang pagbago because nagabot ning virus ning COVID-19. So paagi man Bomberlin timayo man nga kung isipon nato ng gobyerno timayo man kay may mga inisyatibo man no nga bisan papaano lang makaulikid man sa mga nagakinanglan nga mga pumuluyo diri sa aton Bomberlin no especially sa mga gagmay din nga mga banwa, especially mga munisipalidad ni kag mga kabanwaan Bomberlin. Sila gid man ang nagakinanglan man sang bulig no especially sa mga pigado, mga pigado nilang mga kabarangayan nga amo ni nga tutukan man sila kag pamatian man ring ilami nga mga gusto dra nga kinanglan dra no para mabuhi liwat ang mga barangay no para matapos nga maka-experience sa sila nga insurhensiya sa probinsya Bomberlin. Imagine mo, kung ang Escalante, may 14 barangay sila dira times 20, 280 million gid ang nagkanto sa Escalante, Bombo Andrew. So, kung may mga nagaduha-duha dira or mga nagaduda, for example, di pwede man nila malantaw na dira. Kaya, kung way man ang buhaya, gid bala, sa 17 million plus ganyan, may mga patindog ka na. For example, Alimango Lawis Road, sa barangay Alimango, that is 17.5 million pesos lang gani.
So, ang bilin mo dara sa 20 million, pwede mo pa ya mabakal sa iban nga mga kinanglanon. Correct. Yes. Mugid Bomberlin, no? Kaya may, kung isipon mo, kung gamit mo lang sa gusto, ang budget bala, no? Kaya 20 million, damo-damo ka na ni may mapatukod o kung may katuan ng ining kwarta Bomberlin, no? Kung basta ko lang isa ka lugar, tabi tampad ng bisa servisyo, no? Hindi lang gitan bala dapat pagunahon ding personal nga interes o kung nga personal grabe nga tinutuyo man bisang leader dra. So ang barangay mangin malinong gini Bomberlin kaga siyempre mo din makabawi gid no pag makasiling kita bala nga so, magamay nga barangay no pero katahom tanawon kay because nga gin buligan gid no sa nga ilan nga leader para nga mabuhi liwat ang pigado kag siyempre mga pabuloy man Bomberlin makabenepisyo gid no kag maka tukol man bisang ila dating mga negosyo nga bisan pa paano may gamiton sila sa Dadlaw Manila nga kinanglanon Bomberlin. May pakwan na may suga no, ay ganda mo bata bla. Amo kita no, Balan especially mo sa nguna. Ay ara kita. Balan mo sa nguna Bomboandro. Kundi ako ya taga-umagid ko ya mo. Alas 6 pa lang na ya patay na nga suga. Manyap, alas 5 pa lang di ba Bomberlin? Di pa nyapon niya na, no? Gapon na ya, kahit kinki ang ginagamit. Kita mo sa mga kaumahan niya, may naganubo yatag pito ang bata, Bomboandro. Pito, anom, iban ganiya, isa gidya kadosina mo. Okay, malan ako na perte ka baka sa mga ginikanan, mapatapos sa kamo sa pagtuon. Pero kung sila, wala man sila nakatapos, kagusto man nila, wala man balang na value ang education, hindi gina mapatapos sa mga kabataan. So kalabanan, diri nga mga nagakahaylo, hindi makoturan na to ng medyo nubo man gid balang educational attainment. Magluwas na yung iban diri nga mga aktivista na ganda yung balaya katama, coming from UP, dira or naman nga mga universities, nga nag-serve bilang leader na ko na mag-sulodo. Di nagkakainganyo, but ang mas nagkakainganyo, ining why kabala ng ka-eskwela, kasi syempre kung i-brainwash ka nila dira, doktrinahan ka nila dira, Bomboandro, mahaylo ka nalang gidyatuan. And kung nubo ang imong edukasyon, why kabala dreams, no? Why kabala sa gusto nga malabot, unlike ya kung nag-eskwela kaya, nga may handom ka gidyay, muning gusto ko yung malabot. Tiway ka na sa nga tiyempo para magasulod ka pa na sa mga miyembro, magasulod sa NPA. Kaya imo yung sentro sa atensyon mo, ang imo yung handom kagadumot sa kabuhi. Yes, amo gina, no? Eksakto mo Bomberlin, kay subong dati mga kabataan, subong niya, no? Maalam ang mga kabataan, subong actually Bomberlin, kung tanaw natin, because ang high-tech bala kung advanced din ng mga teknolohiya na sumuong bagay sa mga social media, ito para sa ila do nagatukon man sila no o kung nagakuha man sila sa mga knowledge o kung mga information sila na tuloy bisa na sila hindi nga mga kung gusto mo mag-intro sa vlog subong makabataan yung Bomberlin hindi mo na bala madali-dali ganyat bala nga magasunod sa vlog ang masubo lang kag ang mapait lang gid nga kamaturan Bomberlin. Kaya mga persona, bingal masiling na to, hindi kin masyado, sufficienteng kaalam, no? Or masiling na to, nga duway kit pala naka-eskwela, bala. Kung elementary lang, hindi, hasta Bomberlin, ang iba, dadaan, no-read na ang kalabanan, kaya nga nagasulod dira, no? So, kung mapait, kag masubo, kaya kamaturan, no? Doktrinahon ka lang dati pinakaadlaw nga balik-balikon kita nila Bomberlin dito dugay masukbit ka niya sa karmas kag magabato ka na sa gobyerno no tingin mo to yung mga himata nga sa dalom nga nagasalig na sa imo iway kid animo nga to ka nagi mismo sa ibabaw sa bukid nga nagakontra no sa gobyerno kag may baluan na lang sa pamilya mo o kung itanawagan ka na lang Bomberlin ikaw ang napatay na o kung napatay 50 kontra sa gobyerno Bomberlin. Iba na ganit diri, hindi pa gani maklaim ang ila siniyang bangkay. Imagine mo na ka subo bala? Bombo France. Sige, thank you again, Bombo Andro. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagat sa bombohan ay big time ni si Bombo France Andro Borgosa. Para sa naman sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Mga salamat kay Bombo Franz Sandro Burgos. Why naman iguro chance nga i-abolish ang National Task Force to end the local communist armed conflict na ginatukod ni President Rodrigo Duterte pinaagi sa Executive Order number 70 sa nagligad ang Disyembre 4 tuig 2018. Kasunod na sini nag-convene man actually nga ito na sining provincial task force to end the local communist armed conflict diri sa aton sa may Negros Occidental bilang pagsunod man na diri sa mando ni President Rodrigo Duterte sa idalom sa Executive Order number 70 issued December 4, 2018 nga naga-institutionalize sa whole-of-nation approach sa gobyerno sa pagtakal sa ongoing communist rebellion in the Philippines nga ginapangunahan sa Communist Party of the Philippines kag sa ilang armed wing amo ni ang New People's Army. Kaya kung bala kag armas lang atuod ang magalagasan niya sa ila mas kapagid nga nag-rebelde. So, kung pwede pa man lang nga mayara sang mahatag dira nga iban nga mga serbisyo ang ma-formulate sang nagainlain nga mga agencies ang aton nga gobyerno mas maayo pagid. Kagakabay pa nga hindi na pagalitan sa mga miyembro sa nga New People's Army hindi mga farm to market roads bilang nga ginapatukod kay para manin sa inyo. Wala mo ni ang singgitan ninyo nga kulang dira ang social services ang gobyerno ti kung may ginapatindog dira since ang inyo nga barangay is beneficiaryo sa 20 million na pesos hindi na nyo pagsunugon ng mga heavy equipment ka ginagamit dira sa mga kontraktor. Kaya magasagad ka mo singgitan nga why diri dalan, why diri sa kunano nga mga serbisyo. Pero kung nara na ganit dira sunugon man ninyo ang mga heavy equipment, di paano na yabi matapos? Kung nga nasinggitan naton na hindi gituod mahatag eh. Kaya ang ginagamit dira sa mga kontraktor, magluwas nga perde pa sila, ginsunog pa ninyo ang ilang mga heavy equipment, ang para tani sa inyo nga makakamo may mismo makabenepisyo, tini matapos ang construction. Sige, 20 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Dali na lang gid no ang aton pagsugata sa tuig 2022. Tusan no lang ito na nag-countdown no. Doon na naton sa lima paktan yari na kita magsugata na naman san kita sa bag-o ang nakaligad sa tuig. Siyempre magsugata kita isang bago nga tuig, hindi ka na yung madula sa aton tradisyon ng mga Pilipino, bala? Ang pinalupok. Siyempre, ang aton suning pagpati sa nga karaman, bisa pa nga tigiban na mas ginapasulabi naman lang nila, maluto lang kita, mabaka lang kita sa pagkaon. Pero, ang naanda na gid naton nga mga Pilipino is mayara sa nagalupok. Triangulo, pitis, ano pa ginadra. Yung mga, basta mga allowed lang nga mga types of firecrackers diri sa aton sa Pilipinas. Tibisan na pasirit lang na ya, okay na ya. Kontento na bala ang iban sa aton. Iban dira basta makaproduce ka lang sang nagagahod. Magpinatukar ka man na daya, guyod ka man daya sa takop sa kaldero o kon kaserola or mag-video kay kadara. Pero sabong mas discourage lang danaya ang pagkinanta bala. At syempre kung nagasolusing get ka daya karon sa birit mo gid bala. Nag-alagsik man nga to sa nga laway. Kung may rakadara sa coronavirus, basi matransmit sa upod mo dira sa may balay, sa mas mayo nila kita danay mag-bulo videoke. Mga videoke, guro dira kung tagjutay lang ka mo bala, and then nagalayuan na yung sa nga distansya, para nga safer pag nga pagsugata sa bag-ong tuig, o kung pag-celebrar naton sa holiday season.
todo ni sabong ang monitoring sa Bureau of Fire Protection na ilabi na sa mga nagaplano nga magabaligya sa firecrackers diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, province of Negros Occidental, and then the whole Western Visayas. Parang masiguro nga may ragid sang permiso, mayroon sang clearance sa masunod ni sang husto sa mga vendors sang firecrackers. Ang mga kinanglanon, antes ikaw makabaligya sang palupok sa mga gindesignar lang ning mga lugar kag hindi mahatag ang or mabayad ini sini mabaligyaan sang palupok ang mga menor de edad. Ilabi na mga kabataan kaya ko na kaysa nagkakakibot na mga ginikanan no, so nalukpan na to si Toto. Nalukpan na si Nonoy. Kung sino dira mga magagmay nga mga kabataan. So kadungan sining paggabantay sa Bureau of Fire Protection, mas mayuman na mga parents mismo, mga guardians sa dira or mga magulang nga balati mansig bantay man na kita asang ginabakal o kung na ginasindihan na dira sa inyo nga mga kabataan, ilabi na sa mga magagmay. Kung hindi maglupok, kababayin na lang. Kung isa hindi magalupok ka gani, ginakatuan na dayon kag ginapudyot kag butang sa bato, butangan mo lang bato kag lampusa na bala, nakagi ka na bumbokem. Yan ang hindi magalupok ka bala. Katuan mo to dahil nga mo triangulo kag ibubok bala sa may kwan, sa bato kag butangan mo lang yung bato kag lampusa, susperte ka tunog kaya lupok. Delikado na galing kasi pag pudyot mo bala sang triangulo to, amo pa lang ang paglupok niya kay kahinay sa pagkamang sang kalayo. Siyara sa piyakalinya from Bureau of Fire Protection, Bombo Lianezil Minardo. Bombo Lianez sa report. Come in. Yes, sa Bomboardin. So, last November 23, 2021, nag-meeting ini ang local government unit sa upod ang firecracker vendors sa Bureau of Fire Protection. No? So, gina-identify nila ang area which is baligyaan sa mga palupok. Dera, same location sa Gyapo na Bomboardin, no? Sa likod ini sa St. John Paul Tower. Kaga suno ini sa Fire Marshal sa Bacolod City. Si Fire Marshal Rodel Ligaspi Bomborilin nga kinanglan ini nila i-comply ang mga preventive measures, documents, kaga temporary structure, kaga ginpasiguro sa nga Bureau of Fire Protection nga systematic ang mga bagay nga may kangtanan sa pagbaligya sa nga palupok dira mismo sa may area Bomborilin, no? Antes ini sila dira mag-plaster sa nga ila Bomborilin nga mga baligya, so kinanglan ini nga makompleto nila ang requirements na ginapa-comply sila. So, butangan protection for immediate use ini ang area Bomborilin kung sa diin pareho sa mga drums sinisang tubig, fire extinguisher kag balas, kasubong man sa standby ang fire truck in case may sunog nga magluntad, no? Nag-signify man ang PNP Bomborilin yung magbulig man sila monitor. Kaga sa kasunod nga mga inadlaw, makandak ocular inspection ang Bureau of Fire Protection sa area kung bala natuman sa mga vendors ang mga requirements na ginapa-comply sa ila before sila mag-plaster sa December 1 na Bomborilin. So kung may ara, vendors, hindi nga madakpan. Bali, Bombolyan, makasugod lang sila, masugod na sila, no? December 1? Yes, display? Okay. So December 1 sila magasugod Bomborilin. So ginpatukudan na to kung nasang temporary structure kay hindi man na duta gid so ginpahulam na da nga duta Bomborilin, no? So ginpamat-amat na patukuran sa nga temporary structure kag kung makapasar ini sa standard nga ginapangita sa Bureau of Fire Protection. So amo na pasugtan na sila sa December 1 kag kung kompleto ng ilang papeles Bomborilin. So kung may ara vendors nga madakpan nga wala sa nga papeles o kung sa area nga dapat tira lang ang allowed nga magbaligya Bomborilin, no? Hindi pwede ni kung diskandiin lang magbaligya ining mga vendors, so kung diin ang ginalat ning duta o kon area nga dira ka mo dapat mabaligya, dira lang gid nga area dapat sa Bomborilin. So kung may ari nga maglapas ni, so ipaidalom ini sa due process ang pag-take sang action Bomborilin. Okay. Kay antas si makabaligya dira dapat ang ining division nila bala sa kada isa dapat dosin ina siya galvanized iron bala Bombo Zil, and then may drum dapat dira sa nga tubig, no? May balas pa gid. Kaya kung kaisa magano bala hindi mo mapaktan
Natiswa nga ginadumilian na dira ang pagpanigarilyo pila ka metros or within gidya sa vicinity sang ginabaligyaan nila sang firecrackers. Yes, correct, Ma'am Berlin. So, naman kay Sir, o kana Fire Marshal Rodel Gaspe nga 15 meters away, no? O kana dapat may karatula gida ang nakabot nga no smoking Bomberlin na hindi kinada pwede kasi lapit dira sa may palupo kasi kung hinali kada ka magpanigarilyo ang upos kag haboy yung dira sa palupok bawte dako gini nga kaguluhan o kon nga gulantang naman sa parte sa mga nagabaligya dira Bomberlin. Okay. Yes, sa Bomberlin, pamatian naton ang pahayag ni Fire Marshal Rodel Gaspi sa Bureau of Fire Protection, Bacolod City. Oo. So far mo na ma'am kay last kung nag-meeting kita to pod sa ila, pod sa man sa LGU ta. And then ang gin-identify nila nga area sa may ang same gyapon nga location nga ginagamit nila nga every year nga for the retailing sang firecrackers. Pero gitasta namon to sa ila nga we have to i-comply anay ang ang mga kinahanglanon nga preventive measures especially ang ilad ang mga temporary structure na mga ton ang ila ginagamit mo. Kaya considering ang dira nga duta hindi mo na iyayas ang ginulamnan na ata nila or gin-rent nilang duta na. Yes. So ang amon lang man to ginpasigurado namon nga systematic dira ang mga bagay-bagay, no? So kinahanglan nga i-build nila ang ilada nga temporary structure tapos pabutangan nato dira sang mga nagkakaigo nga protection, no? Just like sa mga drums ng tubig, sang fire extinguisher, sang balas, no? Nga magamit sang for first aid lang immediate use just in case man may sunog na magluntad. And then nagsignify man to ang PNP man na they will closely monitor man sila nga bagay kag si Bureau of Fire man magabutang kita dira man sang fire truck nato, no? For the entire duration man sang nga activity. Aside from that nga sila namon tong ikumpletohon ang kanang documentary kag permits nila kag tagaan kita sila sa kopya. So sa December 1 among kay December 1 kuno mag-start ang ila dira nga pagpaligya, no? Okay. So for now gaulat kami sang ila na the output kay kung i-notify na nila kita before that date kanda kita luwat sang sang inspection o killer inspection o kilang taon namon kung bala na plastar na ang ilang mga bagay nga gintugan ni BFP para sa ila, no? Including ang notice thing kag no smoking, no? Kasi klaro na sa aton fire code nga dapat ang no smoking zone is between 15 and a half, no? Meters yes. Ang distance niya. Oo, so kinahanglan naton sundon nila kag i-target naton nga may mga testing nga matabo dira, no? Kasi gati no pagtupad lang ang aton manugbaligya, no? So for now, amo na ma'am ginaulat namon nga makompleto nila masubmit sa aton ang documentary requirements permits nila. Pwede mahatag na sang special permit si Bureau of Fire as well as ang aton nga LGU kag ang PNP man kasi under na sa ang regulation sa 7183, no? RA 7183. Kung ano man ang mga pwede kag hindi pwede ibaligya, no? So gina-adapt man ni fire code, ma'am, no? Sa amended fire code may ara man ada sa mga nakabutang mga pwede ibaligya kag hindi man pwede ibaligya nga mga klase sang palupok, no? Para ma-avoid naton nga may madisgrasya. Yes. So sir, same location ng Japon no? Sa St. John Paul Tower lang ng Japon sila sir Gambaligya. Yes, ma'am, dira sa likod sang St. John Paul nga tower naton. Sir, so far, sir, sa pag-checkyer nyo, wala man diri may naga-manufacture o kung may naga-store na nga daan, sir? Wala pa kita ma'am sang monitored, no? As of this week. Regarding sila nga bagay. Kay aton man lagi na kampanya nga hindi pwede na siya ibutang sa aton dira commercial areas. Kundi dito lamang sa may designated na mga area nga sa diin ma-monitor siya, makita, maplastar sang maayo kag maproteksyonan siya for the entire nga time nga ginapatigayon ang pagbaligyan ay sila nga bagay.
Yes. So, Sir Legazpi, lastly, ang mensahe mo ni Sir, sa mga banagbaligya kay crackers, especially Sir Basimera, mga gusto magbaligya, yung wala sila sa nga permit o kung hindi sila magawad sa permit, Sir. Si kung may ara siyang mga amo sila nga bagay, no, ti process kaya po na nga kung nga iubrahon sa ila, no, kung makita namon nga may mga bagay nga amo sina, so, especially dira sa hindi gin-declare nga zone para sa pagbaligya sina. So, tanaw na to, si Saon, kaglang taon kung may ara sila sa mga papeles sina. Kung wala, on the part of the Bureau of Fire, klaro na siya sa fire code ang abatement of fire hazard, no? So, in coordination with the PNP and the local naton sa aton LGU, pagka-take action naton ina, kag siguro kuhaon, gina siya namon niya. After sila makuha, then temporarily, ibutang na siya naton sa aton fire station or pwede man dito sa PNP. Kag we will require them to submit some documents, permit. Kag kung mga ila na siyang ma-comply, that's the time na i-release na ito nila sa ila. Kaluoy lang na sila Bombolian kung wala ka bala permiso nga magbaligya ka dira or magbaligya ka sa hindi designated nga area bala kay i-confiscate sa aton nga mga otoridad. So iba na dira pangutangan pa nila ang ilang kapital, hindi mo na tuya mabawi. So, kung gusto nila nga magbaligya, isunod lang kita dire sa mga requirements. Kay mahatag na yung aton nga syudad asang permiso and then clearance nila dira coming from Bureau of Fire Protection. Yes, para kada Bomberlin, no, kay wala naman isang iban nga ginapangita, kundi ining mga requirements lang ganyan kinanglan nila i-comply Bomberlin. Kasubta naman sila kung tanagutan nga magbaligya dira sa designate nga mga area Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Ged. Bombolian. Yes, sa Bomberlin para sa pagpangalaga sa bumbuhanay big time, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming nga salamat kay Bombolian ni Zil Minardo kay December 1. Magasugod na ang aton mga kotora na dira sa may tupad sa St. John Paul II Tower sa reclamation area para nga makabaligya sang palupok. Nagligad na to ginapabutyag no ni President Rodrigo Duterte nga iban ang firecrackers nationwide. Mayo naman gani kaya wala because mabudlayan ang aton mga koturan ng amo na gid na bilang livelihood nila halin sang panugod nga mag-adjust naman because you need another training especially kung from firecrackers to fireworks ang ila or mga pyrotechnics ni bala teka nang landon mo naman nalain naman nga mga skills dira. So kung inaman gid ang matigayon dapat tatagan nagkagasakdagon gid sa nga gobyerno hindi makotoran naton nga mga nagaobra sa firecrackers so kon palupok because kaluoy man sa ila. Hindi man abi pwede galin sa paghimo sa nga palupok insigida siling ka mangisda na lang ko. Kay kada isa sa aton may katadra sang expertise wala mo na ginananaran na naton. So kung hindi sila matagan sang bulig makadaluoy man ni mga kotoran naton nga mga naghimo sang firecrackers. Okay man lang kung meron sang firecrackers. Importante ma-regulate lang sang gobyerno kung ano din lang pwede makapalupok or atong mga yara sa kadalanan na bala kung kaysa makapauli ka balang inang kagahon kung Enero 1 or manaw kalas sa 12 gid kaluluoy lang kaya ginahabuyan ninyo sang palupok especially kung triangulo. Sa Executive Order number 28 series of 2017 gina-issue ni President Rodrigo Duterte nag-regulate sa paggamit sang firecrackers and pyrotechnics. So hindi pwede ang mga watusi, piccolo, ang 5-star, pla-pla, Lolo Thunder, Giant Bawang, ang Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Atomic Triangle, Large Size, Judas Belt, Goodbye Dilima. O may mga amo pa niya sa una. May mga Osama Bin Laden, bagito ganing mga palupok. Ang Hello Colombia, Goodbye Napoles. May Super Yolanda pagid. Mother Rockets, ang Quiton, Super Lolo, Goodbye Bading, Goodbye Philippines,
Coke in can, may pillbox, boga, kabasi, hindi siya pwede. So ang allowed lang is ang ining mga hindi lang ginamo na kadabo balang pulbura nila. Kaya magasinde kadarasang goodbye Philippines. So mag-goodbye man karon ng imo nga mga kamumo bala. So aton ni sadya man lang ni kaya gusto naton nga makuha na gidya mo may rasang mga ginahod at bedra kadungan sa nga New Year revelry pero makuha na kita masigurado kag manigurado lang kita nga dapat safe lang. Hindi magasindi sang mga firecrackers. Kung nagkaon ka dira sa mga medyo mapilit balang may ka nakapanginaw or ikaw ang nakainom sa makahulubog nga ilim nun ipaiway lang gidanay. 38 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 9 saga. Atensyon gali sa aton nga mga kauturan kundi uso ni subong ang text scam. Ang scam balang nga mga messages sa may aton nga cellphone. Bago lang ko nakabaton ko gani message. Siling niya, "Dear employee, I am a hiring manager. You have been selected for a full-time job. Up to 3,000 pesos per day application." Kag i-click mo ning link nga ginahatag nila. Sa aton nga mga kauturan, nga mga nakabaton sa mga text messages, ano gininyo ha? Ininyo ininyo pagsapakon. Ininyo pag i-click ining mga link ni bala, kita nyo ng screenshot sa kon nga phone. Abo nang nabato naton nga mensahe. Bago gid lang. Actually alin para sang mga tinalikdan pagid nga mga inadlaw, nga nagadabo ini mga text scam bala or scam nga text messages. So, nagapadala na siya mensahe nga hiring manager ko or i-click nyo na nga muni kay mayara ka sa trabaho, amo ning iproseso, mga amo-amo sina. Ang tunutuyo man lang na nila nga mangwarta sa aton. So, hindi na kamo magpati-pati na dira. Pareho man lang ni siya sa mga nagapang-congratulate to bala sa una nga mga tininuwega to. Kundi duway na to nag-uso subong. Hindi nga padala bala mensahe nga congratulations, you won 500,000 pesos or 300,000 pesos sa muning raffle, bla bla bla. Kontak ka sa akon kay iproseso naton ang imo nga mensahe, imo sa ning premyo. Pero ang gusto gina nila is mangwarta lang yan sa imo kung sa pakon mo man. So panundo mo naton nga magkata sa magin intrahan ang promo. Ang nagdaog ako. Amo ang ginadapat ang first aton nga mamangkot sa aton nga paminsaron sa pagbasa naton sa nga text message. Same man diri sa mga amo ni dear employee from 0917 ano yung number niyo ni 0931 ni no Bombo Kim 093117176234 iban dira nga mga messages nga mabaton naton mga alin man sa iban nga mga kuan bala mga telecommunication companies. So ginaganyat niya kana ti kun i-click mo man na iya kay mapati kaya nga ma-hire ka may mga instructions sa sila dira nga ihatag sa imo pasunod nga pasunod. So kun nabaton mo na i-click mo na may especially sa iban nga mga phones may nakabutan na dahil i-block mo gid ang number. Pag delete mo sang conversation, may pwede ka na daw ma-select nga i-block mo ang number para hindi na siya liwat magpadala sang mensahe. Kay amon ni subong ang gina-caution gid sa ato na bala sang National Privacy Commission nga dapat maghalong ini pagsapakon ini mga text scam nga nagpangbiktima sa aton nga mga Filipino nga mga consumers. Kay iban na dara ginagamit ni nila, ambot ko din nila ginpangkwa ang aton nga mga number man. Why nagapati ang National Telecommunications Commission nga ginakuha ni nila sa mga contact tracing nga mga logbook na bala. Kundi, maiban sila nga mga paagi, it's either na-hack na nila or whatsoever from telcos, that is why nga nakuha nila ang aton nga number. Pero, ang ilan na nga tinutuyo, isa mo na ganing ganyon kita,
Kung proseso mo ng drum, so hindi madala ka bilis ang amo na kantidad kay proseso naton. Para nga ikaw ang ma-hire man gid diri kay pero sino yung instruction nila mayara ka sang full-time job Bombo Kim. Kay siya kuno is hiring manager, so dapat amo ni ang imo sa niya nga i-click. For sure sa aton nga mga taga-palamati, sa aton nga mga viewers, ada kabaton kamo sa parawan nga mensahe nga ginapadala sa ako na balabag walang. Alin pa rin nagligad nga mga inadlaw, siguro isa na ni ka semana nga lain-lain nga mga numero. No, mga lain-lain nga mga numero bala ang ginapadala nila o nagapadala sa aton. So, thousands of text messages from random numbers nag-offer sang non-existent jobs to unsuspecting victims. Kay gina-refer ni as smishing, classified as a cybersecurity attack na ginapatigayon sa mga ambot sa nga mga suspetsado nga ni pinaagi sa mobile text messaging gina-deceive nila kita maghatag sang personal data ilabin na kung may mga pamangkot dira about sa inyo nga mga bank account bala anong kagig mo nga maghatag kay base mahaka nga inyo bank account base bala kon pag open ninyo dira ang imo nga kwarta dira nga ginhawa mo ginaya ka supot-supot dira ka ginawa mo gid ka ipit-ipit sila ang nagkwanas ni nagpanginpulos because ang tinutuyo nila is to commit a fraud which is tinutuyo kagang main target is to steal money nagikan sa aton nga mga consumers. That is why nga nagpanawagan sa karon ang National Telecommunications Commission sa mga telco dapat ma-issue gid sining warning nga bala sa mga subscribers nila nga hindi magsapak sining mga text messages ilabi na ko nagatanyag sa imo sang trabaho hindi mo gid pag-i-click ining link ka naka-blow ni bala naka-blow ni bala nga may underline. That is the link nga gusto nila ay click nimo. So pagbaton mo sila, basaha lang, i-delete na yon and you block the number para nga hindi siya makatawag o kung hindi na siya pwede makatext sa imo liwat. Sige, kung nagkikita subong medyo waligmatagid, kag careful ay sa mga nataga na to sa mga information. Ilabi na sa mga nagapadala sang text messages nga mga scam lang banwa. So ganda na ng scam subong. Nagligad to word of the day tong investment scam. Subong yaragya po ng mga scam paagi sa text messages. Hindi niya scam kay diri sa aton sa mga promo sa Bombo Radio sigurado. Yari nga sa nga premyo, ang aton sa nga premyo amo nagawlat sa tawo, that is why nga mag-award na kita. Sa aton sa nga winner sa 1-2 panalo part at 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Aton sa nga last winner para sa adlaw nga Biyernes, ginalawa kagabi sa Zona Libre sa Studio B sang Bombo Radio Bacolod, Bombo France, Andro Borgos. Come in. Sabado, mangin malipayo naman ng isa katagdaog subong, no? Mas swerte. Nga tagdaog Bombo Erlin subong, no? From Silay City, nga ito nga winner subong, no? Sa ato nga promo nga 1 to panalo part 20 promo si Ma'am Maria Nori Ruby from syudad sang Silay City, Bombo Erlin. So si Ma'am Ruby makabaton sang 500 pesos nga cash nga rin sa ton nga kamot kag sa tubangan naton nga nasulod sa balde ang 650 pesos nga balor o kung nagabalor sa 650 pesos nga grocery goods. Ma'am, good morning, kamusta? Mayo man. Excited? Excited gid dali ko kagina kay nakulbang ko pa hindi ko kalabot sa umbo. Si Mayo gid no tay maswerte kay subong adlaw. Nga hindi lang maguntat ang pundo ka jeep kay ko pa hindi kami kakuha kanugon ang premyo ko. Ate Mayo gid subong ari gid nga gaw mo gid ang imo nga premyo subong. Te ma'am, ready ka na nga mabato ng imo nga favorite pesos nga cash kag 650 pesos nga grocery goods? Ready na. Okay, sige, ready. So, ari na. Una nga hatag. 100. Ikaduha nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. 500. And then, ma'am. Salamat, kid. Okay, kulang pa na. Kulang pa na. Ari pa kitang 650 pesos nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Oroka. Very good. Umaay kasi, ma'am. No? So, anong plano sa 500 pesos nga nadaugan nga kwarta, ma'am?
baka namon bugas para sa adlaw-adlaw namon nga pag ano man kay wala man kami trabaho. Subong kay nagapandemya daw kay watid ang biyahe sang tricycle sang akon nga bana. Ti salamat gid ko nga nakabunutan ko nga siling ko kada adlaw-adlaw ka pamati ko sa Bombo Radio siling ko wala gid ko nabunutan na ma 5 week na siling ko wala gid ko nabunutan ti kay kagabi wala gid ko ka siling ko nalawag to ang taga Victoria siling ko away na ni Guro pwede na ko malawag ni Bombo Pons siling ko natulog na lang tani nagtulog ko ti pagkaga nang siling ko mapaburoy-buroy ta bangon kay ay Sabado ti nang nagtawag nga nagdaog ko hindi pa ko magpati. Boss, swerte gid, no? Te, ma'am, imo ginapara gid na sa imo ang kabugusan nga premyo may total prize nga 1,150 pesos. So ma'am, te, anong imo ma'am balman pagpasalamat mo na lang sa mga sponsors kag sa Bombo Radio. Nagpasalamat gid ko sa Bombo Radio kag sa Star FM nga sa dugay ko man nga padala sa entry ko amo pa lang ko nabunutan tiga pasalamat gid ko nga nang buligan man ko ni Lord nga makabaton sang premyo sining adlaw sa Bombo Radio kag sa Star FM. Salamat gid. Agdagda ko man ang amon nga mga tupad balay kay wala man kami tupad balay nga nagapamati sa Bombo Radio ako lang gid. Di wala gid ko kabalo nga sining ko nabunutan. Tara pa gid sila para makapamati sila. Kung gusto niyo man nga magpasakop diri sa Bombo Radio sa aton mga sa ilang mga promo kabay pa nga mag-intra man kamo para nga magdaog man kamo parehas man sa amon nga nagadalaog diri sa Bombo Radio nga daw nagakaila man kami nga na may nagadaog. Ti salamat gid nga kabay pa nga mag-ano man kamo magpasakop man kamo nga makadaog man kamo parehas sa amon. Okay. Sige ma'am, no? So congratulations once again, no? Ready? Basta Radio! Basta Radio, Bombo, number 1! Number 1! Number 1 ang Bombo Radio! Okay! Congratulations, Ma'am Maria Nori Ruby sa syudad sang Silay. Ma'am, congratulations. So, Bombo Erlin, narana sa mga kabot sa aton nga tagdaog ang yan nga 1,150 pesos nga total prize. Subong nga adlaw sang Pila na gani Sabado. edad ni Mama Bombo Andro? Bombo Erlin? Pila na gani edad ya? Pila na gani, ma'am? 63 na ko, subong. 63 years old na siya, Bombo Wala Erlin. yung mga maintenance? Di ma'am, wala man may ginabatsyag. Wala. Diba? At least makita naman Bombo Erlin si Mama Maria, no? Nang energetic yun, no? Kaya pagyapon magsaka diri sa, sagdanan, pinakagdanan niya. Hindi man ang bata ko, sige nga, mama, hinahinay lang, masik madasuma ka. Well, at least, ma'am, no? Ara na sa mga kamot mo ang imong premyo. Bombo Erlin? So, live diri sa Studio B, ini si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz sa Andro Burgos. Kaga syempre, ang aton sa nga winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Sa Lunes, mayroon naman kita sa taga-tatlo ka mga taga-raog kada adlaw. Lunes ini siya tubtob Biyernes. So we have 15 winners kada semana. 12 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa babangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon nga mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Of the night kita sa Lunes. Sa man sa gyapon nga oras, 28 days to go na lang gida banwa before Christmas. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!